paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa bumbo radyo sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!
Okay, welcome mga kabayanan sa palatuntunan gitara sa bombo. Pizza, ano na kita sa bombo? Pizza 15. Sa bulan sa Mayo, ito 2022. Baka dasig lang, no? Tuwa-tuwa na sa bulan. Tuwa-tuwa na kita sa bulan sa Mayo. No? Kaga dugay-dugay. Matapos naman ang bulan sa Mayo. No? Welcome sa pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo po sa iyo, Anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna ng alas 2 sa paglingaw sa inyo sa sininga palatuntunan. Kag sa mga kabyanan naton, mga kauturan, kag mga kabombo nga nagapamati isubong, nakatapos na panyaga, kag iban manog panyaga pa lang. Welcome diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Lingawon ka munamon sa pagdulot sa mga matahom nga mga lalantunon sa nga kahapon kag karon. Kag this time mga kabanan, pang-imbukada naton nga lalantunon nga aton igadulot sa aton nga mga palangga nga mga taga-palamati ang ambanon nga may tigulo lawiswis kawayan. Okay, lawiswis kawayan pang imbukada naton nga pagdulot sa inyo sa matahom nga lalantunon sang kahapon. Kag karon diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa inyo nga mga request, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live. By the way, makita kita sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Now, sa inyo nga mga greetings, inyo mga request, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel kay tingwan naton nga mapabati no ang inyo nga mga request. This time mga kabayan ang banon nga dugay pag kuan ginining kinaraan pagid kun siling sa aton nga mga katiulangan kinaraan no kinaraan nga ang banon nga may tigulo lumalabay nga daw aso.
Okay, lumalabay nga daw aso na gadulong sa inyo sa oras sa 21 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ka mga nagkapamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Daw sa inyo nga mga request kag inyo nga mga talamyawon, no, ipadala nyo lang sa comment section sa aton nga Facebook Live kag subuman sa YouTube channel, no, sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Nabatean nyo bagulang ang ambanon nga lumalabay nga daw aso. Ang mga millennials daw hindi na makarelate sini kung ano ini mga ang lyrics sa sining ambanon nga lumalabay nga daw aso. Mga kwan ini mga ginapanglulabay, ginakanta ini sa pagpatulog sa mga lapsag, sa mga kabataan nga ginakungkung pa na ginaduyan. Daw samtang ginaduyan-duyan sa una nga mga panahon, ginasabayan ini sa pagkanta sang kangay sini nga mga ambahanon. Ti subong daw ay naman patukara mo nang daya sa may ara kada anong tawag sini, may ara kada Bluetooth speaker. Patukara mo na lang na ayos na, no? Wala na sang problema. Sige. Tanaw nato na be, no? Daw ka hinay sang aton nga kwan subongaw, do hindi ko maka-access dayon. Yang ko pisga. Amo na yung ginasiling lang aton nga internet connection. Daw tika lang to yang mapadasig, no? Hasta subong wa gid magdasig ang aton nga internet connection May bag-uman nga player. Ang isa ni balang nga nagtikal man nga inabalang pertikuno kadasig ang ila nga pag-provide sang internet nga wala ka pa ya kapindot yan nagwa na mo pag hana mo pala niya pindot daw ara na dayon naga-open na hasta subong daw ay ginagkuan na daw ay mag-improve ang aton nga internet connection, no? Nagakuan kita imbis nga improve do nagakuan pagigani do nagalala pagigani i-try nato na biliwat kung may makakuan kita kung ara na siya, no? Doon hindi siya magkuan, no? Sige lang ara na. Patukaran ko na isa ka music kag pagkatapos chikon ko ang mga nakasulod na sa aton nga comment section, no? Sa Facebook Live kag YouTube channel. This time ang bahanon mga kabiyanan nga ginatiuluhan uhoy alibangbang.
Okay, uhoy alibangbang ba do ginapatulog kuman kamo subong nga kaudtuhon ba? Samtang nagapamati sa sining matahom nga lalantunon. Do nagakuan kun sa mga suga pa do nagapiraw man ang mata nyo eh. Nga daw mapiyong eh. Do kag daw sako ang pulupang huyab. Daw. Sugpunan ta pa na karon dugay-dugay no. Balikan ko lang dugay-dugay ang aton nga mga greetings no, sa aton nga mga tagpalamati no, kay i-access tanay ang inyo diri ang tanan nga mga comments sa comment section sa Facebook Live kag sumuman sa YouTube channel. Yari anay ang ambaanon nga may tigulo Rusas Pandan. Okay, Luis Kawayan. Rusas Pandan. Luis Kawayan man. Rusas Pandan. Mayong Utubumbo Radio Bacolod from Gmar Martizano, watching from Canlaon City.
Good PM Bombodan, request ko Faithful Love. Kag greet ko sa akon apo, advance happy birthday kay Sin Paul Gambuwa nga mag-celebrate buwas kandaw. Salamat gid Bombodan. Alas 12 sa udto, maayong udto adlaw sa tanan dira sa Bacolod City nagpalamati kag nagatamyo sa inyo diri sa New Jersey, USA. Pa-request kanta ni Jose Feliciano. Ano nga kanta ni Jose Feliciano? From Raul Tiangson, no? Ato sa New Jersey, sa USA, no? Okay. Jose Feliciano kuno nga kanta. Ano dugay-dugay. Ari pagid Bumbudan, mayong hapon. Kumusta Bumbudan? Liog ko greet sa nanay ko nga si Patricia Baygar. Sa tatay ko nga si Mando Baygar Jr. Sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental, madamong inyong salamat, Bumbudan. Ang nagpanamyaw, Leo Baygar. Okay, sa nag-request ang ambanon nga Faithful Love, Arina. Okay, Faithful Love. 36 minutos sa kiligad sa tag ng alas 12. Padayon ko ba nagkapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo.
Bumbudan abi mo diri sa barko all day gid ko ga live bumbudan. Abi mo halin sang gamay pa ako bumbo na kuya. Sang pa si lola ko Flor. Salamat gid. From Leo Baygar. Ahay, tiga kadula man Leo ang imo ka mingaw ka kahidlaw sa diri sa imo nga mga pamilya. No, samtang arak na sa barko, samtang nagapamati ka diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Okay, dugangan pa naton ang paglingaw sa inyo sa pagdulot sa mga matahom nga mga ambahanon, mga lalantunon. Light my fire po, bumbudan sa mga kapamilya ko sa Dapitan City, Zamboanga Norte. Pangumusta sa ila tanan, kagdra sa pabrika. Ikaw ba dan taga pabrika asa man sa Negros? Taga Sagay sang una pero subong Bakulod na eh. No, dugay-dugay na gid nga sa Bakulod. Why guro sang light my fire nga kuan nga gitara. Bumutan yung request lang My Heart Will Go On. My Heart Will Go On. Doon mo na sang kuan ining ano ganing My Heart Will Go On naman sa sang theme song sang pelikula nga kuan Titanic mo na. Sige. Unahon tanay ang kuan siguro ang kung makikita ni kuan, kung makita ni Harold ang Light My Fire. Di okay. Pero kung wala, pangitaon ta ang My Heart Will Go On. Will go on. My Heart Will Go On. Dahil lang ano to, Light My Fire. Sigurado na Light My Fire. O sige abi, pamatian ta ang Light My Fire. Para sa kay Raul Tiangson. Light My Fire. Amo na iya bumbuharlo do ka swabe no. Kanami isang pamitag sang gitara wa.
Light My Fire mga kabyanan, no? Para request ni Raul Tiangson. Kay may request pa gida Bumbo Harold Kwan ining My Heart Will Go On, no? Pero halungan mo gid nga wala si may makasulod. Balaan mo na no kung ano ikilalan abtik kay basi may magsulod na abtik yan. Okay, good afternoon. Request po Once There Was a Love. Thank you from Michael Simbrano. Sige tanaw nato no ang Once There Was a Love. Kung makuha naton karon dugay-dugay, mapatukar naton ang Once There Was a Love. 42 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Gina-kuan ko anayo, gina-tanaw ko di sa library kung ara ang ara gyapon do gin pabilib subong ni Harold Bumbo Harold. Ari na ang gin-request nga ambahanon mga kabyanan nga may tigulo My Heart Will Go On. From the movie Titanic. My Heart Will Go On, no? From the movie Titanic. May ara pa request Bumbo Harold nga ambahanon nga may tigulo Once There Was a Love, no? Okay, sige. Ara na okay na to, Jimar Martizano. Kag subong man balikan nato abi ang pinapaka mga greetings, no? Sa aton nga Facebook Live. Okay, amo ni no ang request ni Michael Soberano ang ambanon nga may tigulo Once There Was a Love. From the kuan naman ni, from the drama of Bumbo Radio, Once There Was a Love. amo ni nga drama bala ng Once There Was a Love.
nga may kanta ni Jose Feliciano nga Once There Was nga kwan yan yung kanta mo. Jose Feliciano ni nagkanta sang Once There Was a Love, pero mangita ta sang Once There Was a Love nga gitara kay kung si Feliciano pakantahon naton basi karon doon naman kita sa Facebook kay masyado ka imunan ining Facebook mo, no? Ari abi gitara nga Once There Was a Love. Siling ko sa imo nga hindi pagpakanday sa kayo si Feliciano, bro. Siling ko nga. Amo lang to hindi nga mga utod lang sang ambanon nga Once There Was a Love, no? Kay kung ato na i-continue, utdon ina siya sang Facebook. Sa nag-request ang Once There Was a Love. This time mga kibalan, balikan ko lang na Once There Was a Love kung makita niya na ang gitara lang. Siling ko nga daw kapiho sang iya nga pamitagaw, kag daw may background pang gamay. Siling ko, ginakulbaan ko makanta gini si Feliciano mo, hindi gini mapunggan mo. Siling ko kitsi mo daw nga basi may nagsulod gini si Feliciano. Okay, ano yung I Can't Stop Loving You. I Can't Stop Loving You. Nagadulong siya sa oras 10 minutos na bilin kabagadan kita sa tag na una sa hapon. Okay na to. Do walang alang-alang gid no ang sige. Okay lang no, do alang-alang gid sa nag-request ang Once There Was a Love, wala gid sang may instrumental gitara sa Once There Was a Love. Magbalik kita pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang Kabiyanan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan gitara sa bombo. 2 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. This time balikan naton ang pila pa ka mga talamyawo naton, no? Hi, hello Bombo Radio Bacolod. Mayong udto gabi or gabi. God bless. From Iloterio Malacad. Mayong udto diri subong, no? Udto diri subong sa Pilipinas. Karon sa gabi pa Bombo Harana kag iban pa, no? Okay, sige. So this time mga kabanan, balikan naton ang pila pa ka mga greetings kag pila ka mga requests sa aton nga mga maukod nga mga taga Palamati. Diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Okay, balikan naton na karon dugay-dugay. May atutuwan si was alam pero daw alang-alang. O kalang-alang to sige na lang. This time ang ambanon nga may tigulo La Paloma.
Okay, La Paloma, nagadulong siya sa oras 7 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Okay, yari anay ang dugang paginaton nga pagdulot sa inyo sang mga matahom nga lalantunon this time. Ang ambanon nga may tigulo memories of our dreams. Okay, memories of our dreams. Nagdulong sa inyo sa oras 10 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Mayroon nakapagpamati sa kay Rose Sario, kag sumuman kay nung Nilo Sario, dira sa may Barangay Alihis. Barangay Alihis, Bacolod City. Alihis na daw kung Alihis, no? Sakupan na sa Alihis, Barangay Alihis. Okay. This time, mga kabayanan, iban pa naton nga mga greetings na sa aton nga mga tagpalamati. No, may lang kapag pamati man sa kay Father Rimbert Rivera kag sa mga kopdanan niya nga mga kaparian dira sa southern part sa Negros Occidental. Ari pagid ginatamyaw ko man ang sila ni General Lopi Bidia, si Borges Erasmo, si Dr. kag Gerard Fornan, si Judge Remy kag Purita Octaviano, si General Ray Cogia, Philippine Coast Guard 3 Balico and Company sa Bridco, kag si Virendra Vimond Durumal and Nonoy Gascon and Jonel Elban Buena. Greetings coming from Tony Oquindo. Ang request niya, tuburan. Okay, sige. Patubdon tanak karon dugay-dugay ang tuburan, no? Good day, kindly request kami kapaligiran from Linsal Distrito sang Hinigaran. Kapaligiran kanita dayon Bumbu Harold, no? Palig ko sang kapaligiran. Okay, sige, sa nagligad daw may-ari ko di sang tuburan na bumuton, pero subong na dula ang tuburan.
Daw siguro nagkuan mo, banta ko lang ang tuburan nag-untat sa pagtubod. No, kay why na di ang tuburan. Sige. Ipa-check ko abi sakay Bumbuharod kung may tuburan dira. Ano pa gito ganing isang agin wala labot sa tuburan kapaligiran, no? Unahon ta siguro na yung kapaligiran, no? Pagkatapos patubdo naton ang tuburan. Okay? Sige, 12 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga alauna sa hapon. Nagapamati mo diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Yari na ang ambanon nga kapaligiran. Okay, kapaligiran. Kadami naman bala sini ang ambahanon nga kapaligiran. Baligin compose ini kagin kanta kagin pasikat sa nga banda nga asin. Kag ini may
kuan ini siya may katuyuan nga pabugtawon kita. Kag dapat nga palanggaon naton ang aton nga kapaligiran. Hindi naton pag basta-basta lang yang kamasaan. Ilabi na gid ang aton nga mga kalasangan. Anong tama na yang i-develop naton ina ang mga kalasangan, pero kuha naman, no, ginagubata naman ang mga puluyan sa mga kasapatan. Isubong ko naman gani isang mga talamnan kay katubuhan kay naubos naman housing. Hindi na tubo nagtulubo, mga balay na nagtulubo. Okay, this time may ara sang request kay gina nga tuburan ahay nagtubod nagtubod gid man ang tuburan. Ara na no patubdon ta ang tuburan sa higad sang bukid. Okay, tuburan. Ayos na kita sa tuburan. 22 minutos na nakaligad
sa tagna nga launa. Okay, sige. Nagatubod din man siya ang matinaw nga tubig sa higad sang bukid. Kag kanami isang pag-inom-inom naton sa tuburan sang una, no? Ang iba naton yung mga kuturan ay naka-experience yung mag-inom sa tuburan. Ang kapinpay ng kuangid ng kuangid balay ning tuburan gidya lang ara sa bukid nga syado gidya ka kadalisay nga pagtubod sini nga perti gidya ka tinaw kag bugnaw pablaw mag-chimpot ig tulugnaw gakwan mo ga doon palanggitom ka ang bibig mo sang katugnawon kung magpaligo ka di sa tuburan mo. Okay, this time mga kabayan, ang ambahanon nga may tigulo walay angay. Okay, walay angay, no? Ginatukar ato ba kaya ni Joel Malit ang ambanon nga walay angay. Okay, sige. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Kag karon sa gabi naman niya ang harana, no? Upda naman kita karon sa paglingaw man sinyo karon sa gabi. Sa mga wala pa naka-request, padala ka mo sa inyong mga request diri sa kung it's either sa Facebook Live o kung sa YouTube channel, pwede ka mo makapadala sa inyong mga request. No? Kay ato din na patukar, basta ara lang. Now, this time mga kabanan, antes ang pagdugang paginaton pagdulong sa inyo sang mga matam nga lalantunon, may ari pa ko diri nga gintigan nga sa ugoy ng duyan.
Balikan natin na pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tubtob 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang mga Sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na gitara sa Bumbo. Sa nasiling ko na gina, ang isa sa mga idasunaton nga ipamati sa inyo nga lalantunon, ang bahanon nga may tig-ulo sa ugoy ng duyan. Si Raul Tiangso nag-request gali Bumbo Harold sang Freddy Aguilar nga kanta, no? Ini Freddy Aguilar lang nga kanta. Sige. Pero anti sila, anay ang banon nga may tigulo sa ugoy ng duyan.
Okay. Ang ambahanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. 35 minuto sa nakaligad sa tagna nga launa. O pagbalikid ko muna using ko naglain ng itsura ni Bumbo Harold. Kim, ikaw na nagli, Kim. Sa kakibot na nyakon nga. Sige, pagbalikid ko. Naglain itsura ni Harold daw. May arat na Kim Freddy Aguilar. Anak Abidra or ano na nga, kanta ni Freddy Aguilar kay isa sa nag-request diri si Raul Changson, no? Sa ambanon nga ni Freddy Aguilar. Okay? Sige, abi. Anak, basi may anak kada. Kaya mo gini ang pinaka nagsikat nga ambanon sadto ni Freddy Aguilar. Ang ambanon nga may tigulo anak. Okay, kagin na translate ini sa mga nagkalain-lain nga mga lingwahe, no? Sa bilog nga kalibutan. Good afternoon. Change ko lang, request ko provincial jail na lang, no? Duway mangyapon sang kwan, Michael Simbrano, wala sang instrumental o kung gitara nga provincial jail. Good noon, Dan. Ano ni mo request Francisco Magallanes Sampaguita. Ma-request sa Sampaguita ginahalad ko kay Primo Domingo Magallanes sang San Fernando Talisay from Sidog of Bacolod City. Okay? Sige. Ano na siya, anak? Sige. Diri kita na isa ambanon nga may tigulo, anak.
Okay, ang bahanon nga may tig-ulo anak. Gin pasikat ini sa singer kag composer nga si Freddy Aguilar. 40 minutos na kiligid sa tag ng launa. May ara kada sampagita. Sampagita nga gitara, Bibong Bukim. Sampagita. No? Sampagita. Okay. Sige, kay do may ara na gurong sampagita. No? Kag subuman ginatamyaw man naton sa bayi nga pagpamati man da si Sister Faye Magallanes. Faye Magallanes, Magallanes Jesus lanang yang do nalipat ko sa bilin ni Sister Faye. Okay. Sister Faye Jesus, no? Okay, do ay na sa kapamasyar di si Sister Faye. Ay, Sister Faye, sa pasensya, daw hindi ko makachimpo, makakanto na si imo mo. Ang imo lang nga flash drive, nga may unod sa harana ka gitara. Ari lang di ginadala-dala ko niya, sa akon nga bag, kay sining ko, basi bala ko makachimpo, kung makaagi ko na sa imo. Kaya madaho ko ang ining flash drive. Pero sige lang kay machimpuhan gina. May isang pagita ka na. Tingala ko nga doon nagpaninghamot di sa announcers booth kay. May sampagita ka na gali. Abi pamati antang sampagita, abi. Okay, napatuhar ta na sampagita. Kanami no, pamatian sang melodiya sang ambanon nga sampagita. Hasta subong ang sampagita nga mga bulak ginabaligya to gyapon sa Manila mo ginahimo do kulukulintas wala nao. Kalabanan na ginabutangin na sa mga salakyan na di pasahero kay amo nang ginahimo nila nga car freshener, no? Ang sampagita. Car freshener ina siya kag kuan man damo man sang pagagamitan do perfume man. Kung ikaw ang driver dira sa jeep pagsakay sang pasahero di man malata nga daw wala ka kapaligo mo. Kaya ngamot sa sampagita ang mapanimawan sa salakyan no nagakabit. Okay, may ambanon nga gin tukar ni Rafi Lata
Dagin tukar niya pagi sa gitara. Ang ambanon nga may tigulo usahay, ipabati naton sa inyo ang ambahanon nga usahay. Okay, nganong gitiyaw-tiyawan, no? Ang gugma ko kanimo. Sa ambanon mga kiabanan nga may tigulo usahay. 12 minutos sige lamang ang nabilin kag magadangat kita sa tagnang alas 2. Diri sa itong pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Faithful Love na kwanta na to na patukar sa itong away pa no? Faithful Love. Okay, sige. This time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love.
Okay, Faithful Love, nagdulong si sa oras, 8 minutos na lamang ang nabilin kay maganangat kita sa tag ng alas 2 diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. No, iba pa naton nga mga talamyawon, balikan naton karon na dugay-dugay. Diri sa aton nga pangalagad kag sa inyo nga mga request, basi may hingagaw ka mga request ka mga talamyawon, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod, no, kay hingagawon nato nina patukar ang mga ambahanon nga inyo gusto nga mabatian, no, diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Kag sa nasilinan naton, kita ang mabatian diri sa Facebook Live, mabatian nga makita diri sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Dugangan pa ginaton ang pagdulong sa mga matahom nga mga lalantunon sa nga kahapon nga kag karon diri man kabiyanan sa aton nga pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. This time, ang ambahanon, may nga pagpamati ng gilis kay Doc Paul Onyal. Daw sa kapabatsyag subungaw. Ari ang ambahanon nga may tigulo love story.
Okay, love story. Panghingapos nga banon mga kaibigan, kano 3 minutos na ba lang nabilin, kamag alas 2 na. Ari nga ton panghingapos nga ambanon nga dulot sa inyo sa sining palatuntunan, gitara sa bumbo, ang ambanon nga may tigulo, matud nila. Okay, matud nila. Oras, 2 minutos na kiligid sa time ng alas 2. Sige na kulabos kita banwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad
sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Dahil naman kita karon sa gabi sa palatuntunan Bumbo harana kang iban pa. Upod yapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga
nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1.
Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan. Standard Time. 47 minutos na ang nakaligad sa oras nga 2:00 sa hapon. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex.
The law may be harsh, but it is the law. Mayong hapon gid sa inyo sa mga kauturan naton sa aton yung mga kabombo sa liwat subong. Adlaw kita iya mga kabinansang Domingo pet sa 15 kita sa bulan sa Mayo tuig 2022. Kag sa gihapon, no? Ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami tob-tob alas 3 ang takna sa subong iyang hapon diri sa aton iyang palatuntunan sa Duralex Adlex. Of course, sa mga kabombo naton maing kaupod ang aton iyang abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. No, Bombo Kim, si Attorney Tanyada ngayari na sa piyak nga linya. Attorney, mayong hapon. Yung hapon si mo bomboan kay Bombo Kim kag sa tagpanamati sang Bombo Radio. Ilabi na gini mong palatuntunan Duralex Adlex, mayong hapon sa inyo tanan. Ang inyo abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada, anda na magalagad sa inyo, bomboan. Yes, Attorney. No? Sa liwat, Attorney Tanyada, mayong hapon sa imo sa aton iya nga mga kauturan sa mga suki naton kag sa aton iya nga mga kabombo. Domingo nga adlaw, isa ka more or less, no? Isa ka semana matapos iya ang adlaw sang pinili ay Attorney Tanyada. Yes, bomboan. Galing kay may mga kandidato pa nga daw sa nasyonal daw wala pa nag-concede tanan na bomboan. Correct. That's right, Attorney. Wala pa man sang proclamation. Although, as we all know, Attorney Tanyada, amo na blang hinambal nila, kilometro na gid man yang abanse bisang presumptive president kag sang presumptive vice president sang mga senador. So obviously, no, daog naman gid na sila. But under the law, Attorney Tanyada, speaking sina, kung ang kandidato wala pa na proklamar, so hindi pa gid na siya matawag nato niya nga presidente, vice presidente or mga senador elect, Attorney Tanyada. Yes, actually, mga presumptive lang na sila, no? Kay ang official yang agency or entity nga makaproglamar iya sa aton mga national president, especially sa presidente kag vice presidenta, ang kongreso bomboan. So daw na talana ina sa May 27 or 28 nga iproklamar matapos nga mag-abot ang kompleto ng certificate of canvass kag ila na ina nga pag-isipon ng bubuan kay man ang official nga board of canvass area in so far as the president and vice president is concerned ang kongreso in a joint session of the House of Senate kag sa House of Representatives bombuan. Amo na ganin ni subong attorney, no, although may mga pipila ka mga lugar nga, that's why nga hindi pa totally nga maka-proklamar kag maka-deklarar nga, although ti subong sa pinaka-latest ti Attorney Tanyada, pila na si Bongbong Marcos, mga 31 million Bombo Kim, no? Amo man si Sara Duterte, obviously, sila naman gid ini. O galing kay ti, hindi ta pa ni sila matawag nga mga President-elect or Vice President-elect, Attorney Tanyada? Yes, although nga iba nagatawag na sila nga President and VP-elect, pero presumptive sila. They're presumptive President and Vice President bombuan because I think the overseas foreign workers election returns have not fully completed, submitted to the Senate or the Congress bombuan. Oo. Pero for the sake of discussion, Attorney, syempre, every after election, may ara gina sang ginatawag nga, especially kung mapierde ka. Let's say, abi sa national, if ever nga mag-file sang ginatawag nga election protest, pero once ka na proklamar na ining mga nagdalaog nga ini, at hindi na iya makapugong ang election protest nga magpungko sila, Attorney Tanyada, under the law. Yes, bombuan na. Sa matter of fact, bisan wala pa sila maproklamar, hindi ka naman karon yung mga panahon, I think pila na naka-election nagliligad, na wala na sa gindula ng pre-proclamation protest bombuan. I think sa 2013, wala na nga daan pre-proclamation protest. Amo na nga makukan ka gayud kung magprotesta ka,
you have to file a protest proper, which is either with the COMELEC or with the regional trial court insofar as the local candidates are concerned. Pero kung sa kung sa national, for example, the president and the vice president, may sila nga Philippine Electoral Tribunal buwan nga usually, tawag Supreme Court na ang naga-isip buwan. Sa una, attorney, mayara pa na gali nga pre-proclamation protest. I mean, ang kandidato hindi maproklamar kay may protesta sa iya, attorney? Yes, say for example, ikaw nagdaog ka, wala ka pa ma-proklamar, nag-file na ako dahil sa pre-proclamation protest, so hindi ka ma-proklamar, mahulat ikaw nga ma-proklamar kung matapos na ang ma-resolve na pre-proclamation protest na on. So that's why, if you will note in the past, kung nabtano pa, ang mga madugay na mga election, ang iban makapunggo 3 months na lang after sa ilang term bumuan kay man sa kadugayon ang natawag nga pre-proclamation protest. Kahasol, no? Kagamo na siguro ang isa ka rason na gindulan na pre-proclamation protest kay man there is a long hiatus sa set of mga officers iya nga magpungko sa ilang plangakuan nga kundi sila ang ginboto bumuan. Kasabad sina iya, attorney, amayo man na gani nga gindula kay di bala, attorney, apektado na yung mga pumuluyo mag-amo sina? Yes, kay manti parehas sa local iya kun ang mga elected officials din pre-proclamation protest sa halin sa mayor pagadto sa konsyales di kundi diri sa hiatus kay ang ang aton nga law nga hindi pa sila kapungko kundi pa sila maproklamar bumuan. So, amo gani, attorney, kay okay man na, no? Syempre, white na iya ginapakamalaot at tong hindi iya kontento sa election. Kay it could be base on their part, feeling nila may irregularity man gid. Pero mas maayo na lang yang gindula ng pre-proclamation protest, attorney, kay ang pinaka-epektado sina ang mga pumuluyo. Kay ti ang serbisyohan nila mga pumuluyo. Ti panong serbisyo nila karon kun nagsagay na lang na protesta, attorney Tanyada? That's correct, Bombuan. Amo na siguro isa ka rason nga gindulad ng pre-proclamation protest para ina ang hayatos na kadugay sang pagbabakante sang pagpungko sa mga na-elect na pilian na pero hindi sila makapunksyon tungod kay wala sila maproklamar Bombuan. Na-mention ko earlier, sang usop ng pre-proclamation protest, may mga napilian nga opisyal nga makafunksyon sila. 3 na lang kabulan ang nabilin, mag-eleksyon naman liwat. Kaga kon ikaw, maproklamar ikaw iya nga, you are the real winner, ang 3 ka tuig nga naglipas, abi ang 2 ka tuig kag 9 ka bulan, bali isa na to ka term nga na-serve nimo bubuan. So it is unfair for the winning candidates nga was subjected to pre-proclamation protest bubuan. Amo gani. So, Attorney Tanyada, no, sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. What's the kundi subong na ibaluan naton. There are those gidya nga hindi kontento. And that's gakatabo ginaya every after election. We're not saying here nga atong mga hindi kontento dugi na tanagid na sila. Kaya it could be may mga basihan man sila. Ang iban man gidya hindi lang man gidya makabaton sang kapirtihan, no. Depende sa case, no. But kung mag-file ka, kung ikaw kandidato, napierde ka, ma-file ka sang protest, ano nang difference, attorney, sina nga ma-file ka sa COMELEC and then sa regional trial court or sa korte, attorney Tanyada? Ang imo dahil nga, for example, if you are the protester, i-prove nimo sa korte yang pahanugutan ikaw nga maabrihan ang baluta. I-prove nimo sa iya sa korte nga may mga dayaan, may mga ebidensya ka naman sa dayaan. Kaya manti ko na mere allegation is not an evidence by itself. The allegations, ang mga allegasyones, dapat suportado sa mga ebidensya bombuan. That's why nga pag-protesta, kung say for example, masiling ka revision o ballots, hindi to say nga iisipon liwat ang mga baluta, may mga solido ka nga ground or may mga valid grounds ka nga mapapati ni mong korte
nga tugutan ikaw nga isipon liwat ang mga balota bombuan. And I think, attorney, no, specific na, no, you have to be very specific. Ano nga presento or ano nga lugar kay ti pamatud, kumbaga dapat may probable cause ka, attorney? Yes, tanan nga konkon nimo, tanan nga ni every precinct imo na i-prove na ina presinto mo niya ang kuan mo niya ang mga irregularities nga natabo. Hindi nga presinto mo ni, so you have to narrate sa imo yang protest nga kung ano ang mga grounds nga imo na siya nga kuan, ano mga factual basis nga agin nag-file ikaw sa protest amo iya nga resulta sa election bombuan. Kag kamahal sina attorney, no, mag-protest ka. Yes, kay man ti parehas na kung ikaw nagprotesta ka, ma-counter protest ka, parehas man ka magyapon nga duha, mabayad sang per ballot box kung pila ka bilog na nga ballot box ang imo nga paabrihan kag ipa-isip bombuan. Oo, no. Subo ni attorney, especially bla kung pareho na may 200 lang yung abansi sa imo, may 300 or 30 lang kabuto, sakit-sakit, no? Yes, kung may ara magani nga nubo pa dira. Oo. Yung iba niya nga, kay man kung actually bumbuan, kung imo iya nga isipon, ang imo nga ginaaway da makina mo. Oo. I-prove nimo sa korte nga sala ang makina. Sala ang pag-isip sa makina, amo na nga isipon nimo ang actual nga baluta para nga makita gid kung ano gid ang sentimento ang pili sa mga bumuloto bumbuan. Gani. Anyway, ate, ang mga mahimo pwede nga mag-file sang protest diretso man na nila, attorney. Why man na ginadumilian, attorney Tanyada? Kinamatarong na ya. Kinamatarong na isang losing candidate nga maka-file siya sang protest. Pero ang the burden, ang proof nga makonvince ni mga korte nga tugutan ka nga iisipon liwat ang baluta, depende na sa ebidensya nga imo ipresentar sa korte bombuan. Correct. That's right, attorney, no? Anyway, attorney Tanyada, siguro last few words mo, especially sa atong topiko subong hapon before we wind up. Ang aton nga election, so ang nagprotesta ti ila na kinamatarong bombuan, no? Hindi taman na sila nga siling nga basulon sila. Pero aton na lang aton nga ihandumon o i-wish naton nga ang election is fair and honest sa bombuan. Correct. Para nga ang pagsalig sa mga katawhan nga pumuluyo iya sa umilik sa aton nga pagbinutuhay ara gyapon magapabilin bombuan. That's right. Salamat, attorney. Yes, bombuan kag sa aton nga tagpalamati liwat, madamog yang salamat sa kay Joseph Davido nga pamati kag sa kay Joseph Pacifico San Enrique kag sa iban nga sa kay Ed Figueroa, madamo nga salamat sa naging kaupod na bombuan at sa inyo alagad sa karon hapon ang inyong alagad abogado sa kangina Attorney Marvin Tanyada nagasiling good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa ato niyang abogado sa kahinginan sa kay Attorney Marvin Tanyada. Dira, Madam Christina, welcome sa Germany. Kamusta da yang election? Kung may mga mapierde, may mga protest man. Sige, so sa mga kabombo naton, why na kita iya makabiri manibilin nga tiyempo. Standby na kamo sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, may kaupod ninyo, si Bombo Lianiziel Menardo. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba.
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinaan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Standard time, 20 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 3 sang hapon. Ayong hapon, Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bugos kalibutan nga sarang malabutan sang aton programa. Welcome sa inyo tanan subong, inyo mangin kaupod si Bombo Liarizil Minardo. Para sa pagpangalagad sa programa kung diin damo kita may matunan para maabligad sang maayo ang aton panghuna-huna, balatsyagon kag kalawasan diri lang sa Dr. Bombo. Tune in na sa 630 kHz sa frequencies sang inyong mga radyo kag ini sarang man matan-aw sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod kag sarang ma-stream o kon makitaan sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kani para updated ka sa mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama, i-like, subscribe and click the notification bell sang YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga hapon ng mga kabombo, isa naman katupiko ang aton nga pag-diskusyonan no kung sa diin subong ini nga tupiko daw kalabanan gid no kung nakadamo sini ang makita naton nga naga-suprer diri sa bugos nga kalibutan. Labi no diri sa aton nga pungsod sa Pilipinas. So kamusta ang aton nga Domingo subong nakasimba na bala ang tanan, so dapat mamalandong gid no. Simbaged ipangamuyo ang mga malain dira no nga balatsyagon o kana gina mabugat nga mga problema. So subong nga aga mga aga hapon nagali no subong nga hapon isa ka tupiko naman ang aton nga pagatalakayon no kung sa diin aton hibaluon kung ano bala ang causes ang effect no kag ang kasubong man ang remedy no sa obesity nga ginatawag o kon natam-an no kadako o kon nakatambok o kon hindi na insakto ang imo nga body mass index. So sa bugos nga kalibutan mayara sa nga 1 kabilyon no nga mga adult nga mayara sobra sa ila sini nga timbang o kon na ginatawag nato ng ila kilo no hindi na gid insakto kung hindi ini magnubo sa 300 million ang mga tao nga suffer sini sa nga sobra-sobra na gino nga katambukon o kon obesity nga ginatawag. So mayara mga pangunahin no o kon na mayara nga mga pagiging o kon na pangin sobra sini ka tambok o kon na sobra ang imo sini nga kilo. So pwede nga delikado ina no kay pwede ikaw nga maging masakiton kung tamaan ikaw ka tambok no. Ang amo sini no nga mga factor ako na mga masakit may ara pwede nga ang tendency is magka-diabetes ikaw, hypertension o na problema sa cardiovascular kag ang stroke no isa man isini ka effect sang paging obesity no kaga iban pa nga mga uri sa nga cancer. So may mga nagapanguna no nga mga causes kung ini ang pagtaas sang saturation sang imo nga katambuko ng mga kabombo no isa ini ka chronic no nga hindi dali-dali madula ako na long term ini siya no dawgin ini ang ginatawag naton nga obesity pahayag na ini sang World Health Organization nga isa naka-chronic disease. So ang pagkadula sa nga pagkaon no o kana pagkonsumo sa nga mataas sini nga saturated fats ang kalamay kaga wala sang ubra isa ini no sa nagaka-cause sang obesity o kana grabe nga katambukon no. So ang mga tao nga yara sa itaas sa nga normal sini niya nga kilo no permi o kana kalabanan nga ginatawag ini no sa may sobra sang katambukon na o kon obesity. Ang kabudlayan sini
sa nga katambukon, no? So may ara nga mga manami o ko na may ara kinalain-lain ini sa tunga sa nga sobra sa timbang kag sobra sa katambukon. So karon mga kabombo, chikaron man naton ang mga tips, no, kung paano bala mag-niwang ini ang mga persona nga naga-suffer na gino sa sobra sinika katambukon. Ang isa nga katawo, no, nga mayara isa ka timbang o kon na sobra pa, no, may isa ka o kung ang imo dira kilo is sobra na niya sa 50, no, or higit pa sa normal, no, nga kinanglan kasya ako na standard lang sang kilo kahit ang depende ina ang kilo sang isa ka tawo sa iyang edad, no. Dapat proportion ang kilo sang tawo sa iya sining edad, no. Ang sobra sining kilo may ara aktual, no, nga ako ang isa ka tawo nga nagatimbang sang higit o na sobra pa sa iyang timbang nga dapat gina-consider sa as healthy person, no, nga suno sini sa iya edad. So amo ina ang ginatawag na nga hindi na normal kung magsubra dira ang kilo mo kag hindi na mag-proportion sa imo sini nga edad. So suno diri sa medical, no, ang kabug-aton nga mayara sobra sa imo nga kilo kung ang isa ka tawo nagaubra sang iya nga physical, no, sa iya nga itsura sini kaga kung nagatambok ini kumpara sa kung ano ang iya kinanglan pareha sa normal nga fitness kag sa iya nga healthy nga lawas, no, ginatawag ina siya nga obesity na mga kabombo. So ang isa ka tawo nga mayara sa nga sobrang index, no, sa iyang ako na BMI nga 25.0 hasta 29.9, no. So ina matawag na gid nga obesity. So ang sobrang katambukon isa ka estado kung ang imo sining ang imo nga halaga, no, sa imo nga katambukon sa imo nga lawas is ara lang dira nga hindi na siya bala, hindi ka dali-dali maka-loss weight sini. So amo ina ang ginatawag nga obesity. So kung ang mga supply sang pagkaon nga sobra kag ang imo sini nga grabe ka pa kanon, no, nga wala ka sa nga diet agid bala mga kabombo. So kakululbaan ina. So no, ang obesity nga sakit again amon to kag ginanasambit naton again declare ini sang World Health Organization sa nga tuig 2000 o kon 2000, no. Ang obesity isa na ka chronic disease kung sa diin suno diri sa salaysay nga ginhatag sa nga World Health Organization, no, sa publiko nga ang nasambit nga obesity, no, nagsulod ini sa klasifikasyon sa nga ukon para matawag, no, nga sakit. So ayon sa pagtuon sini ang pinakasanhi gid sang sakit nga sobra sa nga katambukon. Pero no, ang iba sini nga sobra sa nga katambukon, no, dulot ini sa nga sobra man nga kilo. So normal kung sobra na ang imo katambukon ang imo nga kilo mas sobra man na. So pero ini ang kung ang imo nga ang isa ka tawo, no, nga normal lang man ang kilo, so pwede hindi ni siya yan, no, obese nga ginatawag. Pero kung sobra-sobra na ini ang tambok sa imo nga lawas, no, amo na ina nga matawag sang obese. So madamo naman sang nakit-an nga malain nga epekto nga sakit, no, sa mga obese nga ginatawag. Una-una na dira ang rituay ang mga komplikasyon nga madulot sini kung sa diin nagapanguna diri kagina sa nasambit naton ang diabetes, no. Ang madamo nga klase sang sakit sini sa tagipusoon no kon heart disease, no, kaga tungod na gin sa nagadamo ini ang ginadiagnose nga sakit, no, nagapangita ang mga eksperto subong kung ano ang bulong sa mga masakit ini, no, nga epekto sang obesity. Pero hindi man nabuot nga kag ang nakita ini nila, no, nga mga remedy, temporary remedy, no, hindi man amo gina ka epektibo, no, sa subong nga panahon. So na recorded, no, nga 5 ka tawo sa record sang WHO, 5 ka tawo sa bilog nga kalibutan ang
ang nag-agree no sa pahayag sini nga ginhimo sang World Health Organization no, kung sa diin mas madamo pa ang pag-atuon nga ginhimo subong no parte diri sa obesity nga ginatawag. So ara naman sa aton ang mga kabombo kung paano naton amligan sini ang aton ikaayong lawas kaya kalabanan subong no ilabi na gid sang pandemya ako naga-suffer kita sang pandemic kalabanan wala na obra no ara na lang sa sulod sang panimala iti ang kalabanan ginaobra na lang kaon at tulog no panghimos dabi kadali daw hindi ka na makagihog no. Nagasimula ini ang ako nagsugod ang interes sa mga eksperto sa obesity no sa year 1901 kung sa diin no na chekyar nila ako naobserbahan ang damo nga nagakalamatay nga mga tawo no tungod sa obesity. Ako na temprano pa nagakapatay, ako nagakadulaan sa kabuhi tungod sa tamaan katambok o ko na tamaan sini nga kilo o ko ang obesity nga ginatawag which is no madamo gani sang sakit ang makuha diri o ko ang nagaka-diagnose no ang kapahamakan sini nga ginadulot no mas lalo o ko na mas dugang nga taas ini suno sa pag-atuon nga ginahimo sinisang eksperto nga sa World Health Organization no tungod diri no na ini is ang konsepto nga pagkadula sa nga timbang o kana sang kilo no ang pagpanubo sini sa nga kilo o kana sa nga pagbalik sa standard sa nga body mass index sa nga tuig na nga 1995 nakita diri sa pagtuon no nga mayara ini nakita sa pagatuon no nga ginhimo ni Jean Vague sa 1947 nga ang kadakuon sang tiyan kag ang pagabilog sini no may ara nga kaangtanan sa katemprano nga pagkadula sa nga kabuhi ang mga kabombo which is ini ang tao nga nagasuprer sang obesity. So ini ang pagtuon na pangunahan ini no ni Vague kung sa diin ini grabe gid ang iya sini nga pag-atuon o kana dig up no sa mga sources which in as ta subong no ang prediction nga iya nakuha sini sa iya nga pagtuon sa BMI no para mabal-an niya ini kung ang obese bala no kung ang obese upang malaman kung ang obese ba ang isang tao para mabal-an niya ina kung ano bala ang kilo sang isa ka tawo para matawag na nga obese o na tam-an na gid ka tambok no so na diri nahibal-an nga ang obesity konektado no sa nga mayara sa nga type 2 diabetes ang isa ka tawo kung sa diin suno diri naman sa pag-atuon ni Neil sa nga 1962 so suno diri na naitaya no nga nagadoble sini ang number sang mga tawo nga diabetes sa loob o kana sa no, sa sulod sini sa nga 30 ka bulan sa bilog nga kalibutan. So nagapadayon pa ini ang mga pagtuon no sa nga parte diri sa obesity kung sa diin hasta subong nagadig-apa no ang mga eksperto kung ano pagid bala ang pwede nga himuon no sa nga kada persona nga naga-suffer sang amo sini no nga disease. So kinanglan sini nga matun-an gid no para mabal-an sa mga tawo ang tuhoy adiri kung sa diin damo sa mga eksperto gid ang naga tuon pa about mandiri. So ano bala ang mga epektibo no ano ang mga epektibo sini nga mga solusyon kung paano magniwang ang isa ka tawo no sa matutuon lang madamo gid asang tawo sini ang naga problema sa ilang weights no magina sa mga clinic no kadamuon sa mga pasyente ang may sakit no kalabanan ang katambukon gid no sa sobrang kaon o ko na pagkaon sang mga bawal nga pagkaon nga hindi man dapat kanon no sang isa ka persona which is kalabanan gid no ang mga matamis sini kung hilig ka sa mga sweet foods di kalabanan gid no nagadako sini ang isa ka
persona. So may ara nga mga persona yang biskan ano kakaon no, hindi dali-dali gid sini sila magtambok no. Tuod gid bala no nga ang isa ka persona nga dasig magtambok budlay na magniwang no. So amo ina ang dako nga pamangkotano no. Sa kadamuon sa nga mga manamit nga pagkaon no, sa tuod-tuod lang mas madasig ikaw magtambok ang isa ka tawo kung hindi ini siya kabalo magkontrol sang iya nga pagkaon. Amo na akong kakisagambal ang mga kalabanan sa ato no, nga kadasig kita magtambok kung magdako pero ka budlay magpaniwang no. Pero pwede gid no nga magniwang ikaw no sa lipot lang at tiyempo o ko na panahon no. So hindi man na pwede nga nga ini ang imo nga katambukon no nga magasige-sige na lang. Pero kung disiplinado ka kag determinado no, imo ina mabatsyagan kag makita ang epekto sa isa lang kuno ka simana no. So no, diri sa mga expert no. Kundi ipadayunon mo ini. So sigurado nga in just 1 week lang kung ang imo sini nga routine nga exercise ka dira, naga-diet ka no, o kag naga-eat ka sang healthy foods, so sa isa lang ka semana kuno makita mo na ang resulta nga magniwang ikaw. So dapat nga manginhanda ang imo nga lawas no sa pag-apaniwang, especially kung ang imo nga goal is for 1 week lang gid sini maniwang ka na, o kon ang imo nga body mass index no mag-lower na. So ano bala ang mga tips no? Nauna gid ang change of lifestyle no. Bag-uhon mo ang imo sini nga lifestyle o kon daily routine no. Sa una-una gid dapat amo ini ang imo nga himuon para mabalaan mo kung paano magpaniwang. So magbag-o ka sang imo nga pamaagi sang pagpangabuhi para umpisa ka magpaniwang. So ano bala the way of living mo da no, kung paano ikaw pangabuhi adlaw-adlaw. So amo na ang imo nga una nga obserbahan o kanya chikeron no, kay para kung may lain dira sa imo nga lifestyle mabag-o mo no, angot diri sa imo nga pagpaniwang no. So dapat nga inang isipon mo gid no sang maayo o kung napaminsaron gid sang maayo kung ano gid bala ang goal nga gusto mo ma-achieve no. So, maset ka sang imong schedule para mabalanse mo ang imong nga mga ulobrahon sa adlaw-adlaw. So, dapat pamangkuton mo gid imo nga kaugalingon. So, ready na ko bala magpaniwang? Ano gid ang dapat ko nga himuon? No, dapat i-check mo dira kung maset ka sang schedule. Kung pwede, may timeline ka kung ano gusto mga himuon ang mga kabombo no, kay para hindi ikaw budlayan no. So, iplano mo ang imong nga mga pagkaon, ang imo nga pag-aimnon kag ang imo nga exercise no sa insakto nga pamaagi kag nga oras. So hindi pwede nga ma-exercise ko amne pawarat lang. So sa mga memes bala no sa Facebook, so kaya ko daw sang ilang paminsaron pero hindi kaya sang lawas exercise na may dala ulunan gali kag habol rikta tulog no. So amo na mga kabombo no, so dapat iplano ang imo dira nga mga diet no, ang imo nga kanon sa amo na nga adlaw. Ano bala ang dapat lang no, so pwede ikaw dira ka research no sa Google kung ano ang mga pagkaon nga makabulig para mag-diet ikaw. So karon aton man na chikaron no. So amo ina no, ang una-una is change your lifestyle mga kabombo. So ang ikaduha, hindi magtanaw sang TV samtang nagakaon nga aman no, kaya samtang dugay no, nga nagadugay ini gasige ka lang da kaon so gapungko ikaw no. Ang tendency sina kung sige-sige mo na nga amo na ang imo nga habit o kanang habit mo no nga as while nagatanaw ka TV nagakaon ka kay kalabanan gid sa mga Pinoy ilabi na gid no mag-ulan-ulan mapungko ina sila ka sige kaon dira no. Kung imo nga habit o kun adlaw mo na nga ginahimo, so may tendency na yan no nga mag-adako ikaw imo dira nga tiyan o kon ang lawas mo no, kay wala ka na maayos ang may ginaubra. So ini nga so ang buot as silingon sini no nga mas madamo ini ang imo nga pagkaon kung nagatanaw ikaw TV no samtang nagakaon
kay daw ka gakahilig na ganiyan sa mga Pinoy no movie marathon gani naga popcorn o kon ano da nga mga pagkaon pa no ang ila sini nga kaon. So nagakadula ang focus mo sa pagkaon kung nagatanaw ikaw sa TV. No? So kung nagatanaw kada TV, wala ka na mulalo nga damo-damo nagali ang imo nga ginakaon. So dapat no hindi ikaw kung magkaon no para ma-checkyar mo kung maobserbahan mo nga ay do kadamo na isang kaon ko dapat limit lang ko sa amon ni no nga isa lang ka cup o kung duwa lang ka cup nga rice kay naga-diet ko. Pero sa mga naga-diet na 1 cup of rice gina ang kalabanan nila ginakaon, kag wala na sila gakaon gid bala sa mga siling damo-damo gid ang mga karne kalabanan gina sila no rich in fiber gid. Mga utan gina-steam lang na gani ang mga manok o konti nanok lang no hard-boiled lang nga itlog ni kalabanan ang ilang ginakaon. So kinanglan man magtulog no sa insakto nga oras o kon enough kag correct time gid mga kabombo. So nagakabalanse ini ang imo nga metabolism kung mayara ka no sa nga correct and enough time sa imo sini nga tulog. No insakto gid dapat nga oras. Pero ti kung ikaw may ubraya no daw hindi naman hindi gid bala magsanto sini ang imo nga body clock no hindi magsanto ang body clock kay kung ano oras mong kakisa kulang sini ang imo nga tulog. Kung may ubra ka darabi karon mag-out ka pa alas 11 kisa matulugan ka na alauna na no alas 12. So mayo lang kung makabawi ka tulog mabugtaw ka naman alauna dara o ko na alas 12 man sa agat daw okay o kung makumpleto mo ini ang 8 hours. Pero kalabanan kung sa may mga edad na okay na ang makatulog sila 3 to 4 hours no. O mas okay pagid kung magalima na aga pa na sila bulugtaw kaga nagaubra kado hindi sila kasaw no nga wala sila ubrahon o kon kuti-kutihon dira sa magkaagahon nga magbugtaw sila. Ilabi na gid no sa mga uma-uma ang kalabanan dira sa aton no nga kung ara ka sa kaagahon pa lang tagalas 3 pa lang guro pagka doktoraok na iya sa nga manok init na sang ininit kay matimpla sang kaping barako. So do kamayon no kung sa mga late-late kapag idya kung magdomingo nga adlaw tag alas 3 o kan alas 4 bugtaw na kay manindahan pa nga pa music na sa mga pang Domingo yang music yan no ang iban sa aton nga mga kauturan nga ara iya sa mga rural no areas no. So pinaka the best ang pagtulog sa 8 ka oras kada adlaw. Kung sa diin no kung kulang sini ang imo nga tulog no kung kulang ang tulog sa isa ka tawo no nagahinay sini ang iya nga metabolism. So ang resulta dira dasig ka tambok. So kung hinay ang imo nga metabolism sini ang panuna mo hinay man na dugay ka man pamuson. So excuse me lang na sa mga nagakaon ang imo nga pagapamuhin sina is hinay man. No, that's why kung kakisa ini ang mga niwang bala no nga mga persona biska nagahambal sila nga ano ko ka damo-damo nga kaon hindi man ko gyapon magtambok nga kaya dasig ang ilang metabolism especially kung palatulog ang isa ka tawo kag nakumpleto ang 8 hours no mga kabombo. So kinanglan gid sang insakto kag enough time sa pagtulog no. So hindi puro obra lang dapat kinanglan gid rest no. So kinanglan man sang kape kag tea o kon tsaa para para sa weight loss o kon mabuhinan sini ang imo nga timbang no o kanang imo nga kilo. So ini mga kabombo proven and tested gid ini ang tsaa no o kon ang tea no kadamo na kon niya may nabalaan o kon na may nasaksihan nga sa ila adlaw ni nga pag-inom sang tea no ganiwang gid sila kag syempre may proper exercise ginaya kag diet no hindi man pwede nga sige kada kaon kag sige ka man inom tea so wala lang man sa gyapon no. So kinanglan gid nga maninguha ka man no kung gusto mo gid magniwang kay tea ini ang niwang no natumod nga chronic disease o kon ang ginatawagan naton as sinibala no nga long term na no nga masakit
which is iniya hindi hilanat nga kung ang hilanat yakis ama imnan mo lang dira sang bulong no madula na dayon. Iniya kinanglan mo gid no mag-effort para magagamay ang imo nga lawas. So dapat nga i-prepare mo gid adlaw-adlaw ang imo nga physical activities no sa pamaagi sang pag-inom sang tea o kon kape dira. No kag ini ang kape nga gina-recommend gid sa mga kabombo ang ginatawag at sini nga native, no? Nami gini sa ang native nga kape which is hindi siya caffeinated o kon wala gid abala sa mga preservatives nga siling naton sini, no? So dapat i-prepare ang mga physical activities, no, sa pamaagi sa nga pag-inom sa tea or coffee, no, nga from 30 to 45 minutes before ka mag exercise, no, kung na magsugod sa imo nga physical activity. So before ka mag-exercise kinanglang 30 to or 45 minutes, no, na inom mo na ini kay kalain man na mag-exercise kaya busog o kung galino-lino dira ang imo nga tiyan, no, amo na kalabanan kung kakisa, so may tendency na nga masakitan ka kilid, no, so dapat 30 before, no, 30 to 45 minutes gid before nga mag-start ikaw sa imo nga exercise o kana physical activity, no. Ini guaranteed na mo to nambal ko kagina proven and tested kag ini ang tino nagabulig gid para sa imo nga pagpamuhin kung hindi ikaw, no, makapamuhin gidayon tungod sa imo ginakaon ilabi na gid, no, kung iniya ang imo nga ginakaon mga karne lang perme, no, so may tendency nga medyo mabudlay kini ang imo nga pagpamuhin o kon ang pamuson. So ini, no, guaranteed gid nga makapabulig sang para magdasig ka magniwang o ko na masunog diri ang imo nga mga fats, ang imo nga sebo, no, amo ni kagina ang mga higko nga natipon dira sa imo nga lawas. So dapat nga tandaan gid, no, nga ini ang sobrang nga kape tandaan lang, no, recommended mag-inom sang coffee kag tea, pero ang pag sobra nga pag-inom sinisang kape hindi naman manami. Kaya nga amo nang ginambal naton coffee now, palpitate later, no? So dapat ang insyaktuhan lang. Kag mas okay ini kung kaya niya malansang mga barako balang ang kape, no? So pwede na sa isa kadlaw ka isa lang sa aga lang o kon sa hapon lang. Hindi kayo may araya daan nga pala kapig diyan nga mga tao, no? Adlaw ug to hapon ba Diyos ko do hapuon ka man, no? Kana mapalpitate masakit ina ang imo nga heart. So ang iban sina, no, hindi manami gid ang epekto. So amo na mga kabombo, no, ang una gid change your lifestyle. Ang ikaduwa, no, get enough and correct time, no, of sleeping gid, no. Kinanglan insyakto gid kag enough ang imo sini nga time, no, kumpletuhon ang 8 ka oras kung makaya lang man ang 8 ka oras nga magtulog, no, so dapat ma-rest gid. So ang ikatatlo amo ini ang magpag-inom sang kape kag tsaa, no. So may ari pa gid ang mga kabombo ang nasambit na gina nato, no, ang pagkaon sa nga fiber rich foods, no, kung sa diin hindi ang kalabanan, no. Sa nahambal ta na sang nagliligad pa nga mga pagtuon, ang karne is wala sa nga fiber. Ang mga may fiber amo ini ang prutas o kon ang mga vegetables, no. Ini guaranteed naman ang mga rich in fiber foods, no, o kon na proven and tested nga makabulig ini para dasig ka magniwang sa sulod lang sang isa ka semana. Kung himuon mo ni, no, siguraduhon lang nga sa 7 ka adlaw makit-an mo ini ang pagbag-o sa imo nga lawas, no, kung sa diin ang iban sini nga example, no, amo ni mga example sa mga pagkaon nga rich in fiber, ang mga oatmeal, pinya, no, mga guyabano o kon ang babana bala, no, rich in fiber na siya kag wheat bread. So ara na sa aton mga kabombo, no, nga mga personalidad gid kag kasubong man sa aton nga mismo, no, nagadesisyon kung ikaw ya porsigido kagid nga maggamay ang imo nga lawas, no, hindi ina sa
tawag naton nga ini ang pagtuon no, wala kita naga body shame diri kung tamaan ka man kadako o kon ang imo sini nga kilo. Ang gina-point din natin is nga ang obesity o kon ang tamaan sini ka dakuon sa isa ka persona no, pwede nga maka apekto ini sa iya nga health o kon na pwede nga mangin tunaan ini sa nga masakit which is kagina no. Ang una gid dito is ang pag-develop sinisang diabetes sa imong lawas, hypertension, pwede ka ma-stroke o kon high blood. So amo na diri ang aton nga gina-point out. So mag-exercise man o kinanglan man nga mag-exercise kada aga mga kabombo. So kung gusto mo gid no nga mabalaan kung paano gid mag paniwang bala no nga madasig. So kinanglan ang mag-exercise ikaw kada adlaw no. So mga kabombo, before kita magapadayon sang aton nga tupiko no kaga pagadiskusyonan ang iban pagid siri nga mga tips so magabuyaan ay kita sa mga importante nga pahanungdom. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa Sa aton nga pagpangalagad liwat sa Dr. Bombo. So liwat mga kabombo no ang aton na diri nga tupiko. So aton sini nga pagasundan ang pagino sang iban nga mga tips no kung sa din kagina nalawag na naton ang iban nga mga tips kung paano magpaniwang ang una, change your lifestyle, getting enough sleep no kaga mag-inom sa nga kape kag tsaa no, which is recommended gid no. Kaga suwong no kinanglan mag-exercise gid kada aga kung gusto mo gid nga mabalaan kung paano magpaniwang sang madasig amo ini ang solusyon no? Mag-exercise gid kada adlaw. Hindi kinanglan no nga mga grabe gid nga workout o kon mga mabudlay no nga workout. So sa simple lang dira nga paghiho mo na pareho sang pag-walking kada adlaw o kon jogging, pwede man nga pag saot-saot mo dira o kon zumba no kalabanan gid diri sa aton nga mga tita-tits no, mga plantitas kalabanan sa mga plantitas kung agawa dira sa may Capitol may naga-zumba da kada aga kag sa isa ka mall no sa may atubang Capitol. So permi na da sila naga-zumba ka nami pa sa auto no. May ara man mga ang naga-age gid no mga 30 plus dira ang kalabanan gid nga zumba pataas na may mga senior citizen pagani nga naga-intra no. Which is no maintain gyapon ang mga body yan no sa aton nga mga tita no kay ini ang simple lang nimo nga paglakat-lakat, pag-jogging kaga pag kasubong man no nga pag-saot-saot dira dako na lang nga bulig sa imo nga pagpaniwang which is naga-burn ang imo nga mga calories dayon o kon ang mga fats mo dira. So ang pamangkot sang iban may natural bala nga paagi para mag-apaniwang no. Kung gusto mo mag-apaniwang hindi basta-basta mag-inom sang mga bulong no nga pangpaniwang no ka hindi tanan nga gina-promote is effective. No, hindi tanan nga gina-promote effective, no? Pwede nga mas dasig ina iya nga magpaniwang sa iban, no? May ara man ya nga tungod ara sila o na may ara side effect ang pampaniwang nga gina-promote sang iba, no? So ang pinaka-safe sa gihapon, no, nga paagi is nga ikaw maganiwang ang natural nga remedy, no? Ano ang natural nga mga remedy, no?
pareho kang ginanasang nasambit na to nung magkaon sa mga rich fiber nga mga foods. So kadamo sang natun-an daton diri nga mga tips para magniwang, no? Kag ang good news diri, madamo ka sa pagpilian nga mga natural nga pamaagi. So bag-o ka tilaw sang iban nga mga dietary supplement, no? Ang pagkaon o ko na mga ilimnon diri nga pagpaniwang. So mas okay gid nga umpisahan mo ang disiplina diri sa imo nga kaugalingon, no? Kung sa diin, kung disiplinado na ang imo nga kaugalingon nga mag-aniwang ikaw, hindi mo na kinanglan pa magbakal sini sa mga malahalon nga mga dietary supplement o kon mga pagkaon, mga ilimnon nga pang paniwan. Kung asang una, no? Kung asang una, isa tubtob, isa kagtunga sini katasa ang imo nga kanon kada kaon mo. So buhinan mo inisang tunga, no? Kung isa tunga sang una, subong ang imo kanon is isa na lang, no? Isa na lang katasa kung sa diin ang kanon, no? Ang carbohydrates dasi gid ini siya padako o ko na magpatambok, no? Kadamo permisi ni ang madamo kaon, no? Sa kanon o kung nagakaon isang kanon ang dasig ang magdalag ko. So dapat ang damo ya kanon nimo is ang utan, ang mga prutas kung sa diin inimas madasig ang matunaw sa imo nga tiyan, kag madubo ang tsansa nga stop dira, no? Ang ukon tipon ng dira sa imo nga lawas ang tambok, no? Dapat ini ang pagkaon mo sa gamay lang, no? Kanang pag-diet nimo is dungan mo sa pag-exercise mo, no? O kana parisan mo sa exercise ang imo nga insakto nga pagkaon, no? Kaya biskan ano mo dira ka diet, no? Kapag gamay sa nga kaon kung wala ikaw naga-exercise, no? Biskan na walking nanda ako na jogging, simple exercise lang. So wala man sa gihapon sinasang pulos, which is mga kabombo, no? Basi antes ka maganiwang ikaw mamasakiton ka na lang gid, no? Kaya ang pag-workout sa nga 30 to 45 minutes kada adlaw epektibo gid na, no? Nga makapa lose sang imo nga weight o kon sang imo nga kilo dira. So dapat kuno magkaroon, no? O na dapat mayara ikaw 10,000 steps a day nga goal sa imo nga kaugalingon. So grabe ba 10,000? Isip mo para maga 10,000. So dapat hindi ka nanda sige pungko kung na sige, no? Tulog dira. So dapat gina mag-exercise ka, no? Kung maglakat-lakat, no? Mag-jogging. Kung sa diin iniya guaranteed na nga makapa niwang mga kabombo. So mga kabombo, amuyad to, no? Ang mga tips naton nga nahatag sa subong nga hapon ang mga kabombo. So kabay pa, no, may natun-an agid kamo kung paano sinilikawan ang pagdako gid o kung tam-an gid akadako mga kabombo, no. Ang una-una gid dapat disiplinahon naton ang aton sini nga kaugalingon. So dapat nga mga buhi ikaw sang healthy lifestyle, always mo nga paminsaron nga ang imo sini nga, no, ang imo nga kaugalingon kag ang imo nga health. So pilion mo ang paglakat-lakat kaysa pagsakay ko, no? Kung lapit lang man ang imo nga kaladtuan, kung hindi lang man gid tama ka init o kung nagatagi dira ang init kung kakisa sa aton tamad naman iba, no, magkalo kung magdala sang payong. So kung lapit lang man ang imo nga kaladtuan, pwede mo lang malakat-lakat kung hindi lang man init, no, kung wala ulan. So kinanglan agid ang mga kabombo, no, sa diri makatipid ka na, no, nakapag-exercise ka pa, no, kaga labaw gid sa tanan, no, ipadayon ang healthy practice kag amo na hambal naton, no, i-maintain ang maging disiplinado sa tanan nga bagay kag oras. So mga kabombo, ginakulabos na nga kita sang oras, liwat naman kita mag-updenay sa masunod nga Domingo. Ako ang inyo tagapangalagad si Bombo Lian Zilminar, nga
nagapahanumdom kung ikaw may ginabatsyag kag hindi mo na kaya, ipakonsulta na. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na! Malabis
Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa tagnay nga alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. It's 15 sa bulan sang Mayo 2022. Liwan kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubduwi na sa tagnay nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters, subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. Masubra 4 milyones ka pesos nga balor sang droga ang natigayon mga kaibigan nga ma-recover sang aton nga City Drug Enforcement Unit sa sulod lang sa bulan sang Abril. Samtang silda sang prisuhan sa Station 8 na diskubrihan nga daw matamat ini ginalagari sang inmate sa isa ka sang priso. Wala pa matumod kung sino nga priso nagmatamat sini ka lagari. Kag isa ka nagasaway sa iya nga tupad balay nga himuso ng ido ginluthang sa tag-iya sang ido patay. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita national, sa ato nga mga top stories of the day. Ginapayag ni Presidente Duterte nga mga bag-o nga PMA graduates mangin mangin future leader. Amo ni mga madason nga mga leader nga magatapos kuno sa korupsyon sa pungsod Pilipinas. Amo natin mga top stories of the day sa aton na balita lokal, national kag subungman sa aton nagapanguna nga mga balita international. Wala sang Pinoy nga nadalaig sa supermarket mass shooting dito sa New York. Hindi ginapayag sa konsulada sa Pilipinas dito sa Estados Unidos. Kag karon sa pilaka porsyon sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition, mangin kaupod naton ang utod nga babayi, ang magulang ni Diamay Restauro Cabaluna, nga amo ni siya ang Pinay OFW nga na-rescue dito sa Saudi. Matapos nga hindi siya ang nag-suffer, posible nag-suffer, hindi siya depresyon. Daw hindi mo na maistorya. Kaya daw gusto ni primero magpuli na sa Pilipinas, pero wag ipasugtan siya siningamo na depressed ni iuto naton nga OFW dito sa Saudi. Kag daw hindi na hindi na nimo pa maistorya, no, kung ano lang ginapanghambal sini. So na rescue dito kag aron na karon sa aton yang imbahada ang inasambit nga si Diamay Restauro Cabaluna. Kag pamangkuton naton karon kung ano nang update sini kag ang mga istorya no sa likod sa sining nasambit yang nga OFW pagi sa iya sini utod nga si Diane Rose Cabaluna. Kaya mangina kaupo naton karon dugay-dugay do taga si Palay in Isla Banua. Kag at least doon nahimuos na ang pamilya matapos nga na-rescue na ang ining nasambit nga si Diamay Cabaluna. 24 minutos Banwa ang na kaligad sa tagna nga alas 4. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Reports Sunday Edition. This time ako na kita sa pinaka mga reports. So now nato report di Bombo Gracelyn Lubaton. 4 milyones ka pesos nga balor sang illegal drugs ang natigay nga ma-recover sa sining bulan sang Abril. Yari ang report Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo Dan, naka-record sang masobra sa 4 milyon nga balor sang illegal nga droga kun shabu ang Bacolod City Drug Enforcement Unit. So, Bombodan, ang kabugaton sa tanan, 677 grams, no? Equivalent to 4.6 to be exact, 4.6 million sa mga talagko ng mga operations o drug buyback operations sa aton sini
nga mga katapo no sa City Drug Enforcement Unit sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Joven Mogato. So according kay Police Lieutenant Mogato, ang kalabanan sa mga operations nila natabo sa Barangay Singkang Airport, sa Barangay Sumag, sa Barangay Tangob, kag Barangay Banago. So sa apat ni ka mga barangay bawadan sa bulan sang April, ang pinakadako diri nga nakuha sa Barangay Banago, which is 3.4 million pesos. So bawadan sa mga operations na ini, apat no, o kung sa apat ka mga operations, tatlo ka high value individuals ang nagkaladakpan, at isa lang ka street level individual. Sa kalabanan pa ni sa ila kaagi priso. So kumbadan kadako ni sang tawag pa lang success no man sang CDEU kay tungod nga dalalag ko ang ila sini nga mga nagkaladakpan. So sa mga nadakpan, mayara pa sila subungin na patigayon nga mga monitoring, mga operations pala kay ang iban diri nagpanugid man kung sino pagid ang mga kaopdanan sini kung diin nila ginakuha ang supply. So parang gina-workout subong sang tropa sang Bacolod CDEU. So kabay pa no nga madakpan ang padayon no sa pangabuhi no sa illegal nga droga bombodan. So diri sa syudad sang Bacolod dili lang sa CDEU ang baka-baka o kung pangabuday sa pagdakop tutanan gid gani nga mga police stations no, pulo ka police stations diri sa syudad sang Bacolod. So ang aton siniya nga tropa sa CDEU ang ginatutukan gid subong mamudan ang mga informations nga nagather nila kag ang ibang information gina-validate pa tungod sa karon. So mamudan kamatian ta ang pahayag sang head sang Bacolod City Drug Enforcement Unit, Police Lieutenant Joven Mogato. As of April, ma'am, we have 677 grams na confiscate natin sa aton na operation. Ini nagakuan ma'am ang standard drug price ni 4.6 million pesos lang ang standard price niya. Okay, sir. Sa diin ni Sir Kalabanan nga barangay sa syudad sa Bacolod? Sa barangay Singkang, sa Sumag, sa Tangob, ag sa Barangay Banago. Kag ang aton diri nga dako nga nakuha ma'am amo ni ang sa may Barangay Banago nga nakakuan kita diri sang almost more or less 500 grams. 3.4 million. Ang sa Banago niya ma'am. Pero sa kabilugan sa bulan sang April is 4.6 million. Sa mga nadakpan nyo, kailang kabilog ang high value individual, sir? Kuan ni ma'am, bali sa apat naton ka operation, tatlo ka operation naton na HPI ni tanan. At tapos isa lang diri ang SLI. Kagkalabanan, kahagi naging priso, no? Yes, ma'am. So, sa inyong operation, suppose sa bulan, sa may tabo pa kamo sa mga HBI nga dalang buwan? Sa mga nabato naton nga ginabalidate pa naton sa buong mga reports, ma'am, may ara subject pa naton yung mga kalabanan padman ang nakagwa sa presuhan nakaagi na priso. Ang iba nyo madalang buwan, kung man isang mga ginapagsugid nga information sa mga lakpan nyo sa April? Yes, ma'am. May mga kwan ni sila. May mga contact ni sila. Kalabanan, upod man nila. Ginakwan sa aton, pero simpre kwan na lang ang mga pangalan nila. Bumbog Grace? Yes, pumudan. So, muna kayo pumudan, no? Maini kay sincero kag alerto nga ato nga mga otoridad sa paglagas sa sini mga drug personalities kag wala labot sini ginapanglagas sila may mga recovery gid no kay kabudlay nga para to sa nagligad kadamot ud sang nga surindiri mga drug surindiri gimpang tukhang pero wala man sang na recover kay dapat to ang mga gimpang tukhang to sang una nag-surrender, dala man surrender ang ilang shabu. Ti wala man
Aray, damo milyon ang nag-surrender. Pero kung ang bisan isa na to sila, kada nag-surrender, nagdala isa ka gramo ka shabu, kundi kung isa ka milyon na nag-surrender sa tuanay, sa tukhang la, kung kada isang nag-surrender, nagdala isa ka gramo nga shabu, ang shabu guro nga natipon, isa man ka milyon ka gramo. Ti ano pa, subong ka, sige-sige lang yapon kay ala, damo to nag-surrender sa nagligad, wala man sa may surrender nga drugs. Ti subong, sige baligyan na isang droga, maayon kay mga nagkala-recover, kaya masakit pa diri, kaya ang lagko nga mga bultos ang drugs sila kala recover, nagaka-trace, gina-trace up lang ni kung sa di naghalin. So, siguro tapusan ang ginalinan, Muntinlupa, Bombo Grace? Yes, amo gina Bombodan, ang worst nga nagakatabo, no? Sa aton sini nga pungsod, kag isa na ang Bacolod City, sa madamo sang mga personalidad nga nag-engage sa illegal nga droga. No, kung di madakpan, tini mag-surrender. No surrender, no retreat, Bombodan. No retreat, no surrender. No surrender. So, then, ano man mo, ang mga kapulisan ta, hindi ka dyan mag-surrender, no? Bisan pa nga padayon ang pag-transact, no? Sang pila natin ka mga utod sa illegal nga droga. So, sa subong mo, siniguro ang kapulisan nga, aton mga utod siya, hindi gani ka mo mag-surrender, kami piya ma-surrender sa operation. Amugid mo ba no? Dapat hindi gid mag-surrender atong mga kapulisan kay may ara gid adlaw no nga madakpan bala ining mga naga-engage sa gihapon, nagapadayon kag may mga nagagwa sa presuhan mo nga under probation pero gasigi sa gihapon no dugang ang obra sa aton nga mga kapulisan sa pagbantay sa ila. So gabalik man sa Japon sa presuhan kay ang kwarta daan sa illegal nga droga Bomodan ka ano gid kadasig, no? So, masay pa gid kung madasig aton sa mga kapulisan para nga matapna kag magkahadlok ining mga ga-engage, no? Ang gabaligya sa illegal nga droga. Sige. So, Bomodan, amo nang report, no? Nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace sa Baton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol. Nagdulong sa inyo sa oras 33 minutos na nakaligad sa tag ng alas 4. Di sige-sigihan yun ang nabaligya ka droga. Kay sige-sige man ang operation. Hindi gina madugayan na kag magkalaubos gid ang swerte ninyo sa pagpalagyo. Daw? Mabot yung chimpo nga magkaladakpan gigamo ng mga wala pa madakpan subong nga ngirit-ngirit lang na siya ka. Siya bakod ni may kapayong ni. Oo, may kapayong. Pero dapat ninyo paminsaron nga nagakaguba man ang payong. Wala yasang payong forever. Nagakaguba ang payong. Basi balang wala ka mo kay balong ang ang payong ang ginapayong sinyo kaya nagapayong pugday na. Kung mapugday na niya pabayaan naman ang kamuya mo. No? Kapin pa ko na nagapayong ara man sa gobyerno. Kag kun sa tion nga daw marimalaso na ipanginwala ano lang kamuya kag hindi naman lang kamuya pag salumon. Di mas mayo nga mag-amat-amat na gid lang, no? Mag-amat-amat na sa pagbalik sa sabak sa gobyerno. Magbalik loob kay kabudlay banwa sige-sige ka muda kabaligya sige-sige man ang operation mailan ako na hindi ka mo magkala rimalaso sa inyo iyang mga transaksyon di kadamo-damo na gid banwa sa nagkaladakpan sa aton nga mga drug personalities kag mga high value targets kag mga street level targets mga kabyanan damo na gid kaladakpan pero may ara pa sa gyapon nagapasimpalad kag wala gyapon nagakaubos ang supply sang droga ambot kon ano gid ang dapat himuon naton sini ano bala ipamangkot naton abi sa aton nga PDEA sa aton nga PNP mabudlay gid bala sulbaron ang ining problema sa drugs. Hindi gibla nato mapunggan nga ang pagsulod sa nga droga sa mga puerto. Ti amo na nga kada puerto do siya duman kay stricto ang pagpasuldanay sa mga kargamento. Ti paano nga makalusot pagyapon nga may mga illegal drugs.
nga unod ang mga kargo. Kung kisa makasiliman kita nga basi bala kadramahan na ni sa gobyerno nga kuno abi masyado gid ka agresibo sa kampanya, pero sa pagkamatuod may ara magali hawid-hawid gamay. Kaya sa kuha na lang sa Bureau of Customs na dumduman nyo to si Faildon, nagka-controversial to nakalusot nga sa pagkadamo-damo to nga shabu. Imbis nga putbulon si Faildon, do ginsaylo ganisa sa lain naman nga posisyon. Ginasaylo sa Bucor. Sa ulihit, mo mangyapon na wala man sang may ang issue sa illegal drugs trade sa sulod sang New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Doon nagapadayon mangyapon. Amo na ganing nga dako nga questionable kay sang primero gin patutuan si Anay Senadora Leila de Lima nga may kilabtanan kuno sa drug transaction da sa New Bilibid Prison sang siya pang Justice Secretary. Amo na gani nga na priso ini nga pobring alindahaw nga ini na masulod na sila makatuig subong sang ining ginpriso ini nasambit nga senadora tungod sa pag-akusar siya nga involvado sa duga may ginabaton nga mga drug money kag iban pa. Di anay nga wala na di si Dilima sa New Bilibid Prison nara mangyapon ang activity sa illegal drugs. Bumbukim ba si okay na to? Si Gihabi kakuntak. Pagkatapos banwa sa subong tanawan nyo bala kay nagaginawa sa mga tao nga grabe gid ang pagpati nga involvado si Dilima sa illegal drugs. Ari na naguluwa na ang tatlo ka mga testigo nagbawi na sila testimonya. Ang una to nga nagbawi sang iyang testimonya atong anay official man sa NBI. Tapos ang lately may isa pa gito nga nagbawi man siya nga testimonya. Kaya ang nagbawi naman sa katapusan subungo atong driver ni Dilima si Dayan. Nagbawi naman siya nga testimonya nga napilitan lang tugalis niya mag-testify against Dilima tungod nga gina-pressure man sila para nga madatusan si Dilima kag mapriso. Kaya amo na gani siling naton kung tutuo gijabing gobyerno nga lagson gid ang illegal drugs. Titani na tap na ng illegal drugs sa Muntinlupa. Kay inaya na-contain lang sa New Bilibid Prison mo. Hindi man ganun na sa kabugusan sa pungsod Pilipinas nga mabudlayan ka mag-intercept kay ti imaginable ako ano kalapad ang bilog ng Pilipinas ginatapuan sa mga kapuluan. Samtang dreya sa New Bilibid Prison ara lang sa isa ka compound. Aber damo pila na ka head ang ginbutang dira sa sa Bureau of Correction. Sa gyapon hasta subong may report ga ang mga dalagko nga bultos ang droga nga gina-distribute diri sa siyudad sa Bacolod, diri sa Visayas area gikan sa New Bilibid Prison. Di paano nato nabi i-justify banwa? No? That's why nga kung isa hindi man nato mabasol ang mga katawhan nga may mga pagpangduha-duhaman kung ano kasinsiro ang aton gobyerno sa pagtap na si illegal drugs. Kay kung desidido gid ya kag agresibo nga aton gobyerno kag may sinseridad gid ang ginatawag yabi nga pagkampanya against illegal drugs, mahimo banwa nga dito sa New Bilibid Prison na pangkuan nato na pangutdan nato ulo ang mga lagko dra nga naga transaction sang bulto-bulto kaya nga droga. Dapat nakuha na way nasa may nabatian kita nga sugilanon nga mga illegal drugs nga gina-distribute nga natingi-tingi nga gina-distribute diri sa Bacolod dahil dito ya sa New Bilibid Prison. Isa pa gid sa gintanaw ko nga daw hindi ko kumporme sa tong uplan ni Bato de la Rosa tukhang. Tukhang mo na-identify mo na kung sino tong drug user, kag sino tong drug pusher sa ato. Ginpang tukhang mo, gintuktok hangyo mo, ginbalay-balay. Kag tapos nagsulurinder man ini. Tinga nga sa pagsurrender, wala sang cannot be reached na iyang cellphone. Kag ina daw pwede pa man to. Anay subong banwa nga
nag-surrender na itong kadamo-damo itong nag-surrender, milyon to ka mga drug personality, mga drug addict ang nag-surrender. Nga pag-surrender nila, wala sang drugs yung ginabitbit. Tanikin pa bitbit, gina-request na, sige, surrender ka mo. Sa inyo nga pag-surrender, para nga mabaluan ka natin sinsiridad ninyo, dala ka mo abis sa tag-isa ka gramo nga shabu sa pag-surrender. May isa man tong opisyal sa pulis gin-interview naton gani kag ginhambalan naton nga sir. Tani kay identified naman sila galing ang mga drug addict ni ka mga drug pushers kini nag-surrender kay gintuktok hangyo sila gintukhang. Nag-surrender ini sila. Tingaway na lang gin-request sila nga kung basi may mga nagkalabilin pato sila nga drugs sila nga puluyan bisan tag isa lang ka gramo dalo na lang nila kag i-surrender. Anong sabat niya? Banwa, kalalawan sa sabat niya mo sa isa ka police official. Hindi ko na madumduman kung sino to siya, pero na-interview to di live sa Bumbuana isod to. Siya kay balo ka bumbudan kung mag-surrender na sila kag may dala nga drugs, nga surrender, tidakpon sila kay may illegal, may ara sila posisyon ng drugs. Siguro ka hindi amo daw ka shadow ka layo nga rasonaw. Dakpon mo kay may ginadala nga drugs. Nga kay balo ka man nga ang drugs i-surrender niya. Ti sino pa bitbiton mo galis ang drugs? Pareho balaya sang pareho bala sang illegal possession of firearms. May may ara ko sang armas lutang nga wala sang lisensya. Nagkadto ko sa police station, gindala ko ng armas kay gin-surrender ko ang armas. You mean to say pasakaan nyo ko kaso kay gin-surrender ko ang armas nga wala sang lisensya? Kaya pasakadyo ko illegal possession of firearms. Do ka hindi amo nga utok, no? Banwa, kamo abi mag-intindi sina. Ngang isa ka drug addict, nagkadto sa police station kay masurrender siya kay matalikod na sa siya nga bisyo. Siya nga pag-surrender, bit-bit niya yang hinuptanan nga drugs kag mga drug paraphernalias. Siya masurrender ko sir kay nag-responder ako sa panawagan sang gobyerno nga tuktok hangyo, tukhang tawag. Siya sa akong napag-surrender, sir, areo, may mga drugs pa akong dala ho. Hindi ko na ni paggamiton, kaya nila ko yung magamit sang druga. Ari pa mga paraphernalia, so may mga lighter pa di, may tuter pa di, i-surrender ko ni sir. Butsing ganon gali, kay nagkadto na sa police station, kay gin-surrender niya ng mga illegal items nga ini, dakpon siya. Sa kaso nga possession of illegal drugs. Ha? Amo nang ginrason sa aton diri pag-interview sing kuwa kabudlan na gali magsigi kalalis daw. Ti kundi makasilingta nga din ang sinseridad sinadira sa kampanya naton. Kay paano gali tuod ya ma-surrender ang mga drug addicts sa ilang mga drugs. Kay kung magbitbit sila drugs kadto sa police station dakpon sila. Kundi minangloy. Siya do gina kami nangloy kag in short do ka ginago, no? Ginago ng opisyo. Ara na ginang i-surrender ng drugs, hindi pa ma-surrender kay dakpon kuno ang nagabitbit sang drugs nga mag-surrender. Nga i-surrender niya. Baw na ano nga utok nga to naman? Ano nga utok naman? Daw ka layo haw? Di kundi wala ma-surrender ang mga illegal drugs. Pagkatapos to sang tukhang to, nga mga nag-surrender to nga kuno abi, hindi na sila magbalik sa daan nila nga gawin, nagbalalik man to gani gyapon kay mga dito ma-rehab. Iniya tutuod di nga tutuod di way niya siling nga ginambal kuno kay tungod nga anti-Duterte kita or ano man nga mga anti aton hindi. Amo niyang kamaturan banwa. Amo niya bisan sa inyo abi. Sa inyo abi nga malipot nga pang Iloilo. Insakto bala to ang irason nga atong mga nag-surrender sang una nga hundreds of thousands diri sa Bacolod, sa Visayas, sa bilog nga Pilipinas, milyon ang nag-surrender. Maayo to nga programa, pro. Do, ako yan na namian ko to sa tukhang. Nga ginaisa-isa gid kag ang tanan nga na-identify nga mga drug addict ginahambalan nga mag-surrender. Ang hindi ko lang to na namian nga ginpa-surrender mo na gid lang ang tawo nga drug addict nga na-identify nga drug addict kag drug pusher. Wala mo pag require nga pati ang mga natago niya da nga tagpila ka sa sang shabu dalo niya surrender. Kundi minangloy ara na lang tsansa.
nga masurinder na gilang nga dalunan nila surinder ang mga illegal drugs. Kuan pa naton, pabayaan pa naton ang ideya nga kagayunan. Ayo banwa. Tiyan mo na nga hasta subong ang illegal drugs nagapadayon. Ambot sa sining pagatay naton sa tsansa sa tandem ni Bongbong Marcos ni Sara Duterte, kabay pa nga kung way gid man matigayon ini nga matapna ang illegal drugs sa the whole duration sa 6 years nga pagpungko ni Presidente Duterte. Makasiling kita pasensya na sa mga diehard nga mga DDS. Pero ang masiling ko kuan gid daw ay nagmadinalagon si Presidente Duterte sa iyagin siling 3 to 6 months matapna ang illegal drugs. Why hindi successful, no? Kag tanaw naman naton sa panibag-o naman subong nga liderato kung ano naman ang programa nga imuon nga agud matapna ang illegal drugs. Kabay pa nga sa kunway ni matigayon ni Presidente Duterte, basi matigayon na sa pagpungko ni Bongbong Marcos. O galing pamangkot banwa, ano naman ang moral ascendancy sa aton nga Presidente Subong, kay may issue man ni siya sa kaso nga drug addiction man. No, may arasang drug addiction nga issue against kay Bongbong Marcos. Kagaya mismo nagambal siya si Presidente Duterte. Pero tilain man na ang issue nga drug addict ka, nagagamit ka sa droga, kagang issue sang imo yang programa nga tapna umong illegal drugs activity diri sa pungsod Pilipinas. Kuano mo, untato mo ning mga sige-sige pagbaligyan na isang shabu. Ayo, amo na siya nga do kabudlay bala naton nga insindihon nga tunlon ang pila ka mga ginapahayag sang gobyerno nga kung imo ya pamatian daw kasinsiro man. Pero kung malingat-lingatan nga imo gid padalman daw hindi man sinsiro. Ti ang illegal drugs hindi man kamo makasiling natapna na kay ari kaniyo bulan lang sang Abril 4 milyones ka pesos nga balor sa ang illegal drugs ang na-recover diri sa siyudad sa Bacolod. Ti magsiling ka nga 4 milyones ka pesos nga balor dako na. Kaga sige-sige sa nagligad lang ang mga inadlaw may mga drug by bus operation naman. Waya nagauntat ang intensity mga kabyanan sa mga operation subong kag sang una antes pa man nagpungko si Duterte do maamo lang magyapon kung kadamo ang mga nagkala-recover sa una or masiling tabi nga mas damo gi man subong nagkala-recover pero butsing ganon sa panahon ni Bato de la Rosa damo gi man to nagkala-recover damo to nagkala-matay gani pero pagkatapos ato pag subong naman balik naman sa dating gawi nga daw kung ano to ang sanguna yang binaligyanay daw umuman subong ang sistema sa pagbinaligyanay daw wala sang kinalain. Sige 12 minutos ang nabilin magadangan kita stak ng alas 5 diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition. I-check yara biliwat Bumbo Kim basi bala kun may kulang ang imong number or ano dang imong nalista ara na siya? Wala gid. Eksakto man ang number. Sige i-check ko biliwat karon. Kung basi bala kung may nagsala dira nga number nga kagina daw makontak na naton to si Diane Rose Cabaluna ang utod sa sining OFW nga gin-rescue dito sa Saudi. Pero subong daw cannot be reached ang iyang telepono. Sige lang i-check ta lang karon dugay-dugay. 11 minutos banwa ang nabilin. Kaga magadangat kita sa tagna nga alas 5 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition gina-try ni Bumbo Kim daw ara na guro no amo na ginasiling nga try until you succeed no kay kun una mo pa lang nga pagkontak nga wala ka na daw yung ganati hindi ka gid makakontak nega-work gid man Bumbo Kim no naga-work gid man ang hurubaton nga try until you succeed. Okay, habang may buhay may pag-asa kuno mo. 11 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga alas 5. Upod naton karon sa piyak nga linya si Diane Rose Cabaluna. Mama yung hapon. Good afternoon, sir.
Oo, live ka subong mabatian diri sa Bumbo Radio Bacolod, upod mo si Bumbo Daniel. Ikaw ni ma'am ang magulang ni Daimay Cabaluna, sir? Ma'am? Daimay Cabaluna Restauro, sir. Daimay Cabaluna Restauro. Restauro, yes, sir. Bali ano ning Restauro, apelyido ni sang iyang abana or Yes, sir. Apelyido sa Iabana, sir. okay. Ikaw ya si Diane Rose Cabaluna. Diana Rose Cabaluna Villen, sir. Villan? Villen, Bellen, sir. Villen. Apo. Okay, sa diin ka subong gani, ma'am, sa Sipalay? Apo, sa Barangay 2, Sipalay City, sir. Barangay 2, Sipalay City. Okay, paano ni natabo, ma'am? Paano mo nangyari sa kay Diane May Restauro? Saan ni siya naglakat sa Saudi, ma'am? Naglakat siya sa Saudi July 1st, 2021 po. Tapos pumasok po siya sa bahay ng amo niya dahil may isolation period pa po. So, July 7 po siya nag-start sa kanyang amo. Noong 2021. Apo. First time po ba niya itong pumunta ng Saudi at magtrabaho doon, ma'am? Yes, sir. Yes, sir. First time. Mga ilang taon na po siya, ma'am, si Diamay Restauro? 28 years old po siya, sir. 28 years old. May mga anak na po siya? Dalawa po. Isang babae at isang lalaki po. Maliliit pa? 7 years old and 9 years old, sir. Okay. So, bali mula nung pumunta siya doon sa Saudi at nagtrabaho doon, yung mga unang mga buwan ng pagtrabaho niya doon, parang okay pa naman? Bali sa first month, syempre po, kumbaga, kinukuha mo pa po yung loob ni amo. Mm-hmm. Oo. First, unang buwan medyo okay. Tapos, second month, binatukan na siya sa ulo. Okay. Then, nagreklamo siya sa agency. Nag-maksyon naman po agad ang agency. Okay. Tapos, pagdating dun sa agency, nagkaroon sila ng pag-uusap. Then, naayos. Humingi si amo ng patawad. O, bumalik po siya. Nagbabaka sakali na maging okay naman ang lahat. Mm-mm. And then, hoping na si amo ay medyo, kung sa aton, wala may katok lang. Mm-mm. Na baka pwede naman sa sunod, okay na po siya. Then, ayaw niya rin na, ayaw. Oo, baka sinumpong lang yung amo. That's why nagawa noon. Kaya nagbakasakali na bumalik at baka magkaayos din naman. Apo. Tapos, yun, at ayaw niya din na mag-change employer kasi hindi rin natin alam yung ugali ng mga Arabo. So, yun na medyo gamay-gamay niya na yung mga ugali ng employer niya. So, nag-stay siya doon. So, after that, nang report sa agency, okay naman na siya ng how many months. Okay. Okay naman po siya. Pero talaga po medyo mahirap yung trabaho. Then, naibalita niya nga or nasabi niya nga sa akin na pinagtrabaho din pa siya sa bahay doon ng anak ng kanyang amo. Okay. Tapos, she feels so very tired na, sir. Pagod na po talaga siya. And then, yun. Ngayon, yung latest, ngayong May ay tumawag na talaga siya. Pinakita niya na yung kamay niya na sugat na. Mm-hmm. Hindi niya na talaga kaya magtrabaho. Tapos sabi niya gusto ko na magpaalam. Hindi ko na talaga kaya, gusto ko na umuwi. Okay. Sabi niya magpapaalam siya sa amo niya. So, nung nagpaalam po siya sa amo niya, naglakas loob po siyang magpaalam kahit alam niya na hindi tapos ang kanyang kontrata. Nagpaalam po siya. Tapos, nagalit si employer, yung mag-inang employer nagalit. Mm-hmm. So, sa galit ng dalawa, kasi nga hindi pa po tapos ang kanyang kontrata, kinulong po siya. Tapos, yung luggage niya, dahil naka-impake na po yun, sinira po yung luggage na hinanap yung kanyang mga, ewan ko po kung anong hinanap sa loob ng bag niya. Kinuha yung cellphone niya, and then, hindi siya kumakain, no? Hindi siya kumakain ng 2 araw. Mm. Opo. Pagkatapos po noon, iyak na siya ng iyak. Kinulong nga po, so dumating itong baba yung employer na lalaki. Oo.
Tapos, nakita siya, tapos tinanong yung mag-ina, bakit sa kinulong? Tapos, pinalabas siya ng baba. Okay. Yung baba, pagkatapos mo, tinanong siya ngayon. Sabi niya, anong problema? Bakit? Sabi niya, sir, gusto ko na po talagang umuwi. Gusto ko na po talagang umuwi. Sabi niya, ano bang problema? Bakit gusto mo nang umuwi? Sabi niya, sir, hindi ko na po talaga kaya. Kasi nagsusuka na po siya, sir. Tapos ang sakit na ng tagiliran niya. Yung kamay niya ay talagang parang nabubulok na sa sobrang allergy po yun. Tapos, sabi ng amo niya, sige. Sabi ng amo niya, sige, bibilihan kita ng ticket. Sabi niya gano'n. Pero patapusin lang yung holiday. Sabi ng amo niya. Tapos, nung time na yun, nag-share siya ng video and picture sa friend niya. Yung mga nangyari na yun. Nag-send din po siya sa akin, pero hindi po ako nag-post online. Hello, ma'am. Tapos, Hindi ba tinago yung cellphone niya? Paano niya nakuha yung cellphone po niya? binalik po nung nandun na po yung baba, binalik po yung cellphone niya. Binalik nung sino bumalik, ma'am? Yung baba po, yung aking lalaki. Yung amo niyang lalaki? Kasi tinanong siya kung anong problema niya, bakit siya umiiyak, ano ba ang problema niya. So, sinabi niya lahat sa baba. So, binalik sa kanya, in short, nakapag-connect na po siya ulit sa amin, kaya nakagawa siya ng video. Oo. Isend niya sa akin, isend niya sa mga kalala niya sa friend niya. Itong si friend niya po ay, sa social media, nag-viral po siya sa... nag-viral po siya sa Saudi. Kaya, yun po, nagalit si employer. Nakita yung video niya. Nagalit si employer dahil doon sa video. So, ang ginawa ni employer, pinatranslate sa kanya lahat ng laman ng mga phone niya. Pinatranslate sa kanya kung anong mga ibig sabihin nun. Then, pinagawa siya ng pinabasa sa kanya yung ginawa ng amo niya na script. Basahin niya para humingi ng apology doon sa video na pinost ng kaibigan niya. So, yun po, iyak siya ng iyak. Tapos, so dahil doon, dinala din po siya sa agency for investigation. Pero that time po, trip po ko sa OWA sa QA. Doon sa isuwa ng amo niya. Na sinulong po siya, hindi siya pinakain, tapos ganun pong niyang kamay at meron po akong reported from PRC sa OWA. Okay. Tapos, Hello, ma'am. Paputol-putol po yung signal ninyo, ma'am. Hello po. Hello, sir. Yung signal mo parang paputol-putol. Hello po. Okay, po, sir. go ahead, ma'am. Opo. So, yun. Binalik siya sa agency for investigation kung yung laman ba ng video na yun ay totoo or hindi. So, doon nagkaroon sila ng agreement sa agency. Pagdating sa agency, nagkaroon ng employer at saka ni employee agency. So, nag-usap-usap sila. So, anong kailangan gawin? Bakit ganon? Tapos ako naman po, nag-add po ako ng additional complaint sa OWA dahil doon sa video na ginawang scripted para lang sabihin na okay siya or humingi siya ng pasensya sa lahat ng mga post na ginawa ng friend niya. Okay. Okay. And then, nung nasa agency na po siya, kinausap siya ng agency. Kinausap din po yung amo. Aha. Nautod si Diane Rose Cabalona. So, amo ni mga kabiyanan, ginapaistorya naton, isa-isa ko na ito natabo sa kay Daime Restauro, no? Dito sa Saudi. Na nga daw naka-experience siya sa grabe man nga pagtrabaho dito. Amo ni, no? Kuha pa din gin priso pa ini sa magreklamo ini siya. Gin kuha iyang cellphone, may na lang kay ginabalik. Galing kay na forward gin-forward yung video nga nagareklamo siya sa iyang employer kag gin-upload sang gin-upload sang iyang friend sa Facebook. Basahan sang employer to Saudi, nag-alburuto na maliwat. Na okay na to tani nga nabakla na to sa ticket nga magbalik na lang kay
ti nasa kagwanta sa trabaho. Now, anyway, nautod si Juan, tanong nato na ba si Imtibat Shabla. 1 minuto ang nabilin kag magadangat kita sa tagna nga alas 5 diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Okay, wala na signal. Utod na signal ni Diane Rose kabalo na siya nato gani yang apelyido na subong. Okay. Sige. Balikan lang natin karon na dugay-dugay. Pero safe na, no? Safe na ni ang iya sining utod nga si Daimay Restauro. Mabalik kita mga kabayanan, pagaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag Kadiri sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition, 8 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5. Na utod ang aton nga komunikasyon sa kay Dean Rose Cabaluna kay na imtibat siguro, sige lang, itry ta lang karon dugay-dugay kasi makabalik man siya, pero samtang wala pa no si Dean Rose, kuha naton ang balik report sa patrol upod kay Bumbo Gracelyn Lubaton. May ang silda sa police station number 8 na diskubrihan nga daw may ara na inagyan sang lagari. Ba may nakakita mo kung wala sa puwan naman taning station 8, biktima man tani sang pagpalagyo sang priso. Way pa matumod banwa ko na sino ning naglagari, pero daw matamat daw natunga-tunga na to nga pwede na lang niya lubagon kag makwa na matiko na ang kabilya. Ayo, abilidad gid. Kung isa matugan na sila sa mga ginahod, na tapos samtang ginahod nagasigi-sige na itong lagari isang amot makalusot man ang lagari isang salsalo, no? Kag sa hinay-hinay, amat-amat nagakuan man, nagadalo man ang dulot. De, kon ang magulo inspeksyon ng mga kapulisan sa silda, kag medyo tulok-tulok lang daw, wala lang pakialam nga hindi gidya paghimutaran,
Lain abi ang ginasiling nga gintulok mo kaysa ginhimutaran mo. Kay ang basta ang pagtulok, oo makita mo na siya kay gintulok mo na nakita mo siya. Pero kung way mo siya ginhimutaran, wala mo makita kung anong ara da sa iya. No? Kung tulokon mo lang ang silda, makita mo niya ara pa man ang silda. Ang rihas ara pa. Ya, okay ay problema. Kabilya man sa gyapon, no? Kay gintulok mo lang pero himotari bla yo. Nanon dito may ara sang agi sa lagari ako. Baw, kadalom na sang dulot. Ayo uban no. Yaring report Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombodan, baw, jutayan lang gid no nga maka-eskapo ang mga preso dira sa Bacolod Police Station 8, no? Bombodan, so blessing in disguise man ko no according kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sang Police Station 8 nga nagpatigayon sila sang regular greyhound operation or inspection. Bombodan kay dito nakita sang iya sini nga mga personnel bala nga ang ceiling no susulod sa presuhan ang naamat-amat ng lagari. So bombodan sa aton nga pagpakigangot sa iya ang status bala ng adlaw nga gihos ang mga preso dira kay alas 6 isang gabi nagkapatigayon na sila sang prayer meeting bala may mga kanta-kanta dira ipangamuyo kung manang oras gali ang isa da sa ila gamat-amat man lagari no sang kabilya da sa babaw. So amo na ba mo dan alas 9 pagid na sang gabi may may pangamuyo pagid kag ang mga kanta-kanta dira di so di mabatian ang lagari bala no sang isa ka preso dira so kalabanan pagani halos sa ila dira mo dan 25 na sila mo ka mga lalaki kag duha ka babayi halos mga dakop na sa drug operations no sang Police Station 8 so mangita gid sila paagi so mayo lang kay temprano pa bala o kung naagapan pa kay makita dira sa retrato ta makaigo na niya isa ka tawo momodan. So ang ginahimo subong sang Police Station 8 bawal danay ang pagbisita no kag wao na ang duyan kini duyan na bombodan no kag hindi ada makita kung bala maglabay kada kay damo-damo man sang nagasalablay aside sa duyan nga nagakabit dira so aw man ang ginahimo nila pa maagi para nga makalagari dira sa babaw no kag tawa bala kadako na sang buho makaigo ng isa ka tawo mayo lang kay wala gid makapalagyo no naga-attempt pa lang bombodan so ini ka very alarming gid no kag mayo lang kay every month sila kapatigayon sang ila nga greyhound operation or inspection bombodan so kung naka-escapo man gid bombodan tidako ni nga problema no sa bahin sa Station 8 tagaw man sa iban nga presinto abi no nga amo ni gali no may mga pamaagi wan hapon ang ining mga preso sa sulod sa presohan bombodan. So bombodan aton pamatian no ang pahayag ni Police Major Jory Puerto ang hepe sang Police Station 8. Bali kahapon ma'am, nag-conduct ang aton personnel sang regular greyhound operation sa aton jail facility. Amo to nga na-find out nga may ginlagari na mga kabilya. Muna, bali, ang nakita nga may attempt sila nga magpuga. Okay. Kailan na gani ka mga preso ang ara, sir? Kasubong benching ko nga aton preso. Halos na drug cases, halos na drug ko ng mga recovery sa aton drug operation. So mga puro sa lalaki, no? May benching ko ang male, duwa ka female aton contract. Pero ang sa male jail facility ang aton nakita nga may ginlagari na. So sa pag-conduct sa aton investigasyon nga kay alas 6 ang hapon gakanta na sila post prayer. Alas 9 ang gabi gakanta ga prayer. Siguro amo na nga chimpo nga ga prayer gakanta gahod. May isa to gakit-kit sa kabilya. Wala siya. Wala siya gakanta. Amo siya gakit-kit sa kabilya nga sama utod. So nakita dito nga makaigog ang lawas ng tao nga makagwa. So kahapon
blessing in disguise nga nagkandak kita Greyhound mo to na find out nga may attempt na sila nga malagyo. Oo. Ano naman, pero hindi ka mo nagkakandak ng Greyhound operation eh. Yes ma'am, regular ma'am monthly. Kung damo ta preso gina-regular ko na kay ang preso nga daan bilog nga adlaw mo na pinsar nila kung paano siya makagawa sa presuhan. Oo. Kami nga kapulisan niya damo kami obra sa gawa. So ang jailer ta isa lang kabilog, may bading isa relieve niya. So far may resulta nga do mayo nga resulta at least na preventa ang pag-escapo sa priso. Oo. Sa diin ay nga part na ang nila, ang kabilya. Sa ceiling, sa nga sa itan mo tong lagari. Mm-mm. So maigid sila kay kanta sa alas 6, kanta prayer pagagabi, gaud may isa gali kakit sang kabilya sa mautod. Mayo lang. Ano ning plano subong major dra sa pesuhan mo? At yan mo na ining bawal ang bisita. Tapos bawal ang magduyan sa babaw kay ang duyan ang muning nagaharang sang visibility sa sa ceiling sang ilang silda. Oo. So, gutok kayo. Sandiin man lang ng pesuhan may duyan gid no? Okay ti ang silda bila 10 prisoner lang, 10 PDL lang ang required. Tiga abot kaya 25 ti kagabi tulog ang iban tindog. Schedule ang Yes, Dombodan. So lesson man sa mga kapulisan nga from time to time gidya check up po no ang sulod sang selda kag kung ano pa da ang pwede gagamiton para pang utod sa mga kabilya Dombodan. Magani ti ang mga prisyo basta may chance makapalagyo malagyo gina. Iga libog nga ng ulo nila daan kung paano sila makapalagyo. Law nagapanumdom bala Dombodan, especially sa mga gusto gidya magwa na no, sa presuhan. Dombodan, amo nang report nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace din Labaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. 17 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Naisulod ko naman dugay-dugay ang report di Bumbo Liani Zil Minardo. Sa pila pa ka mga police reports. Pitsa 15 na kita subong tunga-tunga na sa bulan sang Mayo. Daw kag ginapaabot naton kag ginahulat naton ang report sang DOH. Daw kay mga 2 weeks pagkatapos ang eleksyon kuno bantayan kay basi may pagsaka sang kaso sang COVID-19. Pero sa subong reporting sa DOH, daw wala paginman sa mga unusual nga pagsaka sang kaso. Pero daw ay nagiman siguro sang kaso nga magsaka, no? Kay sa base sa obserbasyon sa nagligad o kung sa bago lang natapos nga eleksyon, sumugod nga nag-campaign period, grabe na ang pag-dinaguso kag pag-tinipon-tipon sa pila ka mga katawhan. Ilabi na gid sa tion sang campaign rally sang pila ka sang tagsa ka mga nagapadalagan. Kay sa nagligat to kung ma-remember nyo banwa sa nagligat to nga bulan sang Disyembre nga naghalog ang aton yang health protocol kag nagpatigayon sang wala kag tuong nga mga Christmas party. Perti man to ang perti man to ang pagsaka man pagbutsyog banen sa kaso sang COVID-19. Pero sa to nga time, bisan pa nga perti ka taas ang numero sang pagsaka, ti daway man nagkaalarma gid ang gobyerno nga hindi ka ngay sa tong una-una gid sang 2020 nga perti dayon nga mga pag-lockdown gid na patigayon. Pero sang sining sining ulihi lang nga pag-surge sang kaso sang COVID-19 banwa, daw wala man sa mga lockdown kag wala man sang ECQ gid na patigayon. Daw nag-normal naman lang tanan. So kabay pa nga sa siniiya nga tapos ang eleksyon kung may arag man pagsaka sang kaso, hindi na gimalani siguro ya siling kwan gid ining tagaan gid sang nablang daw ika-kulba ginaton. Ilabi na gid subong halos tanan ang bakunado naman, no?
So, tama na ang ginabantayan naton. That's why nga subumpit sa 15 na. Sa buwas, nagtakop na ang isa ka semana. Matapos nga patigaw kita sa eleksyon kay May 9, last nagligad nga Monday. Pagka buwas nga Monday, isaktuhan gin isa ka semana. Subot sing ganon, hulat-hulaton tagalin ni sa may mga between siguro mga May 30, 31. Last week sang May and first week sang June. No, kung daw wala na gid man ti hallelujah, no? Kung daw why na gid man niya magsaka nga parisang sa una, di ba kasiling kita nga hallelujah. Kaga ang palabuton sang eskwelahan nga ti face to face na. Okay, sige si Bumbulyani, no? Sige. This time mga kaibigan ko naton ang report, dugang report sa patrol kay Bumbulyani Zil Menardo sa piyak linya. Bumbulyani, please come in. Bodan, isa ka persona ang nasapuan apatay sa may ilog Bombodan, spesimente sa may Purok Russian Abash A, Barangay Canlamay, Ilog, Negros Occidental, kung sa diin ang biktima ginkilala kay Jose Arnie Shakor. Jose Arnie Shakor Bombodan, nga more or less 45 years old ini siya, single na wala sa nga pamilya, wala asawa kag kabataan Bombodan. No, isa ka barangay utility worker kag residente sa nga nasambit nga lugar man mismo Bombodan. So sunod diri sa investigation sang kapulisan nagtawag ini ang kagawad sang Ilog Bombodan, no, sa barangay Canlamay sa dira sa may Ilog Municipal Police Station nga naga-inform dira sa kapulisan nga may nasapuan silang alawa sa Bombodan kag ginatan-aw 2 to 3 days na ni, no, nga patay kag in a state of decomposition na kaya nasapuan na dira siya kay tungod nagapanimaho na, so na obserbaran siguro sa mga katupad dira balay. So amo na nga pagsulod nila gina-report dayon sa kapulisan. Sa Bombodan wala man ini siya may pilas, no, o kung ginasiling nga foul play sa diri ang ginatan-aw sa kapulisan sa niya Bombodan, no, nga isa ini ka natural cause of death ang natabo sa biktima. So gin-claim naman ini sa pamilya ang bangkay, no, sa biktima sa ni Bombodan kay medyo malayo sa niya ang iyang mga kauturan na Bombodan kag nagapangabuhi ni siya nga nagaisahanon alanggeda Bombodan. So yes, natural man lang iyang kamatayon. Yes, sa Bombodan, so wala man siya sa mga pilas, kagagin chikyar man sang mga kapulisan na Bombodan, wala man sila sa may nakita nga foul play diri sa kamatayon sini sa biktima Bombodan. Basigin hupa ini siguro? Yes, may posibilidad din Bombodan kay ang sa edad niya bala, no, 45 years old na siya, so may posibilidad nga base kung gin cardiac arrest o kung ano pa nga mga kabangdanan diri ako base may masakit man ini, no, kaga wala lang dayon na di parahan di kay wala siya upod dira Bombodan. So kung wala na nimaho amo gini kalabanan Bombodan, kung hindi makapanimaho ang mga katupad balay bala, kung wala ka upod sa sulod balay, no, haamo pa na pagkasabo sa imo which is in a state of decomposition na ini ang isa ka persona Bombodan. Amo gani budlay ko magpangabuhi nga nag-isanon na Bumbulyani. Yes, sa Bombodan, so kabay dapat ako ya Bombodan niya mamana gid ko niya. Kilti ba nga sabat mo pa? Duway mo pugong do kakadlaw ko dayon ni. Bombodan mamana gid kaya kay kabudlay to on wala ka bata tapos wala ka bana. Nasa ulihi magtigulang ka wala may matipan sa imo. Hindi man abot silingon nga kung mamana ka mo nang matipan sa imo. Lain gid sa Bombodan kung may pod ka sa sulod sang panimalain ka. So may mga emergency bala Bombodan. Ikaw nga daan ikaw man sa mga hinablos kay ikaw man lang isang bata. Amo gani Bombodan, wala ko kabalo kung ako lamang gid isa. Basi may ilain pa man. Way kasang may nahiringan. So Bombodan, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag, no, hadin sa kay Sir Rolio Ondoy, ang Deputy Chief of Police sang Ilog Municipal Police Station. Natagpuan ang bangkay ng isang persona at sino po yung biktima, sir? Natagpuan ng kanyang bahay, ma'am. Tapos ay biktima, Jose Arnie Shakor Qualites, more or less 45 years old, girl, barangay utility worker, resident of Purok Russian Bas, barangay Canlamay, Ilog, Negros Occidental. So ang tao na to, ma'am, nag-iisa lang siya sa wala sang kaupod sa
ayon sa Barangay Kakawat na tumawag dito is na more or less 2 to 3 days daw na bago nila na-discover na may patay dun sa bahay. Nangangamoy siya. Yes. Oo. So sir, ano ang ginatanaw niyo diri? Natural cause of death lang? Opo, actually natural cause of death kasi hindi kaya naman na padala yung bangkay sa one hospital, so yun na ang ng kapatid niya. So natural death. Wala man siya mga pilas sa iyang alawa, sir, no? Wala mang mga signs ng mga foul play ang mga katawan niya. Sir, ang iyang mga utod is, sir, ara lang manadira kung sa diin siya nag-istar o kung layo iyang iya utod sa ilada? Layo. Mga nalayo mo siya kaya hindi nila na-discover agad. 2 to 3 days pa bago nila na-discover. Subong, sir, na-claim na siyang pamilya niya ang bangkay? Opo, ma'am. Na-claim naman nila. Pamadan, about ang bugos nga pahayag ani sang Deputy Chief of Police na sa Ilog Municipal Police Station, Bombodan. Amo gani ti sige. Sa Bombodan, namayad to ang balita nga gikan sa patrol ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lianizil Minardo. Report gikan na sa patrol nagadulong siya sa oras 26 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 5. Okay, sige. Hingagawon ko na ni balik report ni Bumbo Grislin Lubaton no kay susnano man imo ya banwa nga di ni natabo sa kabangkalan. May isa to ka tawo yang may ginsaway sa sang tupad yung mambalay kay tungod ng ido bala siguro do ginapahimo siyang ido kay daw nagalayaw daw nagwa guro sa ilang ido ay imbis siya nga mamati siya nagtagring lunggan niya tiniro niya ang tupad niya balay ti ahaw lang sa ido ahaw lang sa baunano man ti ano karon ang pamangkot sa nadrati nagdaog kita kay napamatud-an ta nga isog kita ya nga may pusil kita nga anytime pwede ta maniro nano nga utok man. Yaring report, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come back. Bombodan, patay ang isa ka 42 anyos nga lalaki. Laborer na siya, Bombodan. Ang diningalanan kay Carlo Norbe. Tabo ini no ang pagduthang sa iya sa Barangay Salong, siyudad sang Kabangkalan. Pero residente na siya sang Purok Kansilayan, Barangay Tabo sa Panwasang Ilog. Ang suspect dire Bombodan, ang wala lang ginhingalanan, no, kay kapatigay pa sang hot pursuit operation, kay nakapalagyo ini. So, sa investigation sa aton ng mga kapulisan sa Kabangkalan City Police Station, according kay Police Lieutenant Dennis Margarelo, Bombodan, or Melgarejo, no, nga ining victim, halin ni sa Bombodan sa isa ka birthday party nga ginatinan sang bata sang Purok Chairman. No, katapos ni ng puli di siya Bombodan, nag-agi o naglabay siya sa iyang katupad langda, no, at sang kadturi siya or nagsalubong bala, no, ang ido bala siya sa iyang katupad balay, o lapit lang sa ilang balay Bombodan, in sawayan ni ang tag-iya sang ido at sang tag-iya sang ido nagwa man Bombodan sa balay sini kag kaupod ang isa nga gingalan kay alias JR na taga Kandun naupod na sa sang suspect ginmalikan niya bal ang saway sini sang biktima kag gintiyo ang victim niara sang pilas nga naagom ang biktima duwa ka pilas no sa iya sini nga wala sa likod la sang iyang baga Bombodan. Kag kinala pa ni sa ospital pero sa masubok nga balita nadulaan ini Bombodan sang kabuhi kag ang pamilya sini handa man pasaka sang kaso nga murder Bombodan. So wala man sila sang old grudge ubalis ang mga tuwag iwawadan nga gisaway sa biktima ang suspect sa bahin sa ido nga hindi pagpabayan bira
no, sa gwa nila balay kay basig makagat ang nagalabay bala Bobodan. Kao man lang to, no? Amo na. Dahil niya ko armas sa magpangluthang. Yes, Bobodan to wala ang matabo sa kasakaan sa kaso nga murder. Kag masulod siya sa prisuhan. Ang pamangkot may ginganansya siya. Muna Bobodan, no, ang kasubo bala. Okay, gapadadala. No, sa tawag nga isa karmat bala ang impito. So, wala pa kayo nadakpan, no? Kabay pa madakpan. Kay Bobodan, kaluoy man isang tao ni nga ginpataya pag ang pamilya. So, believed to be breadwinner man, no? Sang pamilya, Bobodan. So, Bobodan, kumatiyan natin ang pahayag sa Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City Police Station, si Police Lieutenant Dennis Melgarejo. Bali ang aton nga mga barangay tanod dito nakabati sang lupok. Dito sa nasambit nga lugar sa Sitio Tapol, Barangay Salong. So gingkatuan nila nili para i-verify, so nakita nila ining aton nga biktima nga nagahigdao na sa sulod sang kampo. Kag mahigo na sang bala sa iyang ato nga bahin sa duha ka bilog. Okay. Kamusta sir ang victim? Dito ini siyang patay sa aton nga. Para subnaw ma'am, at large ang aton suspect but identified ini sang aton mga witnesses. Oo. Ano sir ang ang motibo? So ang aton ining victim mahalin ini sa birthday nga ginatinan sang bata sang purok chairman. So pagpuli niya ini nag-agi ini siya sa sa balay sang aton nga suspect. Then dito gin siya blasang ido sang aton nga suspect. Kag ini siya nga nagsinggit nga ang inyo ido di atipanani kay base makagat ang nagalabay. So amo ini nagwa ining aton nga suspect kaupod maning isa naton ka may upod siya nga isa nga si alias GR. So ginkonfrontar nila ining aton nga biktima kag ining altercation na gluntad kag amo ini nga natiruan nila ining aton nga victim. Ay sir, may old grudge pa gid sila sir. So persono sa wala ini sila sang old guard, amo lang gid ining natungang natabuan atong nagsinggit ining aton nga victim sa Tagbalay. Parte ni sa ido kay ginano siya sang ilang nga ido. Ano suspect sir? May record ni sir. So para basuno sa aton diri nga record sa station, wala man ini sang mga pending case diri sa aton. Identified sir no? Identified siya ma'am, Oo, hindi mo pwede malawag ang ngalan sir. So para hindi lang nato na naman pagano kay ginaano pa ni namon kay base mahat pursuit pa ni namon. Oo. Ang victim sir 42 years old. Ang pangidaron ay sa suspect pila. Mga suno sa aton nga pag-investigar 38 years old more or less. May pamilya naman. Oo. Married. Oo. So para ang aton nga biktima lubirar lang ini din aton nga suspect same man sila. Okay. Ano sir ang mga na-recover sa crime? So para sa pag-conduct naton sa ocular inspection dito ma'am, wala kita sang nakita dito nga recoveries nga mga evidences or mga shells ang aton nga nga armas nga gingamit. Supposedly base siguro ni nang revolver ang gingamit kay wala kita sang empty shell nga na-recover dito. So pagkasakaan naton sini siguro sang sang kay murder kay duwa ining aton nga suspect base ginbuligan nila ini ang aton nga biktima. Duwa. Okay. Ang duwa ni ka mga suspect magparintihan na ini. Mag-amigo lang ni sila ma'am, bali mag-amigo. Baling isa ini natong ka-suspect si amuning si alias GR residente ini sang barangay Gatuslaw, Kanduni, Negros Occidental. Mamudan. Siya mo na, isog-isog, yo. Yung isog da. Ayo, mo na ang isog, ang nagapaisog-isog, no, kagabisan pa mga isog kung hindi temprano pang kabuhi nila, matigulang man sila pero sa sulod sa prisuhan. Ang bugit Bobodan, no? Mayo pa kung talawit ka na lang, gagaway ka na lang kontra. Mayo na Bobodan nga mas isog ang baho mo. Baho na lang isog. Yes, ang dugo mo kapanginit kalaw ay man Bobodan. Sa Bobodan, namunang kasapusan ta nga barita, no, nga nagikan sa patrol. Ni si Bobo Grace del Lubaton para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Boom! Salamat
Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. 34 minutos na kiligad sa tayo ng alas 5 na ginakulabos kita banwas ang oras dali sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Danay kita karon sa Bumbo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin. Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon.
sa maayong lawas, ukon sa balatian, tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Pagtamyaw sa maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa tanan naton nga mga tagpalamati. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa gihapon ini ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Ninia Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kaupod ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis sang isagid ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, di buenas kamo dira mga taga-Kapis. Ang sulat naton nga ginpili subong naghalin sa Kapis. Kag dira sa piyak nga bahin sang aton kalalawran. Sa Kapis madamo ko da mga classmates nga mga kaparian. Mga classmates, si Father Francis ni, inyo classmate, hindi ko na mahambal ang iyo tanan nga mga ngalan kay kadamo-damo sa inyo dira. Kaupo naton si Sister Ninia. Nagatamiyaw sa tanan sa inyo nga tagpalamati. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton pamilya. Special man nga pagtamyaw ilabi na gid sa tanan nga mga matutom nga nagapamati kag kaupod naton sa sini nga programa kag ang mga nagpadala sang ila mga text messages. Karon nga adlaw tagaan naton sang panahon kag atensyon ang sulat ni Jennifer na hanungod sa iya ginabinag-binag nga desisyon kon padayunon ang iya plano nga mangayo usang sustento sa amay sang iya bata. Upod kay Jennifer aton ipangamuyo ang iya pamilya. Mangamuyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya. Ang aton mga amay kag iloy sa matagpamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Jennifer. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matagpamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Pagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga tagan mo sang bag-o nga kusog ang matagpamilya, para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo, sa pagtuo, paglaom, kag paghigugma. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Jennifer sang iya palaligban, nga gindangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian, pagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Bag-o ko isaysay ang akon kabuhi, ginatamyaw ko ang tanan nga tagpalamati sining inyo programa, Ang Pamilya Karon. Subong man ang akon mga kasimanwa dira sa Kapis. Ako si Jennifer, nagatrabaho sa pamilya nga matarong,
mabuot, kag may duha sila ka anak, babayi kag lalaki. Ang bana ni Manang, isa ka overseas contract worker. Wala ako sang isaway sa ila pagtrato sa akon. Tungod ini nga pamilya, may kahadlok sa Diyos. May kabalaka sa ila isig katawo. Ang matuod, isa ako ka Iloy, kag may isa ka bata, nga upod ko man diri sa balay nga akon ginatrabahuan. Sa pagsugod ko, gid, Manang, mapisan ako sa trabaho sa sulod sang balay. Kag ilabi na gid sa pagluto. Dalaga ako nga na disgrasya sa anay sang akon amo. Apang wala ako sang suporta nga nabaton para sa akon anak. Gani kon ipahanugot ninyo. Dalon ko siya diri. Agod akon man siya matatap kag mapaeskwela sa sweldo nga akon matipon. Siguro, hindi man ina siya makaupang sa imo pagtrabaho diri sa sulod sang balay. Tungod ako naman ina siya eh. Makabulig-bulig man siya sa imo hilikoton diri. Ay, salamat kit sa imo paghatag sang pahanugot sa akon, Manang. Salamat gid. Ang akon anak, sa iya masarangan, nagatinguha gid siya sa iya pag-eskwela, kag ginagrasyahan man siya. Maalam siya, kag nakita ko man nga may abilidad siya. Sa bagay, may honor siya sa iya pag-graduate sa elementary. Anak, wala ako sang mapapanubli sa imo. Kundi, maghimakas ka gid. Agod nga makatapos ka sang imong pagtuon. Lantawa ba lang duha ka anak ni Manang kag Manoy? Subsob sa ila pagtuon. Kagkon ka isa, ginatudluan ka pa nila sa imo assignment. Nay, salamat sa imo pagatipan sa akon ha. Bisan kapoy ka na, pero wala ka gauntat para nga makaeskwela ako. Himuon ko ang tanan para sa imo anak. Para sa imong maayo nga boss damlag. Gani hindi ka magpaugtas sa akon ha. Mangin mabuot ka. Padre, may mga tinion nga tungod sang kakapoy sa pagtrabaho. Kun kaisa, nagasulod sa akon huna-huna nga pangayuan sang sustento ang akon anak sa iya amay. Hindi ba lang nga may diretso man siya sa pagsuporta sa amon anak? Nagakabagay bala ini nga himuon ko, Padre? Apang nagapangduha-duha ako. Nga base, amo ining mangin suguran sang gamo sang amon matawhay nga pagkabuhi sang akon anak. Ano bala ang akon himuon, Padre? Makontento na lang bala kami sang akon anak sa amon kahimtangan subong? Kabay nga inyo ako mabuligan sa akon pamangkutanon, paagi sa inyo panugdaon, kag paglaygay. Ang tagpasakop, Jennifer. Ginpili ko subong ang sulat ni Jennifer. Halin dira sa inyo. Bao medyo disgrasyada si Jennifer, no? May isa sa kabilog bata. Kag subuman nagatinguha gid ngati ang bata niya matagaan niya sang iya maayo nga buwas damlag sa ulihi paagi sa iya nga pag-eskwela apang ti kapigado gid gani nagpangamo siya. Nag-obra siya sa isa ka balay kag nagpangabay siya nga kung pwede iupod sa iya ang iya nga bata samtang nagaobra siya sa ila nga balay. Nagpasugot man ang panimalay kag ang ama. Hindi gini iya pwede kalabanan gid no kun tani nga kung mag-obra ang nanay ang kabataan man niya ara man dira nagaobra kay hindi siya makaobra sang insakto iya mo. Kung ara dira ang bata niya kay ti panon man niya ang bata. Pero ti way sa sang mahimo. Gani sa ulihi karon ang iya problema iya nga pangayuan ini sang suporta sa amay ang iya nga bata kay way nagahatag. Ti isa nanutaran sang tanan kabisan sang ama niya
ang bata ni Jennifer maalam kag mapisan. May abilidad kag sila niya diri honor student pagani sa elementary. Kage amo man ina bala kalabanan gid nga nabatian ako gani nabatian ko man kay tatay kag kinanay ko sang una no? Nga nagasiling nga ti inang eskwela kamo maayo way gid kami sa mabilin sa inyo nga manggad nga mapanubli sa inyo kundi ang inyo gid lang nga kaalam. Kay ang kaalam nga ara na sa inyo nga ulo waay sing makakawat sini. O kanami gina bala nga mga hurubaton mo kag kanami gina nga tudlo ka pamilin-bilin sang aton nga mga ginikanan sadto. Kag amo gani nga si Jennifer, yaman nga ginalaygayan sang maayo ang iya nga bata nga maghimakas ka, kay wala ako sa iba panubli sa imo. Kag makita man naton diri kaswalidad ini nga nagakatabo sa sulod sang panimalay nga ti maayo ang relasyon sang kabulig sa iya nga ama, maayo man ang relasyon sang kabulig sa mga kabataan sang iya nga ama, kag amo man ini gani nga suno sa sulat ni Jennifer nga ti bisan gani ang duha ka bata sang iya ama nagabulig tudlo sa iyang bata. Ti daw kanami sini katumalagsahon sini sa isa iya ka panimalay. Nga may mga ara iya nga sa inyo sa nagapamati bala naton nga mga ama o kun amo may madamo bala sa inyo nga mga dalok kun kisa inang kun ara dira ang inyo nga mga kabulig. Lain gani inang ila iya nga pagkaon Kung sila kusinira iya, may lain man nga ginahimos para sa inyo, kag lain man ang para sa ila. Kag natabuan ginaabi nyo, sa way pa ko nakapadayon, nga agin mensionar ko ini. Kay kanami, gidya sang pag-atipan niya Jennifer sa imo nga mga aman. Kag amo na gani, nasiling nakon kadamo sa mga pariyo sini iya nga mga ama kag amo, ngati hindi nila gusto daya makadto ang mga kabataan kay kun ara dira, kundi palakanon man ini. Luwas nga ginapakaon ng ila nanay nga nagatrabaho dira, Diyos ko, in Espanyol pa kung kisabala nga pagbuyayaw sa mga kabulig sa balay, kag dasul ginabuyayaw, mga mutsatsa gilang kamo, Diyos ko, Ginoo ko, di pa Espanyol pa, no? Mutsatsa gilang kamo, kung lalaki mga mutsatso gilang kamo, daw mga sino kamo di, nga ginapakaon lang kamo, ginapadada kamo. Diyos ko naman, daw hindi man kita Kristiyano siniman, pakaon kita gani sa aton nga mga ido, sa aton mga kuring, tao paayhan nga nagaobra kag ginagutuman. Ti amo ini nga sa siniiyang sulat ni Jennifer nga ini iya, kay katumalagsahon gini iya nga amo iya. Ti amo ina nga may balatyagon, no? Dua subong kasulat ang nagaulo ang gid subong ang aton nga ginatagaan sang itulupangod nga nagakaangay-angay ang batasan sang ilang nga mga amo. Kag ini ang subong kay Jennifer, lain man inisang sa isa. Sa imo kapisan Jennifer, tuod gid man bisan ano iya ka mag-an o kun kabugat sang aton nga ginaobra iya kung huway kita sang pahuway ginakapuy gid man kita no? So amo ina nga may mga tsimpo siling mo Jennifer nga ginakapuyan na ikaw sa imo nga trabaho. Gani nagpamangkot ikaw sa akon Jennifer, no? Kay nagapang duwa-duwa man ikaw nga base hindi mo masuporta kag mapaeskwela gid ka mapatapos ang imo nga kabataan. O kun ang imo nga bata, sorry. Kay isa man lang ni siya. So nagpamangkot ikaw kung pangayuan mo sang suporta ang amay. Sa mga amay bala nga nagapalamati subong, no, bisan ano nyo nga pulo panago, no? Kung amo ang amay kamo amay sang bata bala nga inyo nga gin himuslan lang ang babae pagkatapos gin pabusong kag inyo nga gin bayaan. Mga amay kung normal kamo nga mga tao, kag Kristiyano kamo, sa labton nyo bala ang kabuhi sang inyo bata. Bisan pa nga bata nyo inaiya sa gwa sa iban nga babae kung may asawa ikaw o kung may pamilya ikaw. Obligado kagid iya tatay iya magsuportar kung tani sa imo nga bata mo. Ti bisan pa nga ngamusin ni ang natabo. Ti ang pamangkot ni Kwan ni Jennifer subong ati pwede nga pangayuan ko siya sang suporta sa iya amay. Jennifer pwede gid pero ginaako na sang imong sadtong dalaki sang amay sa imong nga bata nga siya gid ang amay. Bisan gani sa aton nga mga baptismal certificate, sa aton nga birth certificate,
kung way makasal ang ang lalaki kag babae, hindi na sila matawag nga mag-asawa. Matawag lang siya posible nga living partner. Kag kung way ma-acknowledge, no? I would like to use the word acknowledgement. Acknowledgement sa likod sang original nga birth certificate, may ara dira nga nagasulat kung sinugid ang tatay sang bata. Ti kung ara dira ang ngalan sang tatay, ti ginapirmahan ina. Ti kung napirmahan ina sang tatay, amo inang na sinakon, gina-acknowledge niya nga siya ang amay sang bata. Bisan waay sila makasal. Ti karon kung waay niya ginpirmahan, waay niya na-acknowledge nga siya ang tatay, ti Jennifer, basi kung amo sina ang matabo, basi kung waay man ni mura nabutang sa sulat sa likod sang iyang birth certificate nga siyang tatay, kag waay man siya nakapirma, ti ang apelyido nga dalon ni sang bata mo, amo ang imo apelyido bilang single mother. No? Ti kon pangayuan mo ni siya sang suporta sa iyang amay, obligasyon ni sang tatay galing ang pamangkot karon kun akoon sang tatay, nga siya, ang bata mo, Jennifer, bata niya. Di kung why siya nag-acknowledge sa birth certificate, but siya nga nga, mabudlayan kagid. Abi mo, Jennifer, may isa ako sinika problema, nga may isa ka lalaki nga may ginpabusong man siya, kag pagkatapos way niya ginunungan, ti nagbata ang babae. Di karon, inang nagpangita naman siya sang isa ka babae, kag amo to iya nga ginpakasal. Tinaintindihan sang lalaki nga may obligasyon siya kay ti ginaako gid niya iya nga bata mo ginsikreto na niya sa ikaduha nga babae sa ginpakaslan niya. Apang ti nakabalo sang ulihi ang iyang asawa nga may bata sa gali sagwa. Abi nyo amo na siling nakon kagina impedimento man ini sa pag-asawahay nga may sikreto antes ang kasal nga waay nahibaluan sang isa kag isa. Ti amo ini nga nag-abot ang problema. Permi lang sila nagainaway. Nahibaluan sang asawa nga may bata siya sa gwa. Sa una niya nga babae. Gani ang siling sang ikadua, baw kaisog. No? Kaisog man permi sa ikaduha No? Nga kaisog sa ilahaw. Ka-insecure. So, amo na, permi niya ginaaway ang bana niya. Nga pagkatapos niya, ikat mo, untaton mo ang suportan mo sa sina nga bata. Kay may pamilya ka, may kabataan man kita. Hindi ko gusto nga suportaron mo. Kag nga hatagasang suportar kag alawan sa bata mo nga kinakilala mo imo gid bala bata sila isang babae nga atos niya yes ako na bata ti amo man ina ang matabo ti ang problema karon siling nimo sa akon Jennifer nga ti basi sa ulihi amo ini ang tunaan sang hindi ninyo maayo nga relasyon sang imo nga anak. Ano ang imo buhaton? Isa man ina kung kisa ang epekto bala kag ang biktima sang problema masami sa mga mag-asawa ilabi na gid sa mga living partner lang nga waay nakasal amo ni permi ang kabataan. Ang kabataan amo ang sakripisyo sang problema nga waay mani sila sala. Biktima lang ni sila iya sang sirkumstansya sang kawat-kawat ang nakaw na pag-ibig ni tatay kag ni nanay sa isa kag isa. Kung mapamatud-an mo Jennifer nga ti ako on giniya sang tatay sang imo nga bata nga siya ang amay, pangayo isa suportar. Pero kung hindi siya mag-ako, amo na ang problema. Apang mga tatay man nga tuod-tuod nga tatay, damo na ko na encounter bala sini. Agon makalikaw sang problema, ila nga gina-disown ang ila kabataan. Bisan ila kabataan ginasiling sina, waay ako sing labot dira, hindi ko ina bata. Kadamo sa mga pariyo sini, kag bangod sina, akig ang mga kabataan sa ila mismo amay. Kag waay nila ginapatawad ini tubtubsan. Amo ina may mga kabataan nagasiling, nga waay ako sang amay. Pero may iloy ako nga amo ang nag-atipan sa akon kag nagpadako sa akon. Ti amo ina, no? Mga nanay, mga teenager, halong-halong gid, ha? Sa matamis nga tinaga ni tuto
nga dalon ikaw niya sa bulan kag sa paraiso sang kalipay, apang bulagan niya ikaw kun ara na sa ital-ital kag nagabusong na ikaw. Posible nga maayo siya magsiling ka mga pangaluyag sa imo, I love you, I love you, I love you. Pero pagbusong mo inday, sorry gid. Si Toto nga I love you, I love you. Na, kinbayaan na. So amo na, mga inday, halong-halong gid. Kay base kon mangin biktima man ikaw ni Tuto sa katamis ang iyang dila nga daw kalamay. Si Father Francis sa gihapon, nagapaalam sa inyong tanan, subong man sa kay Sister Ninia, nagapaalam sa inyo, kag sa gihapon nagatamyaw sa inyo, kag nagasiling, may God bless us all. Madamo gid nga salamat Jennifer sa pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa na hanungod sa imo problema, paagi sa imo pagpasakop sang imo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakahatag gid ini sang kasanag kakatawhayan sa imo panghuna-huna kag balatyagon. Kagabay nga paagi sa mga panugdaon ni Father Francis nga ato nabatian, mahimo mo man ang nagkakadapat mo nga himuon para sa kaayuhan sang imo bata. Salamat man Father Francis sa imo advice sa kahimtangan ni Jennifer. Isa na naman kakalag ang imo nabuligan sa iya pagpadayon sa kabuhi nga may prinsipyo sa iya kaugalingon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan, kabay nga nakabulig gid ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumo naton ang intensyon ni Jennifer kag ang iya bug-os nga pamilya, kag ang tanan man nga mga pamilya nga nagapakigbahin sa aton karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Dios non nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan. Sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Where is humanity heading? Toward what goal is it aiming? Humanity is like a great river flowing into eternity. Will it be saved? Will it be lost forever? Be a modern apostle and lead others towards heaven. The Daughters of St. Paul are missionary sisters serving the church through the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Oh, Mother, let me live. Don't take away
Defend life. My life is God's gift. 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 Our life is God's gift. Friends, our life is God's gift. No one has the right to destroy it. Defend life. Lord, help us to appreciate your gift of life. Help us to nurture and protect it. May the innocent, helpless, unborn child be given the chance to live, to love, and enjoy life. Forgive us, Lord, for all the times we have attempted to destroy your gift of life. Inspire us always to defend life from its very beginning when it is conceived in the mother's womb until the time you take it back to yourself. Amen. Don't take away my life, Mother, let me live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me, and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
kahibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang Evening Western Visayas, welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 15 sa bulan sang Mayo sa 2022. Kagkaroon kadto kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga top story of the day, Presidente Rodrigo Duterte ginpangunahan ng graduation rites ang PMA Bagsik Diwa Class of 2022. Sa aton naman nga balita lokal, photographer sang Agila sa bag-o nga 1,000 peso bill ginkilala sang Sipalay City Government. Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco nag-concede matapos nga napierde sang tinalikdan nga eleksyon. Coach ni Jimwell Pacquiao may panawagan sa mga Pilipino. Sa balita national, COMELEC gindayaw ang DICT sa pagbantay sang website sang ahensya nga hindi mahak. Pamilya ni Vice President Leni Robredo nakabiya na sa Pilipinas padulong sa New York. COMELEC ginalantaw nga maproklamar sa Martes ang 12 ka mga nagdaog nga mga senador. Sa balita international, napulo patay sa mass shooting sa New York. Sa balita sa hinampaang Pilipinas, nakakuha na sang 14 ka mga bulawan sa SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Sa balita sa entertainment, singer nga si Britney Spears nahulog ang ginadala nga baby. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos na nakaligas sa taknang lasay isang gabi. Kagamuyad tong aton nga mga headlines sa liwat. Nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga mga nagapamati sa 630 kHz sa lisuan sang inyong nga mga radyo. Sa mga nagalantang na pamati sa Facebook Live, subong man sa aton nga YouTube channel. Kaya sa mga nagatutok na sa Bombo mobile app o sa audio web streaming sang www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaron sa detalye na sa mga balita o podang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zali Foro the second. Kagkaron, una nakita sa ating nga top story of the day. Ginpangunahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang commencement exercise sa Philippine Military Academy o PMA bagong sibol sa kinabukasan didigma hanggang sa wakas kung Bagsik Diwa Class of 2022 sa Fort General Gregorio H. Del Peral sa Baguio City kay nasang aga, Mayo 15. Ginpangunahan man sini ang awarding ceremony sa 214 ka mga graduating cadets nga ginabugusan sang 166 ka mga lalaki kay 49 ka mga babayi. Ang mga graduating cadets ang gin-deploy sa 3 ka mga branches ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Sa nasambit nga numero, ginabugusan sang 104 o 104 ka mga cadets ang mangin kabahin sang Philippine Army o sa Philippine Army, 57 sa Philippine Navy, kag 53 sa Philippine Air Force. Si Cadet First Class Cristlyn Ivany Quemado nagikan sa Coronadal City, South Cotabato ang nag-top 1 sa graduating class kag mangin kabahin sa Philippine Navy nga may ranggo nga ensign. Bilang class valedictorian, nagbato ni sang Presidential Saber Award nagikan sa Commander-in-Chief. Ini ang ulihi nga pagtambong na Presidente Duterte sa PMA commencement exercises. Bangod magatapos na ang termino sini sa Hunyo 30, 2022, samtang ginkakas ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga pinalidad nga ginpatong sa mga kadete sang Philippine Military Academy o PMA. Ginanunsyo ni Duterte nga ini nga mando sa iya mensahe sa graduation rites ang PMA Bagsik Diwa Class of 2022 sa syudad sang Baguio. Wala sang pinalidad nga pagaatubangon ang tanan nga mga underclassmen humalin sa second class tubtob sa fourth class sang cadet corps. Samtang nagalaom si Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga bago nga graduates ng Philippine Military Academy kon PMA ang masunod nga leader sang pungsod nga mangin responsable sa pagprotekta sa tawhanon nga kinamatarong sang mga pumuluyo. Kasunod naman ini sa mga pagpanghangkat nga pagatubangon sang pungsod sa palaabuton. Naghatag man ini sa payag sa 214 ka mga graduates sang PMA Bagsik Diwa Class of 2022 sa ulihi nga tinion, bangod magatapos na ang termino sini.
Suno kay Duterte ang mga bagong graduate ang kabahin sang makibato sa mga problema sang pungsod, kaangay sang corruption, krimen kag illegal nga droga. Ginpanginbulahan man ni Duterte ang mga graduates kaupod na ang ilang nga mga ginikanan. Giningganyo man sini ang mga naggraduar nga mga kadete nga masami nga protektahan ang kinamatarong sang kada tawo. Ginpahayag man sini ang kabahin sang ilang nga training sa akademya nga mangin maisog, competitive kag disiplinado. Kung madumduman, ginataga ni Presidente Duterte ang House o konsang House and Lot ang mga PNP o kana PMA kaga PNPA class valedictorians. To the graduating class, the world is changing, and it is changing fast, and so do attitudes, mores, and values. The man in uniform has not been spared from this phenomenon, for he has to undergone and will continue to undergo some degree of change or transformation, although he remains rooted to the basic concept of soldiering, which is to defend, protect, and advance freedom and democratic institutions. Nabatian ang kabahin sang speech ni Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang gabi. Kadto naman kita sa ato nagapangunang balita lokal. Ginarespeto ni Mayor Pedro Zayco ang nanging desisyon sa mga botante sa syudad sang Kabangkalan nagligad niya Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sa mensahe sang alkalde, iya ginpasalamatan ng mga pumuluyo sang syudad sa suporta sa iya nga administrasyon kag paghatag sang kahigayonan nga makaserbisyo. Iya man ginpanawagan nga suportahan ang bag-ong administrasyon para mapatin-ad pa ang Kabangkalan. Si Zayco ang nakakuha sang 36,661 ka boto kag napierde sa kasumpong saning nga si Benji Miranda nga may boto nga 36,889. Magluwas kay Zayco na lutos man ang katandem sini sa pagka-vice alkalde nga si Raul Rivera sa kasumpong nga si Mig Zayco. Si Rivera may nakuha nga boto nga 25,790 samtang 37,773 naman ang kay Zayco. Ang pamilya Zayco ang isa sa mga political family sa Negros Occidental kag madugay na nga nagapangalagad sa syudad sang Kabangkalan. Samtang hindi basihan ang pagupod sa isa ka estudyante sa hublag protesta agud nga iniyang ma-expel sa universidad o kon kolehiyo nga iya ginaeskwelahan. Sa interview sa Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Renisito Novero, ang academic freedom ang wala nagapina sa isa ka estudyante sa pag-absent sa klase, magluwas lamang sa pagsuprer sang academic consequence kaangay sang failure sa exam nga wala niya nakuha. Suno kay Novero, hindi pwede ma-expel ang estudyante bangod sa pagmarcha sa dalan, magluwas lamang kung napaslawan ini nga makahimo sang requirements sa passing rate. Wala man nakabutang sa kasuguan nga may limit ang kadugayon sang assembly sa pila lamang kaadlaw, gani may kahilwayan ang mga protesters kung saan o sila magauntat. You are right. Hindi na mangin rason for expulsion. Kung mangin ipagbahin sila sa protesta, kung pagmarcha. Pero kung mapalyar sila sa ila subject, kag ma-disqualify sila sa requirements ng grado, gina-imponer sa isa kang institution, then pwede sila ma-expel, but only for that ground. Napatian si Bacolod City Councilor Attorney Renisito Novero. Ginkilala sang lokal nga gobyerno sa syudad sang Sipalay, Negros Occidental ang licensed pilot, wildlife photographer kag conservationist nga si Floyd Pison Bermijo nga mo ang nagkuha sang litrato sang agila o kon Philippine Eagle nga makita sa first polymer banknote nga 1,000 peso bill. Santo sa Facebook post sang Sipalay City Government, si Bermijo nagdako sa barangay San Jose kag anak sang empleyado sang minahan sa among nga barangay. Sa Facebook post sang Sipalay City LGU sa interview kay Bermejo, ginpahayag ni Bermejo nga nagumpisa siya sa bird hunting kaupod ang iya nga amay sa nabukid nga bahin sang syudad agud niya magpangita sang pagkaon kag subong nga naga bird hunting ini gamit ang pinasahi nga armas kag kamera. Suno kay Bermejo, luyag niya ipakita sa publiko kung anong importansya sa pagtatap sa wildlife ay nagalao man siya nga paagi siya makuha nga litrato ma-aware ang mga tawo sa nagakahanabo sa palibot kag makabulig nga masalbar ang nasambit ng mga sapat. Ang imahe sang Philippine Eagle ang ginkuha ni Bermejo sa Philippine Eagle Center sa Mindanao sa tuig 2017. Nagpadala sang mensahe ang Bangko Sentral ng Pilipinas
kay Bermejo kay ginhingyo siya nga gamito ng iyang litrato para sa banknote kag kun pilang iya sukot apang ginhatag niya ining nga libre sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Matikas, marangal, marunong, makatao, confit, honorable, intelligent, and humanitarian ang moto sa karon sang Hari ng Pilipinas, Negros Occidental. Ginpahayag ni Joselito Aspan Orencio Jr. sa Good Morning Philippines nga siya ang mangina tiglawas ang bakolod sang nakaligad nga tuig sa national pageant. Suno kay Orencio, ang moto sang pageant ang nagapayag sang thrust agod nga mag-promote indi lang sang turismo sang Negros Occidental, kundi madiskubre man ang tanan sa mga pamatanon nga mga lalaki. Ginpahayag man sini nga sa karon siya ang provincial director sang pageant sang Hari ng Pilipinas, kasunod sang pagkuha sini sang franchise, tinutuyo sang paindis-indis nga makahatag sang oportunidad para sa mga lalaki nga kandidato, agod nga mapasanyog pa ang ilang mga talento, ma-enhance ang ila community involvement, ma-promote sa nga ila respective advocacies, kag ma-boost ang ila nga self-confidence. Sa labing una nga tinion, magapatigayon sang pageant sa provincial level kung sa diin magadaog kag ang first runner-up nga mangintiglawas sang probinsya sa national level o kana level sa Oktubre subong nga tuig sa Ormoc City. Ang siyam nga official candidates ang ginalakipan ng Gerard de la Raga sang Bacolod City, Joshua Seth Boho sang Cadiz City, Marks Louis Justiniani sang Don Salvador Benedicto, Jopi Castillo sang Isabela, Jezreel Jul Habuneta sang La Carlota City, Wendell Divino sang Morsha, Daryl Philip Orig sang Sagay City, Romel Guanzon sang San Enrique, kag Caris Liam Dolorosa sang Victoria City. Natala na ang preliminary competition sa Mayo 24 sa Bantog Ranch sa Barangay Alangilan, Syudad sang Bacolod, kag ang Bacolod Pageant Coronation Night ang padigayunon sa Mayo 28 sa Northwest Inn. Yes, Kabambuan. This is the first inaugural edition of Hari. So it's pandemic diri sa province naton. Because last year, ang aton nga representative sa Negros Occidental kag Bacolod City, they were appointed. And ako, last year ako nag-represent sang Bacolod City sa national. So, I got the chance to get the franchise pala. That's why, diri sa Bacolod, nagpa-contest. Nabatian si Julito Aspan Orencio Jr., Provincial Director sang Hari ng Pilipinas sa Negros Occidental. Samtang ginabulong sa karon sa San Carlos City Hospital ang 20 ka mga babayi matapos naigo sang stray bullet kahapon sa sitio Panuulan, Barangay Guadalupe, syudad sang San Carlos. Ang biktima ang kilala kay Rhea Joy Escanella, nagapuyo sa among nga lugar. Suna sa report, samtang nagapangalakato ng biktima kaupod ang iyang pakaisa, padulong kontan isa-isa katyangge. Aksidente ini nga naigo sang stray bullet nagikan sa armas ang suspect nga kilala naman kay Ronnie Canuba Sr., 53 anyos. Santo sa investigasyon sa mga kapulisan, nahibaluan niya nag-away si Canubas kag iya asawa, rason nga ini ang nagpalupok sang wala mahibaluan niya kalibre sang armas. Si Escanilla ang nakaangkon sang pila sa nawala nga bahin sang iya nga paa, kag karon ginabulong sa ospital samtang ang suspect ang nakapalagyo matapos ang insidente. Nagapanawagan ang coach sang bata ni Senator Manny Pacquiao nga si Jimwell Pacquiao nga suportahan ang mga atleta nga mga Pilipino. Suno kay Marvin Sumodio ng in-assistant coach man ni Coach Freddy Roach sang nagahampang pa si Senator Manny Pacquiao nga suportahan ang mga Filipino athletes kaangay sa mga Filipino boxers. Suno kay Sumodio, dapat naton pangamuyuan ang kadalagan sa mga Filipino nga atleta, bangod bisan amateur pa lamang ang mga ini kilala na sa international. Ginpahayag man sini nga dapat naton pasalamatan nga mayara sang atleta ang Pilipinas nga padayon nga nagahatag sang dungog sa pungsod. Samtang ginpahayag man sini nga kung si Senator Manny Pacquiao lamang ang masunod, hindi sini pagpahampangon sang boxing si Jimwell, bangod nakahibalo ini sang kabudlay nga mahimo sini nga maagom. Sunod dire ang senador ang nakahibalogid nga ang boxing ang hindi basta-basta, kag si Jimwell ang hindi man kinahanglan nga maghampang sang boxing agud nga makakaon. Apang wala man ini sang nahimo ang amay sang amateur boxer, bangod gin gusto sang anak sini ang patag sang boxing. Suno sa coach ni Jimwell, kung hindi na siniluyag maghampang okay lang man sa iya, apang kung nagapakita sang luyag nga interes, iga-training niya ini. Ginpahayag man sini nga anak mismo ni Pacquiao ang nag-approach sa iya nga luyag sini nga mag-training kung sa diin ginhimo niya ini sang 2 ka beses kada adlaw sa sulod sang 2 ka oras.
Suno kay Sumodyo nakita man sini sa kinaiya ni Jimwell nga ini ang marespeto kag mabuot nga bata kung sa diin nakita man sini nga problema bangod sa sulod sang gym ginarespeto sini ang kontra niya kag indi sini luyag nga masakitan. Apang ginkalipay man sini nga sa dalayon nga training nakaibalo na si Jimwell nga nagakadapat nga himuon sa sulod sang gym. Nibuloan nga sang damlag lang, si Jimwell Pacquiao ang nakadaog na sang ikaduwa sini nga amateur fight sa 360 Promotions Hollywood Fights Nights. Hindi pagkaboksingan ang bata. Dala siyang ang kabod life bilang isa kaboksingero. Hindi basta-basta. Para sa mga tao nga wala nag-choice, magtapong life para makakaon. Kapin pa dyan si Jimwell, sa sakto pangdadaron na. May choice na. Oo. Amon na ang gusto na. Yun na. Tambal ko basta training. Kala sa Jimwell, sa sakto pangdadaron na. May choice na. Oo. Amon na ang gusto na. Yun na. Tambal ko basta training. Kala kung magpulit ka na. Naintindihan ko. Pero samtang pakita ka, kung may mo, kundi training ka. Nabatian si Marvin Sumodyo, coach ni Jimwell Pacquiao. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa misa subong nga Domingo ang importansya sang paghigugma. Sunod sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin ang paghigugma ang makapabago. Ginatudlo diri nga ang eleksyon ang naglipas na. Dapat dulaon nato ng mga kolor. Sunod sa homilya dapat ang tanan ang maghirupay kag maghangpanay agud nga makuha ang kalinong sa aton mga kaugalingon. Sunod pa sa homilya naman ni Father Pasquin, dapat naton palanggaon ang kada isa. Bangod wala sang nagapanag-iya sa aton kundi ang Ginoo lamang. Sunod diri ang pagpalangga ang makahatag sa aton sang healing sa kada isa. Ginatudlo man sang humuliya nga dapat magpakanubo kita agud nga kita mangin madinalag-on sa kabuhi. Na akon kamo by your love for one another. Pag isa aton pagigugmaanay sa isa kag isa. So let there be healing among us. To the losers, be gracious in defeat. To the winners, be humble in victory. Ang kabayan sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, samtang nagpanawagan man ini sa tanan nga mga taga-parokya nga kun mayara sang sobra nga mahimo maghatag sang pamahaw sa mga kabataan nga nagtambong sa Flores de Mayo. Oras sa Bumbu Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligid sa taknang 6 sang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal karon sa ilo naman kita sa aton nagapanguna nga balita national. Masobra sa 20,000 ang nagtuyo sa pag-atake sa website sang Commission on Election o COMELEC ang napunggan kag na-block sang Department of Communication and Technology o DICT. Ini ang ginbuyag ni COMELEC acting spokesperson John Rex Laudianco. Suno kay Laudianco, natumod man sang DICT ang pila ka internet protocol address o kon IP. Samtang wala man gin pahayag sang DICT sa COMELEC kung kalabanan nga ginhalinan sa mga pag-atake ang foreign o kon local. Gindayo sang COMELEC ang DICT sa ikasarang sini nga ipakigbato ang website sang poll body batok sa nasambit nga cyber attacks. Ang DICT ang sa karon host ang opisyal nga website sang COMELEC kasunod sang pagsulundan sang gobyerno. Samtang nagbiya na sa Sabado sang gabi padulong sa Amerika si Vice President Leni Robredo agud magtambong sa graduation sang agot nga bata sini nga si Jillian nga nagaeskwela sa New York University. Ginshare ni Aika Robredo ang isa ka videos kung sa diin makitaan si VP Leni kang mga utod sini nga yara sa eroplano. Kasunod sang iya nga biyahe, ginklaro ni Robredo nga sa iya gihapon pangunahan ang pagpreparar para sa paglunsyar sang Angat Buhay program, isa ka non-government organization nga ginabugusan sang kalabanan nga mga volunteers nga nagabulig sa iya kampanya. Dugang pa ni Robredo may mga pagpanghanda naman nga ginahimo sa karon ng Office of the Vice President para sa opisyal nga turnover of office. Ang payag ni Robredo ang iya ginpost sa iyang social media account. Samtang target sa karon sang Commission on Election o COMELEC nga iproklamar sang Martes ang 12 ka mga nagdaog bilang senador, samtang partial naman ang sa party list groups ang nabilin nga certificate of canvass sa COC sang maisip sa subong nga adlaw ang ginapreparar na nila ang proclamation
proclamation sa masunod nga adlaw. Sa karon niya sa 149 sa 173 o 173 ka mga COCs ang nakanvas na sang poll body sa nagatindog bilang National Board of Canvassers o kon NBOC. Ang 24 nga nabilin nga COCs ang ginalakipan sang 19 ka manual overseas COCs, isa ka manual COC nagikan sa Vulnerable Sector Office, isa ka manual COC nagikan sa 73 ka barangay, isa ka electronic COC nagikan sa Lanao del Sur, isa ka electronic overseas COC nagikan sa Hong Kong, kag isa ka electronic COC nagikan sa Jordan. Ang Lanao del Sur ang magapatigay naman sa special election kay ang target sa Mayo 24 matapos nga nagindeklara ang failure of election sa 14 ka mga barangay. Nagpanindugan naman si Garcia kinahanglan maproklamar ang mga nagdaog nga senador. Dapat naman sa party list para naman sa party list posible nga hindi maproklamar ang tanan bangod ang kada isip diri ang importante para sa mga grupo nga wala pa nakakuha sang 2% sang total votes. Sa idalom sang layi dapat nga makakuha sang duha sa kaporsyento ang mga party list groups para makakuha sang isa ka pwesto sa Kamara. Ang mga magalapas naman sang 2% threshold ang mahatagan sa dugang nga pulungkuan nga hindi magsobra sa 3. Santo sa partial kag official tally sang COMELEC, siyam ka party list groups na ang sigurado nga makakuha sang pulungkuan sa House of Representatives. Apang sa partial official tally sang COMELEC, siyam ka party list group na ang sigurado nga makakuha sang pwesto sa House of Representatives. Nakapagwa na ang Department of Budget and Management o DBM sang 1.081 billion pesos sa Department of Health agud nga mag-grant sang sickness kag death benefits sa public kag private healthcare workers kag non-HCW sa health facilities nga nalatnan o kung nagmasakit sang COVID-19 samtang nagaduty ini subong nga tuig. Ilabi na ang healthcare workers kag non-HCWs nga nagbalatian sang mild o kon moderate sang COVID-19 infection ang makabaton sang compensation nga 15,000 pesos samtang ang nagbalatian sang severe o kon critical case ang pagabayaran sang 100,000 pesos. 1 milyon ka pesos ang ginpain para sa pamilya sang HCWs kag non-HCWs nga napatay bangod sa COVID-19 samtang nagaduty. Ang pagtumod sa COVID-19 classification of eligible HCWs kag non-HCWs ang magabase sa kriteriya ang gintalana sang Health Department o kana Department sa idalom sang DBM-DOH Joint Circular Number 2022-0002. Ang pondo ang ginkuha sa regular budget sang DOH sa idalom sang Fiscal Year 2022 General Appropriations Act. Ang compensation ang igasaylo sang DOH sa DOH Retained and Corporate Hospitals, DOH Treatment and Rehabilitation Centers, kag Centers for Health Development, kag iban pang ahensya kag institusyon. Ang DBM ang magpadayon sa pagpasiguro sang timely kag prudent approval sang pagpagwa sang budget agod nga mabantayan ang welfare sang frontliners sang pungsod sa pagbangon nagikan sa epekto sang health crisis. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Kag sa aton na katapusan nga balita nasyonal, ginaabi-abi sa ni Interior Secretary Eduardo Año ang plano nga magpahamtang sang anay Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA Chairman Benjamin Binhor Abalos Jr. bilang sunod nga tiglikom sa Department of the Interior and Local Government kon DILG. Suno kay Año nakatrabaho na niya si Abalos ilabi sa tunga-tunga sang pandemya tubtob sa nagpatigayon sang vaccination program. Dugang pa ni Año ang eksperyensya ni Abalos bilang MMDA Chairman kag anay alkalde sang syudad sang Mandaluyong ang makabulig sa iya sa pagdumala sang DILG. Nagalaong man ang tiglikom sa padayon o nga padayunon ni Abalos ang kampanya kontra kriminalidad kag korupsyon. Aton nabatian ang aton mga balita national karon sa ilo naman kita sa aton nagapangunang nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa New York. Patay ang kapin na pulo ka mga tao sa nagluntad nga mass shooting sa isa ka supermarket sa Buffalo, New York. Ini matapos nga wala sang madamo nga gamo nga nagpalupok ang suspect nga 18 anyos nga lalaki gamit ang isa ka rifle nga nasuksok sang military gear kag body armor. Sa isa ka pahayag ang ginatag ni Buffalo, New York Mayor Byron Brown nga ang suspect ang pangayaw sa nasambit nga lugar. Nagapati naman ang mga investigador sa nasambit nga insidente nga gin live stream pa sang suspect ang ginimo sini nga
kagining gin livestream ang ginhimo sini sa mass shooting bangod sa nakasuksok ini sang helmet nga may camera. Sunod naman kay Sheriff John Garcia, posible nga isa ka racially motivated hate crime ang natabo nga pagpanglutang. Sa karon niya sa idalom sang kustudiya sang Federal Bureau of Investigation o kon FBI ang nasambit nga suspect nga magkapangatubang sa nagadoble nga kasong kaangay sang first degree murder. Samtang ginpahayag naman ni White House Press Secretary Karine Jean-Pierre nga nakalabot na kay US President Joe Biden ang nasambit nga pagpangluthang sa Buffalo, New York nga magapadayon ako napadayon ng mga ini sa pagbaton sang update ang diri. Nagpalabot naman sang pagpakigunong ang gobyerno sang Estados Unidos kaga ang mga otoridad sa mga ini sa mga nabilin nga mga pamilya sa mga biktima sa mass shooting. Wala naman sa mga Pinoy nga nalakip sa mga casualty sa nasambit nga insidente. Kag sa katapusan nga balita international sa Dubai, ginpili na si United Arab Emirates de facto leader Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan bilang presidente sang Gulf Arab States sa Federal Supreme Council kahapon, kag ini ang nagpabakod pa sa iyang pagpamuno sa OPEC oil producer kag key regional player. Siya ang nanging presidente sang tion sang madugay nga may kaangtanan sang UAE sa Estados Unidos ang nabudlayan bangod sa pagdumdum sini nga pagbiya sang US bangod sa mga pagpanghangka sa seguridad sa mga kalyado sini sa Gulf. Kag samtang ang Western countries ang nagpangayo sang suporta nagikan sa rehiyon agod mabuligan nga ma-isolate ang Russia kasunod sang konflikto sa Ukraine. Ang konseho nga ginabugusan sang 7 ka mga pinuno sang Emirates sang UAE Federation ang nagpili kay Sheikh Mohammed nga mas kilala nga MBZ, isa ka adlaw matapos ang kamatayon sang half-brother sini nga si President Sheikh Khalifa bin Zayed, ang pinuno sang Abu Dhabi. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad, akong 44 minutos na nakaligad sa taknang las 6 ang gabi. Kadto naman kita sa aton mga balita sa hinampang. 14 na ka mga bulawan nga medalya nakuha sang Pilipinas sa nagapadayon nga Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. As of 4 p.m. ang Pilipinas ang nagpangatlo sa ranking bangod sa 14 ka mga gold medals, 19 ka mga silver kag 28 ka bronze. Sa karon 61 na ka mga medalya ang sigurado nga mapauli sang Pilipinas. Nagpanguna naman ang Vietnam nga may 102 tanan ka mga medalya ang ginalakpan sang 40 ka mga bulawan, 32 ka mga silver kag 30 ka mga bronze. Nagpangaduha ang Thailand nga may 63 tanan nga mga medalya nga ginalakpan sang 15 ka gold, 14 ka silver kag 34 ka bronze medal. Nagasunod sa Pilipinas ang Indonesia nga may 14 ka mga bulawan, 17 ka silver kag 12 ka bronze. Sa kabugasan may 43 ka mga medalya na ang Indonesia. Ikalima naman ang Malaysia nga may 48 nga mga medalya kung sa 13 ang bulawan, 8 ang silver kag 27 ang bronze. Ang Singapore may 33 nga mga medalya ang ginalakipan sa 9 ka gold, 12 ka silver kag 12 ka bronze. Ikapito naman sa ranking ang Myanmar nga may 17 ka mga medalya, 4 diri ang gold, 4 ang silver kag 9 ang bronze. Ikawalo ang Cambodia nga may 1 ka gold, 3 ka silver kag 7 ka bronze, samtang ang Brunei ang may 3 ka mga medalya nga tag 1 ka gold, silver kag bronze. Sa karon ang Laos ang wala pa sang bulawan apang nakakuha na sang 1 ka silver kag 8 ka bronze. Ang Pilipinas ang nagpadala sang kabugusan nga 495 ka mga atleta nga magakompete sa 39 ka mga sports kag luyag depensahan ang corona sa 2019 sa nasambit nga games. Sa tinulikdan nga tuig nakakuha ang Pilipinas ang 149 ka mga gold, 117 ka mga silver kag 121 ka mga bronze medals. Sa overall SEA Games Championship nakuha man sang pungsod ang overall title sa 2005. Kag sa balita sa entertainment, ginanusyar sang popstar nga si Britney Spears nga siya ang nahulugan sa ginabusong sini nga baby. Madumduman nga sang Abril 11 ginanusyar ni Spears ang iya nga surprise pregnancy. Kahapon sa joint post sang 40 anyos nga singer kaupod ang iya partner nga si Sam Aghazari, ginpakibahin sini sa Instagram nga nahulog ang ilang miracle baby. Suno sa couple magapadayon sila sa pag-expand sang ila pamilya kang nagahingyo sang privacy sa mabudlay nga tion sang ila kabuhi. Si Spears ang may duha na ka mga kabataan nga amo sanday Sean kag Jaden sa iya ex-husband nga si Kevin Federline. Si Aghazari kag Spears ang nagkilalahay sang tuig 2016 ang sila ang naging co-stars sa isa ka music video para sa iya single nga Slumber Party.
Matapos ginansya ang ila engagements sa tiligdan nga tuig, gintawag na ni Spears ang iya 28 anyos nga partner bilang bana. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa tak ng 6 ang gabi. Kag inyo na nabatian ang kabugusan niya pagpangalagad sa Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequencies ang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo, petsa 15 sa bulan sang Mayo sining tig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines para sa aton nga top story of the day. Presidente Rodrigo Duterte ginpangunahan ang graduation rights ang PMA Bagsik Diwa Class of 2022. Samtang sa aton mga balita lokal, photographers ang agila sa bago nga 1,000 peso bill kilala sang Sipalay City Government. Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco nag-concede matapos nga mapierde sang tinalikdan nga eleksyon. Coach ni Jemuel Pacquiao may panawagan sa mga Pilipino. Sa ato naman nga balita national, COMELEC gindayaw ang DICT sa pagbantay sang website sang ahensya nga hindi mahak. Pamilya ni Vice President Leni Robredo nakabiya na sa Pilipinas padulong sa New York. COMELEC ginalantaw nga maproklamar sa Martes ang 12 ka mga nagdaog nga mga senador. Sa balita sa international, napulo patay sa mass shooting sa New York. Sa balita sa hinampang Pilipinas, nakakuha na sang 14 ka mga bulawan sa Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam. Sa balita sa entertainment, singer nga si Britney Spears na hulugan sa ginadala nga baby. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa tak ng 6 ang gabi. Ini ang aton mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Kag sa katapusan, kami nyo nang intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kakaroon sa aton ng Bombo News Analysis, higigin padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pagkatapos sang eleksyon. Natapos na ang nasyonal kag lokal nga eleksyon. Ang mga tawo tapos na sa pagdesisyon. Ginpili ang tawo nga ila mga nauyon. Ginbutar sa nagakaangay nga posisyon. Sa paglipas ang butuhay, mayara may nalipay, ang pamatyag nagsulhay, nagtawhay ang barangay. May ara man nagbakho, hindi mabaton ang natabo, napaslawan ang ila buko, mamuno si ila pumuluyo. Sa pagtapos ng eleksyon, lain-lain ang mga sitwasyon. May naghugot nga relasyon, may naglainay nga balatyagon. May pamilya nga naghulugpong, agod sa himata magunong, may ara wala nagatulukay tadlong, lalisanay sa nahamutan, pakigbato ang kinamatarong. Sa paglipas na sang buluhaton, padayon na sa obligasyon, kalimtan ang malain nga aktwasyon, isulong ang kayuhan naton. Ang away politika dra na lang hasta, hindi pag-iukot ang buot kag partida, pariho man lang ang tuyo kag kinaiya, ang magserbisyo sa aton banwa. Liwat nga maghugpong kag magpakalinong, ang tanan maghirupay kag magtarong, at tubangon ang nagapadulong, palangga sa pungsod itibong. Manginaktibo sa paghimanwa, magbuligay ang tagsa-tagsa, kauswagan ang punteriya, magpangabuhi sa hamungaya. Ang ini nga pangunahuna ang pananaawan ng ginpadala ni Joseph Arnido, sang Bago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume. Iban pa. Pizza 15 kita sa bulan sa Mayo tig 2022. Liwat kita magalingaw sa inyo tubtub sa tagda nga alas 9 sa sininga palatuntunan. Upod sa gyapon sa inyo alagad sa kahanginan ini si Bumbo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo sa pagpabati sa mga matahom nga mga ambahanon, pangharana ng mga sinauna nga mga ambahanon, kag pwede man ang mga subong nga mga ambahanon. No? Pero usually gina-play naton diri ang mga sanguna pa nga mga ambahanon. No? Kay ang aton nga palatuntunan, Bumbo harana, ginaharanahan kamo. High-tech na ni galing pagharana, kay isang una iya nga mga harana, magkatugid sa inyo tagsa kapuluyan ka magharana, may dalang gitara, subong yan diri na iya sa Bumbo, mamati na lang kamo diri sa inyo tagsa ka mga radio sets, mga monitor. Kag ang iban sa Facebook kay may mga internet connection sila, may wifi, ang iban data ang ginagamit, way problema subong kay brato na malang subong mo no ang data bakal kasang load. Malawig na, may aran na yung package mo, may aran na yung kung anong gusto mo yung promo nga sa diin maka-Facebook ka adlaw-adlaw. No? Pwede yapon. So mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Diri sa palatuntunan, Bumbo harana kag iban pa. Relax lang kabuda, sit back and relax, panyapon kag hilay-hilay
Kaya ako nang bala sa inyo pag lingaw sa sining kagabihon. Ari ang pangimbukada naton nga ambanon, balod. Balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon, hindi mo bala intay, na ang pagkungaman, nangaay ang balot at baybayon. Isulat mo na intay ang humo, sa balas at tinilan, sining bato. Akon nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, imo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa. Sir Rafi Microfinance, walang iwanan. Oh, dalang. Akon nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. Okay. Ayos. Balod sa baybayon, no, nag-dulong sa inyo sa oras 5 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7 no, sang gabi. This time magkaberan tanaw naton, lilion naton ang aton nga mga tagpalamati diri sa aton nga YouTube channel, no, kay mabatian kita kag makita sa aton nga ano ni sa Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Okay, sige, mayong mga hapon Bombodan listening from Calabarzon. Basi kagiinan ni siya. No, lovely Joy Longgakit gudpi Bombodan. Hello, my request please, babe. Okay, sige. Mayong gabi kagiinan ning iba niyo. Subong yang gabi. Nagsulod si Jimar Martizano. Mayong gabi Bombodan niya, request lang ko Tamasak. Karon dugay-dugay, no, Tamasak. Okay, magsinandukot na, no, sinandukot ng aton nga pag inupdanay sa sini nga kagabihon. By the way, no, maayo lang nga pag congratulations, no, gali sa batch 70 sa Hinikaran National High School sa ilang ginapatigayon kagapon nga alumni dito sa Hinikaran, no. Kag of course ginatamyo man naton ang batch ni Tita Maria Adela Bailey, no, sang una kuan siya Monte Castro. Kag sa iya nga mga classmates kagapon nga ato dito nagtililipon, no, may lang nga pagpamati sa sining palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa bawti kasadya, no, kanami lang lantahon ang mga classmates nga nagtililipon. Ang ilang nga pagkuan ng ila sini nga pag-celebrate ika 50th na mo, golden. Golden. Pero kuan pagyapon, baskog pagyapon, no, ang mga batch 70 sang Hinikaran National High School. Okay? Sige. May request nga Tamasak. Si Jimar Martizano watching from Canlaon City. Kumusta da Jimar ang Canlaon? Okay pa man ang mga kalaruton kay mga vegetables sa ginabaligya dra. Hindi man apektado sang panahon kag sang nagligan nga bagyo.
Anisita Gambuwa, good evening Bombodan, request ko It's Hard to Forget, kag greet ko kay Nang Baby Vargas, kag Maricel Gloria, kag Avelino Roldan, Charis Glory, kag Rolando Danyoso, nga nagapamati subong sang gitara sa bumbo. Harana na subong, no? Bumbo harana kag iban pa. Okay? Sige. Daligid lang. Ang aton nga sa Facebook karon dugay-dugay, balikan man naton karon dugay-dugay, no, ang aton nga Facebook live. Amo gid man ni siya, may ara na ta subong sa YouTube, Bumbo Kim. Amo na gid man ni siya, no. Dali lang kay daw ang title niya kagihina pa mo, Bumbo Report sa Sunday edition. No, ang ginapindot ko dire, pero Bumbo harana na gid man eh. Okay. Sige. May tamasak nga request, may arap agad It's Hard to Forget. Unahon natin siguro ang request nga tamasak ni Virgilio Pirot. Akon nga igapulong lang ko'y ang pagtalastas sang mga inagihan, banwasang barutan, kabayo nga bukay, ang ngalan si Tamasak, nangin baylo sang baryo sa tuan ay ginatawag, ninuro sang malutak, ang banwasang barutak, sang timpo nga una, sakop sang dumanggas, bilang kabisira. Nagapuyo, putas yung nga pamilya, kabayo nga bukay, ngalan si Tamasak, sila ang tagiya. Sang timpo nga una, hinigog mata nga duta, ginsakop sang malain, nasyon nga malubha, mata naton gintabunan, sang maitom nga dagka. Agud ang malain nila nga ginahimo, hindi naton makita. Kabayong si Tamasak ang madasig sa tanan, sa kapin sa duwa kagatos nga ilaging hugtan, galangoy sa tubigon kag madalom nga lunang, sa tanan nga kabayo ni Simon siya gid ang ginasaligan, nag-abot sa tuan ay ginatawag pang embargo, sa mga kabisas sang tanan nga baryo, nalakip ang kadutaan ni Simon Protasio, iya ginatubang kay lingak at sila ini nga asunto. Sakyan si Tamasak pakadto sa ilong irong, sa Gobernador Silio siya ang nakighimbon, kaisog ang naghari sa kaugalingon, agud maluwas ang tinawo sa gahom sang katsila sa pagkaulipon, pagkita sang asunto sa banwasang dumanggas, Gobernador General nagpadala sing sulat, himolagon ang minuro nga sadto malutak, mangin barutak mibo apang ang igabaylo si Tamasak nga kabayo. Diri kag matapos ini nga kasaysayan, inagihan kag maragtas, duta kung nalulutan, kabayo lang si Tamasak apang nangin baganihan, nga mangin talanog liyon sang mga nagasunod, mga kaliwat nato. Tamasak nga kabayo, no, ginakanta ni Virgilio Pirot.
Okay, sige. Good evening, Bumbudan. Liog ko tamyaw, kanday Mary Anna, Marlo, Ati Paning, Teresa, Mylene, Princess, Antinora, kag Kirby. Kag request ko dayon, Iloilo, Banwang, Pinalanga, sang tunog amakan. Paliw ko na bikim sang Iloilo, Banwang, Pinalanga. Iya ka tunog amakan. Now, ang nag-request si Arturo Sari. Okay? Good evening. Request ko balod sa baybayon. Diggs Salvacion. Bago ko lang napatukar, mo gitong nauna gina patukar ko ang balod sa baybayon. No? Mo gitong nauna gina patukar kagina. Okay, sige. This time, antes atong Iloilo, Pinalanga nga banwa. Ari anay ang isa pa kagin request ang banon nga may tigulo, it's hard to forget. Promise me nga ako lang ang tanan until the end, imo ako pagaunungan. Where are you now? Nga ako kintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Kagit malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkapatunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, daw ano kasakit sa imong pagtalikod. I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Anong himuon ko, because it's so hard to forget. Okay, it's hard to forget. Nagyadulong sinyo sa oras, 17 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Hindi galito golden sang batch 70
sa Ginikara National High School. Kuan nga golden to nila sang 2 years ago kay 2022 na tasubo mo. Sang nga 2020 to tani sila na golden galing kay nag-pandemic. Ang ilang golden na sobrahan 2 ka tuig. Nahimo 2022 imbes nga 2020. Okay? Sige. Mayang gabi bumbudan patamyo gali si Rudy Hermano sang Abuanan, Bago City. Kag request ko babe ni Cesar Barreta from Chukchak Tigsin to the max. Okay. Kag mayang gabi sa tanan kapamati diri sa Bacolod City. From GC to Balado. Good evening, watching from Antique, Shing Terano. Ari pagid sa piyak nga sa piyak abi nga Banawan. Si Father Rivera. Bumudan good PM babe, please. Mga pari isipalay dangkalan bukana kabangkalan kag tabugon nga pamati na subong ati sa aton nga mga kabyanan nga mga kaparian dira sa Southern Negros mao ang leader gid si Father Rimbert Rivera. Pads, mayong gabi lang da no kag sa imo mga kapdanan nga mga kaparian dira sa Southern Negros. Ayos lang kamo da. Sige. Ang dason naton nga ipabati no ang ambahanon ni Cesar Barreta Banwa nga may tig-ulo babe. Sang una ko pala ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pa mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kag ako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagapugin lang ang hihong maun mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Pinpilit ko nga ikaw ang kalingan, pinpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabuknaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, galiyang kung mamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hitong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. O bebsan o kapamagabag mo, o bebsan o mo pa inimahimo. Inhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimut,
san masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwan ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya. Nabatyagan ko sa mabugnaw mong halong. Ang pagpati ko tanan kamatuuran. Kaliyang gumamula hugit lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago. Gagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan. Ang tanan gali mga kabutigan lang. O babes, o kapamagabako. O babes, o mo pa inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe. Naging kanta ni Cesar Barreta. 25 minutos na kaligid sa tayong ng alas 7. Nagigila sa ato matalamyaon. Good evening, Bombo Dan. Monitor kami diri sa Barangay Nagasi, Family Morales. Ang pagpanamyaon sa kay Gloria Roquero. Okay, maayong gabi, Bombo Dan from Paul Body. Ayos. Good evening, Bumbudan. Ari lang kami Japon. Ni Nanay Isabel, monitor diri sa Victoria City from Idi, Laos. May gabi, Bumbudan. Mayo lang nga pagpamati sa season family. Kag tanan nga taga Mabini, Pulupanda. Nagpamati subong. Especially kay Inday Jujeline season. Kag kay Nanay Mersing. Nga gigda-igda. Samtang nagpamati. Maraming salamat. Request ko dayon, babe. Di mag-ulang in-play ang babe. Kagapi fiesta. Bangga Mabini para buwas. About the happy fiesta lang da. Now, ang pagpanamya ulit sa kay Ermi Season. Good evening, Bumbudan. Family Camacho, Constantino, sa Barangay San Miguel, Murcia. Nagapamati man subong sa Harana from Glady Baby Constantino. Mayang gabi, ano niya ni ayan si Migo ko Constantino man. No? Si Nick Constantino. Ano mo si Nick Constantino? Drama na siya sa Murcia. Congratulations sa kay Nick Constantino. Sige. Good evening, Bumbudan. May gabi, Bumbudan. Ginatami ako si Nanay. Oops. Doon doon nagdalaga ng akon nga. Imbis nga basahon ko na nagdalaga na siya. May gabi, Bumbudan. Ginatami ako si Nanay Elsa Arsenas sa Barangay Maaw, Bago City. Parikwis ko sa iya kapaborito ng kanta, Mutya Sang Kasakit. Ipasulat ko na ang Mutya Sang Kasakit sa kay Kim daw kay Way ko disang Mutya Sang Kasakit. Ang pagpanamyaw din sa kay Christine Arsenas. Okay. Doon mo maningin patamyaw ni Kainam sa akon. Kilala na yung ni Kainam kag ni Elsa Arsenas ay. Nagligan to patamyaw ni Kainam sa akon si Elsa mo Arsenas. Din pagid. Good evening from Minapasok. Kilabot kita sa Minapasok subong from Hana Yesiana. Okay? Maayong gabi, Bumbudan. Request lang kong yapon. Bakas nang lumipas. Kag miyagaw banwa pinalangga. Halin sa kay Rose Sario. Rose, nang diding. Kwan gidya miyagaw banwa pinalangga. Patanaw ko na karon na. Daw nakapatukar ko di sa nagligad miyagaw mo banwa pinalangga. Sige. Ari pagid, good evening, Bumbudan from Wela Fabiliar.
May gabi bumudan, request ng ambanon nga Bailey, by Pirot. Hindi na Bailey, Timo Kalibutan. Kung mga Pirot yung kanta, way problema, way niya gina-stop sang kwan sang Facebook. Kung mga iban nga mga singer, gina-auto din sa Facebook. From Rinsom Vicentino. May gabi bumudan, Daniel, ginapatamyaw ko na gilisakon, family Deniega sa Kawayan, kag sa Biak na Bato, sa Diriman sa Valladolid, Tabao, Zone 3. Kay Edsi Bidonia, kag kay Jonisa Deniega, kag sa kay Idros Bidunya. Maraming salamat from Rose Bidunya. Okay, sige. Bumudan patamyaw sa Vicentino family dira sa may Ilog, Negros Occidental from Rinsom Vicentino. Nagapamati diri sa Bacolod City, Mavi Busta. Sige, unahon tanay ang ano ganito ang doon lipat ko. Ano ganito pang request pag ito kagina? Ang Banwa Galingkon, Iloilo, Banwang Pinalangga. O sige, abi, bumukim. Dali na sa duog nga luyag ko, pagapuy-an, hiyas man o bulawan, nindigit matupungan. Madamo nga tinuig nang siya ang naligaran, daw sang una kung imo madumduman. Bangod lang gid sang gugma katungod sang katahon, ikaw ang nabunag nga may upod man nalikon. Hindi ka gid malimtan kung ikaw ang makit-an, puno ka sang madamo nga handumanan. Sa diin mo ako pagadahon, duog sang mga damgo, dugan ko ang nabihag mo. Sano mo ako madumduman? Iloilo, Banwang Pinalangga, sa diin mo ako pagadahon, duog sang mga damgo, dughan ko ang nabihag mo. Sano mo ako madumduman? Madamo nga tinuig ng ginsukpon-sukpon, kalinungsang balatyagon, luyag ko nga maangkon, ay tan sa mga palad mo, imo ako bulngona. Iloilo, Banwang Pinalangga, sa diin mo ako pagadahon, duog sang mga damgo, dughan ko ang nabihag mo. Sano mo ako madumduman?
Okay, Banwang Iloilo, Banwang Pinalanga. Nagdulong siya sa oras 34 minutos na kaligad sa tagda ng alas 7. Daligid lang. Nagpamati subong ang gamayang gabilanda sa kay Boy Paluma sa kag Paluma family sa Element Road, Melinda Homes. Okay. Kag sila Paloma Gargansa sa Panaad, kag mga Team Bambo Vermi Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasya, kag si Iron Hirotse. Okay? Sino pa ginto? Kag si Kas Sapatos, kag si Skylark radyo gid ang ginapamatian sa may bangga arka sa Bansilinga, kag si Nuno Ulyansing sa PLDT, kag si July Inasal gapamati sa subong. Okay. Kag si Aleya Baluyo Ganizal sa Raimundo Hermelinda Homes, kag si Ninoy X44. Okay, may lang ang pagpamati ang request Kampo ni Ladyo. Pero karon dugay-dugay lang ng Kampo ni Ladyo nahong kanay ang ambanon nga mutya sang kasakit. Pero daligid lang ginatamyaw man si Mario Martizano dira sa Canlaon City. May gabi man bumudan liog ko tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon inday dako kag tiyay magit sang Alihis Bacolod Subuman, sa Primavera family sang Panukoy, kag Terwell family sang Tangob. Okay, ang iyang request ni mauli guro ni Santiki mo na utod lang. May mutya sang kasakit na kita. Sige abi, pamatian ta ang mutya sang kasakit. Tuganon sa buhat, tugaling butigon, maluid kagalising tagipusoon. Ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayon, diin nang matamis mga ginpanugan. Labas pa kaayo sa panumduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan, bagay sining sulat, gisi-gisiun ko. Gisiun sunubun upod sang litrato. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dam kulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagipusoon. Bagay sining sulat,
gisiun ko. Gisiun sunugun upod sang litrato. Agud malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang na isa kadambu. Agud malimtan ko ang kalukiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgu. Mutya sang kasakit, 40 minutos na nakaligad sa tag ng alas 7. Padayon ko mo nagapamati diri sa palatungtunan na Bumbo Harana kag iban pa. Ginatamyaw man si Mildred Hilardi. Ma'am Mildred Hilardi, may gabi lang dara. Ang panamyaw gikan sa kay Leo Seralbo. Okay. Sige. May ara pa kita kampo ni Ladyo, pero daligid lang. May lang nga pagpamati sa kay Ros Bidunya, no? Kag may pasugpon pa sa Ligina. Family din niya sa nabasa ko na ni, no? Sige. Bumbudan pa request ang ambanon nga ampon by Pirot. Liw ko na bi ampon kay way ko di sa ampon mo. Okay, ampon by Pirot, request ni Rinsom Vicentino. Good evening bumbudan nga pag-greet lang happy birthday sa akon bana Sandro Ginsataw. Birthday gali sa subong, happy birthday lang sa kay Sandro Ginsataw. Kung may lang pagpamati kay Tatay Cap William Flores, Nelia Flores, Choy Roming Salinas, nung si Sarasildo, Tatay Bilar na nailita, kag talan nga nagpamati di sa barangay, barangay ano ganit siya, no, na utod. Way ko mapindutan ang Seymour. Sige, basta sa Banwa sang Pulupandan. Good evening Bumbudan, watching live diri sa Pulupandan, Joseph Arnido. Okay, mga gabi lang na Joseph Arnido sa Pulupandan kagali nagapuli sir. Okay. Mayong gabi Bumbudan, request Baliling, Junjun Labrador. Alang-alang ang Baliling kay ginautod sa Facebook Live. Ang Baliling. Okay. Diin pa ginto. Uy, doon na pindutan ko to ang Baliling. Mayong gabi Bumbudan, patamyaw lang dahil sa family. Okay, nakuha ko na ni, nabasa ko na gina. Mayong gabi Bumbudan, patamyaw ko si okay, tapos naman eh. Remart Magbanwal Euro. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko si Teresa Magbanwal Euro kag family Magbanwa Alintano from Murcia, Barangay Abu-Abu. Bumbudan, good evening, monitor lang kami. Great Nanay Nita Kabatak kag Tatay Bibi Kabatak from Nileda and Ariel Kabatak sang Lacaluta City. Request lang ko na yun sang Dandansoy. Okay, Dandansoy, no problem. Kamay ari ko di sang Dandansoy ang nag-request Ariel Kabatak. Mayang gabi Bumbudan, pa great happy 79th birthday to my Papa Bogs Malapitan of Valladolid, and more power to you from Marben Malapitan, Higunya. Okay. Good evening Bumbudan, listening live with you. Joby Sargi Gonzargi Amodente. Mayang gabi Bumbudan, listening from Sabud Ilahas, Dingli, Iloilo. Wow. Si Tuto Juanito ini. Juanito Mendoza Habunal. Okay, din pagid. Good evening Bumbudan, kapamati kami sa barangay Concepcion Talisay. Mary Rose Montibon. Mayang gabi Bumbudan, kapamati ko di sa Green Acres, Carmen Aguilar. Uy, nanay Carms. Long time no hear long time no see. Mama Carms. Ara ka na sumo monitor. Wow. Sige, sa Green Acres. Ayos. Balaan kong request niya ni Mama Carms ko animo ano ganitong yang Ibtide. Kiling kay ko ni Ibtide do. Okay. Din pagid may lang pagpamati sa kay Charity Abada. Sige.
Okay, this time ma-play bakwan ko anay, no? Magabalik kita mga kabayan sa ato nga pagbalik amo ni pag-play naton sa nga kanta ni Pirot nga Kampo ni Ladyo. Magabalik kita pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho, bangod ginarelease Bumbuharana kag iban pa. 10 minutos na nabilin. Kag makadangan kita sa tag ng alas 8. Okay pa kamuda, ara pa kamuda. Daw hindi ko makita ang iban. Ang iban daw ga pulo patupling daw naga pulo panago, no? Sige abi pag pakita ka mo daw parang daw kuan man daw magsadya man ang aton nga kagabihon. This time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo kampo ni Ladyo, no? Gen request ni kagina. Sige abi ang kampo ni Ladyo pamatian tabi. Sa higad sang sapa, sa kampo nila Diyo, may turiting manok nga ginaarado. Inali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Dinikta sang apa, sinulat sang kumpol, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtog, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinustos ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piyang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga uga,
sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirot, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magisi. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Okay, kampo ni Ladyo. Ti ko na muna ya ang ginatawag nga swerte. Hindi ko gusto nga makaangkon sang swerte. Swerte pa bala ina ang ginkanta ni Virgilio Pirot. Ayo. Ti sili nila kuno ang swerte kag kadi malason do kapid man namo. Amo-amo wala nagyapon. Ayo, panwa. Pero ti kanta ni Virgilio Pirot nga kampo ni Ladyo. Good evening Bumbudan from Bilba, Bilarmino, Quiliopi. Request ni Carmen Aguilar, ni Nanay Carms, usahay. Galing kayo daw, usahay daw gina-stop na sa sang Facebook. Mga copyrighted na mga music mo. Good evening Bumbudan, ginatamyo ko lang akon lula nga si Lola Elis Tupas, ang barangay Kabao Ginigaran, kag pa-request na lang dayon liwag Bumbudan sang kuring ni Nining. Okay, ilista ko din kuring ni Nining. Ginapang lista ko na subong kay gakalipatan ko kung kisa akon lang ibutang sa akon nga paminsaron. Di dasado bala no 25 anyos na yung edad ko mo. Siling sangge kilala ko siya vampira ka guro ay. Singko nga siya nga 25 na edad mo daw 54 lang yapon itsura mo. Secret. Kundi mo mudan ginatamiw ko lang ako. Okay, kita mo lang na bago ko lang nabasahan basa ko naman liwat. Ang paminsaron talang nagapalyar. Doon nagkakalipat kita. Ang kalain ba ang kalain lang gapungko ko di masing ko sinugani ko. Imbes nga pag isa kinalawlahog sa mga abyan tablag isa pag sugatanay nyo. Pagising niyo, kumusta? Kumusta? Pero kay balo ka man, ginasunlog mo lang diyan, kumusta? Sino ka gani? dahil ka pamakot, sino ka gani? Basi sa uli, imbis nga mamangkot nga, sino ka gani? Masiling ka lang na, sino kuban? Okay. Good evening mo panamyaw sa Chavez family sa Valladolid. From Gigi Abidong Chavez. Good evening mo greet ko lang, Doktora family. Barangay Zone 6 Pulupandan from Mark Ambalong Doktora. May maniya kay hindi na kinala nila board exam doktora na dayon mo. Ang iba nga yawan pa ka-review niya doktora na ginya ang apelyido. Good evening Bumbudan, tamyo ko na family Baligwas kag family Himida sa Puro Kervias 2 Barangay Villamonte. Kay Militona Himida request ang matud mo. Mark Navarro Baligwas ang naga-request. Matod mo, hindi man pwede ni i-play kay copyrighted man. Istrikto kayo subong ang Facebook. Kung wala talaga Facebook Live, pwede nila ma-play. Galing kay Facebook Live kita. No, ginautod nila dayon. Bumbudan, mayang gabi, ganatamyo ko na gali sa akong family mahayag. Sa akong family mahayag, kag kanday Archie, Archie, ano ni man, mayag? O mayang kag sakay Baldo dra sa Murcia sa bata ni Richie Diniega. Okay.
Good evening Bumbudan. Request nga ako ang ginbunag sa kalibutan. From Gigi Abidong Chavez. Ang imo nang request nga ako ang ginbunag sa kalibutan. Kuan gini mo. Kung di ko magsala, Gigi Abidong, kuan gini mo. Barumbado. Barumbado ini siya nga kanta. Sang ako ang ginbunag sang kalibutan. Ay, oo. Amo na siya? Amo na siya. Aging kanta ni Virilio Pirot Jr. Awa niya problema, why niya gina-stop sang why na gina-utod sang Facebook Live. Sini sang Facebook Live siya, wala ko ya labot na. Pagkanta lang ka muna sang ginbunag sa kalibutan. Kay, hindi na ko yung magpasilabot na. Sige-sigihan nyo. Hindi ko yung pag-utdon. No, ang ini nga kanta. Okay, sige. Bombodan, good evening. Request pis-pis nga bukaw. Pis-pis nga bukaw, okay man. No, why mani copyright, hindi man ni copyrighted. No, kag kung i-play nato ni why niya gina-stop sang Facebook Live. Kaya man kay balo ka mo banwa, ang pis-pis nga bukaw, daan-daan na niya kanta mo. Wala pa niya copyright sang una. Saging kanta ining pis-pis nga bukaw. Okay, ang from Mama Nini and Inday Kata, Purok Malipayon, Barangay Sampinit, no, nag-request sang do pis-pis nga bukaw. Pero ang account name diri sa nag-request Edwin Espindi Juarez. Okay, mayo nga pagpamati lang na. Diin pagid. Okay. Mayo lang nga pagpamati man sa kay Jeril Gaduho. Okay, sige, this time natapos atong kampo ni Ladyo, may kuan ako na ampun, no? Virilio Pirot gyapon, sige lang. Birahan tani sang mga kanta ni Virilio Pirot kaya ang Facebook live gapawala mo pagka siya Virilio Pirot kaya bala ka na patukan na Virilio Pirot. Yeah, hindi na naman mag-stop okay, go. Sige, ampon ni Virilio Pirot. Napulot ko ikaw, balot ng basahan. Pinadede ko ikaw, daw kuring maninining ba? ng kalabaw. Lampi sinunsihan, aking binordahan. Ako ang tatay mong nanay. Pinakain ko ikaw sa palad ng kamay. Aking pinaypayan, wag lang malangawan. Aking kinantahan ng himig kundi man. Ako ang tatay mong nanay. Ibininta, sing-sing na pamana. Ibinili kita, iyaking manika, para lang masyahan ka. Minahal ko ikaw ng higit sa buhay. Pinaluman kita upang bigyang aral. Ngunit ano ngayon? Ano ang ganti mo? Ba't mo ako ginanito? Pinaaral ko ikaw sa isang kolehiyo. Nangutang pa ako para sa tuition mo. Ngunit ano ngayon? Ano ang ganti mo? Ba't ka nagpatukso? Bakit ka nadulas sa masamang landas? Nagkulang ba ako ng payo sa iyo? Ano nakain mo't bigla kang napuyo? Napadpad sa ulong gapo. Okay, amo gali ng ampon, amo ng tuno niya. Do kuring ni Nining Kim, no?
palangga ninining ang iyang kuring. Ayun. Kasadya. Oh, daw maunot man buko eh. 3 minutos ang na 3 minutos na kaligad sa tag ng alas 8. Dili sa ato na pagpalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Nanotice ko basta tulutin na raso ko dito nagkuan sila do amat-amat sila pakita. Kung daw magseryoso gadi ko do way sila gapakita nagapatupling na sila do sa radyo nga ayo banwa. Di amo gini ang kabuhi mo no. Bisan sa mga Facebook bala, basta ganito nga daw mga tinarso tong wala diri ko wala dito wala damo naga-view ay karon pang pitkon. Kay karon pang pitkon. Ara pa kamo da hansa pa be? Oh, sige. May ara pa di pagkatapos ang ampon, di nalipat na lang kuya magkuan kay sige ko pa matis ang ampon. Nalipat na lang ko may arili di request nga Dandansoy. Oh, di na to si Dandansoy man. Nakapuli na si Dandansoy sa Payaw. Sige. Tingala ko man nga daw may nagkutkut si Gadalan kay may bubon ko to nga nakita mo nakapuli na guro si Dandansoy sa Payaw ay may kinutkutan to si Gadalan no nagbubon-bubon na to siya ho. 5 minutos sa kaligad sa tag ng alas 8 dili sa to na pagkalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Daligid lang may mga nagkalabilin pa nga talamyawon. Okay, balikan ko abi ang aton nga YouTube channel. Okay, gusto ko tani magambal sa YouTube channel no, YouTube. Pero hindi ko kasaho, ma-YouTube lang ko pasensya na gid sa atong mga tagpalamat kay YouTube lang yung yambal ko. Hindi ko mag-YouTube Nanasawahan ko pero amo na mag-pronounce YouTube, no? Amo na siya, pero ma-YouTube lang ko YouTube channel. Din pagid Raul Tiangson, mayang gabi pa-request kanta ni Rico Puno, Bawal na Pag-ibig. Love na love ko ang programa na ito. Nagpalamati at nagtanaw sa programa dira sa New Jersey, USA. Raul Tiangson, hindi ko mapli ang kanta ni Rico Puno kay ginautod na sang Facebook Live, no? Copyrighted ba na kay nadumduman sang Facebook Live nga kuan gali. Rico Puno gali hindi niya hindi sila magbaton nga patukaron ko di. Magluwas na lang kung may magkanta diri. No? Kung ikaw guro Raul magkanta di ba si okay lang. G-Mark, kumusta din sa imo sa Canlaon City? Gusto ko puntahan ang lugar mo. Pag balik bayan ko sunod diha. Duol na sa Canlaon Volcano. Ati okay gid. Ti mayub lang na saan ka di mabalik ka Raul Tiangson kay hulaton ka to ni Jimar sa Canlaon City. May gabi bumbudan pakigreet sang 85th birthday si Tita Mising Paderna. May nga happy birthday lang na sa kay Tita Mising from Arlin Sulatra. Good PM bumbudan pa-shoutout sa Taroballes family sang Barangay Tabaw. Trasmonte family kag Mendoza family sang Barangay Tanza. Okay. Sige mo niya ang kaundan sa aton nga YouTube channel. This time kabanan ari na ara pa kamuda bebe tan-aon tabi ko ara pa sila. No? Ara pa kamuda. Okay, ara pa sila do nagamat-amat sila subong kuano pinakita hindi lang ko manglatigo sang iko kapagi nga kuan nga lamayo kay ari sila ko damo sila diyo subong. Are pa ipatukar ko ng Dandansoy. Kay balo ko nagpuli na to sa Sapayaw kay may nakita ko to nga bubon nga ginkutkot si Gadalan. Ari ang Dandansoy kanta ni Lolita Carbon sang grupo nga Asin. Okay? Dandansoy.
asawa mo ako. Dandansoy, bayan ka ikaw. Pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw itlawo. Ang bayaw di mo lang lantawo. Okay, Dandansoy baw. O may kilala ko nga kung mabatian niya ko ng Dandansoy, nagatulo iyang luha. No, kung makabati isang ambanon nga Dandansoy kay dumduman niya kunong iyang kwan, iyang lulo kang lula. Amo ning ginakanta sang gamay pa siya ng Dandansoy. No? Tisang una madumduman ta pa ng mga nagakanta sa aton sa mga lulabay bla, mga pag-ili-ili sa aton. Kay wala pa yung mga gadget. Amo tong hambal ko ginab lang nga sa subong away na si may nagakanta sa mga Dandansoy kay mga lumabay-labay, mga lumalabay nga daw aso kay mga dalawi daw. Kay kung magpatulog sa bata ya, butangan nanday sang speaker ng Bluetooth speaker bla. Agaplihan sa pagita to sa YouTube channel sa mga music. Aplihan malana. Pagkadugay-dugay huragok ng bata. Hindi nila subong ma-experiensyahan ang mga pagkanta lang bisan daw lulibagon ng gamay or bisan nagatulutig-ik lang sa mga matagas nga nuta, pero original yang nagakanta live nga nagakanta subong daw hindi mo na hindi mo na ma-experiensyahan sa mga kabataan nga mga lapsag subong ang live nga pagkanta sa ila daw. Pero although nga may ara pagid man na nagakanta, pero daw laka na lang siguro. Okay, kalabanan, ginapa-musika na lang. Good evening, Bombo Daniel, kag sa tanan dira sa Negros, watching from Cavite, from Renel Udtuhan. May nga pagpamati man sa kay Sherwin Marco Wee. May nga gabi man sa kay Eleuterio Malakad. Good evening sa tanan Negrosanon, kapamati man Kudri live, Bombo Daniel, katawm sa all this music ninyo. From Emilio Tico. Baw Emilio Tico, salamat gid. Ara kay Baluko, ara kada subong sa dingani subong sa Texas, no? Sa Houston, Texas, no, nalipat ko. Pero okay na to, Mil, no? Ang imong kwan sa akon, nga chat sa akon. Okay na ko to, nag-thumbs up na ko to. Kag way lang ko makasabat kagina kay nag-drive ko bi, kag do lang alang. Duway ko kasabat sa ibo yang pagtawag kagina, no? So halong-halong nanda Mil, no, sa US of A, United States of America. Sige. Tibasi makakita na tadi ko makabalikbayan ka naman eh. Dugay paguro no, makabalikbayan ka. Majaming-jaming taya. Eleuterio Malakad, okay, na basahan ko naman ni kagina. Okay, ano ni Sherwin Marco, ang imo alang Ilonggo, Bombo Daniel. Ilonggohon talang ang mga English nga music. Bukayo, good PM Bombodan, pakigreet sa asawa ko si Lela Lee Castracion. Okay, from Bukayo. This time mga kabanan, nyari na ang isa pagkikambahanon ni Virgilio Pirot. Basta Virgilio Pirot daw, way kuya kakulba kay way ginautod sang Facebook Live. Sige lang niya. Ang kaginang kanta niya ampon, pero pareho mangyapon tuno sa kuring ni Nining. This time, ang ambanon nga kuring ni Nining, na kadamo naging subong sa nagasagod sang kuring mo. Doon anong tawag ganito. Nag-uso naman subong pagsagod sa mga kuring, no? O mga sang una daw, hindi manamian sa kuring, subong nagasagod sang kuring. Ari na ang kuring ni Nining. Mabuot nga ko rin, kalipay ni Nining, happy sila sa bigining. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkato sa disco, nagsunggod kay Nining,
lamang sakay akin. Kailungan nining kay nagtalangisong, wala sing kalipay halos manginaon. Sa adlaw kagabi kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin subok man ang kuring, wala sing kalipay kung wala sining. Abang kay anhon niya ara iya galing, pinpin di Sara pindi almasin. Nagligat ang oras adlaw sinimana, damok-damok tawo pasyar sa may plaza. Dito man sinining kay masinulupon, dito man ang puring gasikungkong. Dito sa may plaza nagkita ang duha, kalipay sa tughan nagalinagumba. Nalipay ang kuring, nalipay sinining, story nga may happy ending. Okay, story nga may happy ending ang kuring ni Nining. 17 minutos na kaligad sa tag ng alas 8. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, Bumbo, Harana, kag iban pa. Daw may dugang pa kita nga mga request. May ari pa pispis nga bukaw, no, kag subong man ang ambanon nga barumbado. Barumbado di kuan ni Virilio Pirot Junior, no? Ang pispis nga bukaw, ambot nun may ari di nga kuan. Kung butang ko din pispis nga bukaw, kaya daw nakabuhi bla tong pispis nga bukaw mo, no? Samtang wala pa mga kabayanan ang pispis nga bukaw. Daw may request to gina nga ano ganito, Kim, ang palangga, banuang pinalangga. Hindi may harap pag ito isa. Wala labot si Iloilo. May miyagaw. Miyagaw. Pag kita nabi miyagaw, banuang pinalangga. Basi manunggod to pala nag-request. Huwag pamatik ito sa subong. Sus. Siling ko gidaw nga, jutan ko lang malipatan. Wala ko di malista mo. No? Buday ni ko na nagkatigulan ng utok na blao. No? Jutan lang malipatan ang miyagaw, banuang pinalangga. Okay, sige. May ari pagidiri. Oy, ang pambalato, ang ara na. Sige, antis mga kabyanan, ang barumbado, kag pispis nga bukaw, yari anay ang miyagaw, banuang pinalangga.
Okay. Ayos na, no? Miyagaw, banwang pinalangga. Rose, Sario, alam na, gibong nga request nga miyagaw, banwang pinalangga, ti alams na dis. Kung ano ang sunod. Ara ka pa da, Rose? Sige. Ayos lang, 22 minutos na kaligid sa tag ng alas 8. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan, bumbuharan na kag iban pa. Ari na ang banon nga barumbado ni Virgilio Pirot Jr. Ako ang gimbunag sa kalibutan, nung sailang kalisod kung ako maaguman. Sari-sari nga bisyo ang ako nasudlan, sangit sang pagkakaya sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukunin, ang tila negosyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw masunsong ang pagbiyahe, ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natun-an ang bisyo, sinihan kag bitahan kung ginabalik-balik ko. May nakadto sa diskuhan, upod sa mga amigo, diligid mapaiway ang pagkabarambado. Pati na ang pagtuon ko kasipaan, ay ang huna-huna ko sa sinihan kagbitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw diligid mapanas sa akon panumduman. Sang ako ang hantong na nga lalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Diri ko kag natuid ang tanan, nga ang pag-eskwela dili dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di ko pag natulig ang tanan, nga ang pag-eskwela di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay. Barumbado, Banwa. No? Nagdulong sa inyo sa oras 27 minutos ang
nakaligad sa tagna nga alas 8. May ara paglito ginang kuano nga request nga mauli sa Antique, no? Sige. Karon dugay-dugay balikan naton ang aton nga YouTube channel. Good PM Bumbodan, pa shout out sa Taro Valles family sa Barangay Tabaw, Trasmonte family kag Mendoza family sa Barangay Tanza. Maayong gabi sa inyo tanan, ma-requestan ni ako Bakya mo Nining sang Ulihing Tubo band. Okay, sige, Bakya ni Nining Ulihing Tubo. O, ilista ko ha, kay basi malipatan. From MJ Mont. MJ Mont. Okay, sige. This time, ano pa ginto gani ang request? Ang ambahanon nga mauli sa Antique, no? Okay. Sige, jutayan ko lang malipatan ang ambahanon mga kabilan nga mauli sa Antique. Okay. Pero daw ang mauli sa Antique daw wala pa kakwan, wala pa ka bakal sang ticket ang mauli sa Antique, no? Karon dugay-dugay paulion tagi sa Antique. Okay. Sige. Hindi gini makwan kada Domingo, no, gina-request gini ang mauli sa Antique kay man kadamo banwa sa mga taga Antique nga ari diri nga daw malingaw man sila ko mapatukar ining mauli gid ako sa Antique. Sa marayot ga eskwela, malawig rin nga sa marayot nagaumbra. Galakas kang oras sa kanahigayon, sa masiot nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antique, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw rin gitaken magturog sa balay. Ay kahiritlaw ang isda nga labas, ang linakwahan ka, linaka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandikag sirigwelas, ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Maulikid ako sa Antique, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw ang gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, mapalong nagpagpalang ka, nagapagbuhin kang kamingaw. Maulikid ako sa Antique, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antique, ay nahitlaw rin gitaken kay tutok kag inday.
adlaw ang dapyak ang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-ugsat kang pula. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, kang raha sa balay. Maulikid ako sa antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, kay nanay kag tatay. Okay, mauli gid ako sa antike. Nagdulong sinyo sa oras, 34 minutos sa kiligid sa tag ng alas 8. Siling din ni Raul Tiangson siya pa-request ng dahil sa iyo ni Pilita Corrales. Alang gini mo mga request abi Raul kay ginakwan ni siya, ginautod sang Facebook. No, mga Pilita Corrales yung makanta, why chansa. Kag ining you don't go too far Sambuanga at yung si Filimon na Filimon, yan na ni Kwan ang Filimon ya guro ni Yuyoy Villame. Kay Yuyoy Villame man nga mga kanta, do ka budlay man, hindi man ma-play diri. Okay, sige. Okay, sige. This time mga kaibigan, ang ambanon nga may tigulo bakya ni Nening. No? Yan isang ulihing tubo. Bakya ni Nening. Akong matumduman, hindi ko matunggan ka, suog sang dughan. Sa mahanos po ni mo naging dangtan. Ini nahitabo isa ka kinaandan, nagpaalam si Neneng sa iya ginikanan. Dito sa Saudi siya may pag-aobrahan,
Hinbuka ang alkansiya na sinuntan. Bakya meaning hindi mo pagkalimtan. Mayapok ang disyerto ka, tuhon ang dalan. Bakya meaning bakya sa Pilipinas. Bagay sa patalyong na imo sayang. May eroplano sa asul na langit, tira nagasakay si Neneng na taga-bukid. Hungod nga kinbilin ang iya na pakya, sa iloy kag amay na nagapalangga. Mainit ang hangin sa duta sa langis, iban ang lingwahe kag hindi man in-Ingles. Kapisan dineleng may baylo nga tulares, para ang mga manghut makakaon makailis. Bakya mening among paghahalungan, kay ikaw nangayaw sa duta sa ibay. Maghalong kandirat sa ibang nga tao, mayara na tigrisa nawang sang karniro. Mainit man desyato, may manug nga gutom. Pilipinas si Neneng daw, bulat nga matatom. Ang tungog ni Neneng ilahagin ang pun, gintama saan sa mga walay balat yaton. Wala sa manapat kay wala sa hostesya, para sa domestic helper na Pilipina. Dala ang passport kag bit-bit ang maleta, galakad sa dalan hindi na makilalaan. Bakya meaning hindi ko pagkalimtan. Mayapok ang disyerto ba, tuhon ang dalan. Bakya meaning bakya sa Pilipinas. Bagay sa patadyong na di mo sayang. Pila pagkaneneng ang bakya-ayaan, pila pagkaneneng ang pagkahimuslan. Okay, bakya ni Nining na ginkanta makabanan sang ano ganyan kanta sini Ulihing Tubo. No? 40 minutos sa kaligid sa taglang alas 8. Kay ay ban pa nga mga talamyaw naton nga gawon naton ini. Good evening bumbang ginatamyaw ko taga Jim Dulid kag siya bata ko si Janjan Arivalo from Tina Malapitan. Okay, kag ay nga pagpapati mas kay Nentorm. Good evening bumudan from Helen Merida Pulinyo. Kag din pagid bukaw-bukaw ni bukaw-bukaw ni Tagoy ni Sherwin. Bumudan request ang ambanon nga I Will Go Away by Pirot. I Will Go Away. No, paliw ko na bi Kim ko may ara si Pirot dasang I Will Go Away from Rinsom Vicentino. May gabi bumudan pa-request o kinabuhi. Maraming salamat from Iloterio Malacad. O kinabuhi, okay? Pero antes ang kinabuhi, ari anay ang isa pang request nga kanta ni Kwani Edi Peregrina, ang ambanon nga Bakas ng Lumipas.
Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Gabi sana'y magbalik ang hirap. At kung ikaw ay wala na, at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Okay. Bakas ng lumipas, nagdulong siya sa oras 44 minutos ang nakaligad sa tayo na alas 8. Magabalik kita pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maliga diri sa palatuntunan Bumbuharana kag iban pa. This time mga kabanan, balikan nato nang pinapa ka mga request. May bakas na lumipas tapos na, okay. Kag ang may-ari pagali nga request kag ginaho ang bahanon nga may tigulo o kinabuhi. Inigsudlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang kataho maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Patulong sa pagsalop sa kahaponon ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa gagapto, anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakit man. Inigsudlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang katahong maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug mopadulong sa pagsalop sa kahaponon sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gihanot sa pulog ning mga luha. Way hunong ang iyang kitulungan. Ay ay ay, ay ay ay, ganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianot sa pulog ning mga luha.
Way hunong ang gitungan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sakiton man. Ay ay ay, ay ay ay, nganong Okay. Okay na buhi. 4 minutos na biling kamagadakan kita sa tak ng alas 9. Kag gali may request to pispis nga bukaw, ayawan ko pangita. Kaya ang ginapangita ko pispis nga bukaw lang mo. Gali kay may daw pagali na sa puno bla. Daw pispis nga bukaw. Kaya ano pa daw ay ko makita ang pispis nga daw pispis nga bukaw. Ari gali umay ari diri daw pispis nga bukaw. I will go away. Yan ibiro pirot no? Oh sige abi, I will go away. I will go away, bayaan ko ikaw. Please don't forget me when I am very far. Sa ligi palangga, magabalik ako. Magabalik ako sa imo nga luyo. I will go away, my beautiful flower. But always remember, you are my only dear. Di ako magdugay, magabalik ako. Agod ikaw inday, dili pagmingawon. Pananglit kung ikaw magbatyag kami nga. Handuma lang my dear ang atong souvenir. Ayaw pagkasubo, ayaw ka maghibi. Magabalik ako sa mga arms nimo. Pananglit kun ako hidlawon sa imo. I'll just imagine dear, halok ko sa imo. Ako nga kantahon ang timsong tang duha. Agod ang kahidlaw, madula sa imo. Pananglit kun ikaw magbatyag kami nga. Handuma lang my dear ang atong souvenir. Ayaw pagkasubo, ayaw ka maghibi. Magkabalik ako sa mga arms nimo. Okay. I will go away, no, ni Virgilio Pirot. Dugin ako labos ita sa oras ato ng pagpangalagad sa palatuntunan. Bumbuharana kang iban pa ang nag-request sang daw pispis nga bukaw sa sunod na lang to nga Domingo, no? Unahon tagid to patukar. Good evening Bumbu Radio Bacolod, watching from Brazil. Alvin Andrada, si Alvin Andrada Tadipa. Okay, sige. So ginakulapos kita banwa sa oras di sa to ng pagpalagad sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Updan na kita buwas sa palatuntunan, bumbuhanay sa udto pud sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo!
All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos na Amay, na makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalat sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Start time, 34 minutos na nakaligat sa tak ng alas 9 sang gabi. Mayong gabi Pilipinas, mayong gabi Western Visayas. Welcome diri sa syudad sang Bacolod, kag sa probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang hutik sa kagabihon. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 15. Sa bulan sang Mayo, sininga tuig 2022. Liwat naman kita mga kabombong mag-updanay sa subong nga gabi. Agod aton nga istoryahan, patpato ng pila ka mga importanteng impormasyon na hanungod sa sex, love, and marriage. Kaga sa sininga gabi mga kabombo, kami naman ang inyong mangintag hutik sa kagabihon. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II. Kag sa subong nga gabi mga kabombo, ang aton nga tupiko ang nahanungod sa mga promesa nga masami nga ginabuyan sang lalaki apang wala ginatuman. Ang baga na nila Bombo Zaldi, no promises are made to be broken. Kung na matutod, ina? Nahambal nila. ang promesa, no mga kabombo, kung kay isa, kakabatian man natin sa mga politiko. Pero sa subong, hindi ni politika lang aton nga topic, no? Oo, basta mambala makamodera. Kaya nagkakabatian natin sa politiko, pero masami man nga nagkakabatian naton sa mga nagapangaluyag sa inyo. Sa mga suitors, no? Jairi, nakabati ka na sa mga promesa ngayon, ha?
Promises are made to be broken. Ginawa pala mga kabombo sa guma. Dira na sa aton mga kapamati, nagalantaw sa aton sa Facebook Live, sa aton nga radio, ti ka mo bala, nakagi na ka mo nga ginahambalan ka mo. O kung ka mo mismo, mga lalaki, dira nga kapamati, nagpromesa. Usually, ginaya, may ragin nga promesa. Ang isa ka boyfriend, ang isa ka nagapangaluyag para sa isa ka babayi. Kasubo man, syempre, Bumbo Jairi, hindi lang siya sa lalaki. Ang babayi, may harap mga promesa. Sila nga partner. Bombazalde, an example, based sa mga promises, may Bombazalde, mga linyahan, mga phrase nga ginboyan mo sa imo, mga magipakaluyagan sa ito. Example, be, mga isa lang. Ano mga promesa ko? Natutuman mo man ako wala, pero mo ginhambal agad makuha, be, hindi kipusoon sa babayi. Wala ka kadondon. Hala, ginalimtan-limtan na lang ni Bombazalde ang iyang mga promises, not to be broken, but forgotten. Bili ko, no? Hindi Pero kung kaisa, wala Bumbo Jairi, may arada mga nagapromesa, ang ila, yung ginapromesa nila nga, di syempre, palangga ta ka, tub-tub na ni magtigulang ta. Correct, Bombazalde, mga amo na, no? Tapos, ikaw lang, gid, hasta san, ikaw lang, wala iba, mga amo na, mga... Ikaw lang kung ikaw sa atubang. Mga amo na, ikaw ang pinakagwapa nga babayi sa akon, mga mata, mga amo na, mga... Pero kung kaisa, Bumbo Jairi, ang amo na nga mga promises, tutuod gid man. Pero may iban din nga mga lalaki, may iban din nga mga babayi, apisar nga nagpromesa, pero wala nagakatuman. Parya sabi nga labuton tani nga aton nga hando patukod ta balay. Correct. Ang ending nagpatukod balay. Pero lain na ang partner. Ay, lain na gali ang may bahay, no? Kasubo man naman. Sumiyara, pag inabala pang Bombazalde, no, nga kung sabton mo ko, sabta ko subong and then I'll court you forever. So, di ko nga batian man. Marcos? Kay Marcos na gali. Oo. Amo na nga mga tinagano. Tiniba si iba niya natuman, pero iba niya gali nakuha lang ang hoo pagka next biniyaan na dayon. So, kadamo man na sa mga promises. Basi ka mo mga kabombo, may mga linyahan man abi ang mga lalaki. Wala man kita naghambal nga mga lalaki lang din pero may ginaanon yung amo na. Pero syempre, ang mga lalaki nagapangaluyag. So, malaman-laban sila may mga linyahan nga mga amo na. Pero basi, may kami experience and gimboyan sa inyo nga mga tinaga pero wala natuman, pwede nyo ma-comment na sa aton nga comment section sa aton nga Facebook Live kay aton din na pagbasahon mga kabombo. At least kita magkadto no kay may ara kita kagina nga ginboyan nga daw nga endorsement. Tagline sa aton nga Facebook page para diri sa aton nga pamangkot sa aton nga mga pumuluyo nagkuha man kita sa mga pila ka mga komentaryo nila na hanungod diri sa aton nga topic ko basahon naton dugay-dugay pero antes na aton na tamyawon si Sir DJ Magwali ini siya ng church minister sa Iglesia ni Cristo sa Valladolid, Negros Occidental, hambal niya sa akon pero may gindi siya nagapamati sa Bumbo Radio Bacolod, nakatutok siya kung sa radio, kung galantaw gid siya sa Facebook Live mismo naton. Maayong gabi lang dira kaga maayo lang nga pagpamati ka diri sa aton nga programa sa Pamilya Magwali mga kabombo. Samtang sa kadto nakita dito sa mga comments sa mga netizens naton na hanungod diri sa aton nga topic ko. Ano bala mga pinakamasami nga nagakabatian o kung usually na lang naton mabatian sa mga partner naton, sa mga nagapangaluyag sa aton nga promises pero sa mas masami wala nagakatuma. Sa amo na Bombazalde nga mga tinaga masami dira gid kadala sa mga amo sina nga mga linyahan ang mga kababainhan marupok sa amo sina nga mga tinaga sadly wala mga ligakatuman. Isa diri sa naghatag sa aton sang iyaya nga point of view si Carla Gaitan sang Bago City. Ang balya ko ang pinakamasami yang nabatiin ng hihintayin kita kung hulaton ta ka. Wow. Usually ni sa mga especially bala Bumbo Jairi sa mga wala pa ginasugtan sa ginikanan di nga magnobyo magnobya. Study first kuno danay. Ang mayara yang nagapromesa nga hulton ta ka magara ka na sa right age. Tapos naguna pa siya galisimo dayon no. Kita nang kisa nagakatabo may muna mga promesa. Samtang isa pa gid si Miss Diana
Hindi na ako kabasa. Bora. Si Miss Diana Bora, ang iya naman niya, ikaw lang pangako, Wow. ikaw lang May gid. promise pag sa Promise na katapusan niya, niya. ikaw lang gid. Kag mamamatay ako kung mawawala ka. Mamamatay ako kung wala ka. Meron ako Ay. bang nga kung biyaan mo ko, mapatay ko kung biyaan Familiar mo ba ko. mo, Zalde? Sa mga tinaga, no? Pero Tapos nakita mo na-break siya, ka pa. lang mo to sa igadigad. Pag break niyo after 1 year, buwi ka pa. Una nga mga tinaga, no? Kaya kung kayo sabi nga daan mo mo, Zalde, hapos mo lang buyan ng mga words mo, no? We don't know the kung ano ka-heavy ini. Hambal ni Ma'am MJ, hindi ka kita sure na kung ma'am ni siya concern. Hambal ya, I quote ha, may quote ni siya doon mo ni ko ng line nga ginambal sa iya. Best friend ko lang yun, promise. Ikaw lang ang gusto ko, hanggang friends lang talaga kami. Kahit mag-break pa tayo, hindi magiging kami yon. Doon pagkakasugatanay nyo. Daw may aras ang hugot, no? Nga, best friend lang ko. Amo na kung kisan, no? Nga, bala nga, daw ginakulbaan ang iba niya mga partner, kaya hambal ya, friend ko lang tiya, close friend ko lang tiya, pero may sila upod. Friends lang sila ko, no? Tapos ang ending, pag-break nyo sila, na dayon nga duha. Kagisa pagid, promise, ako lang makakakita niyan, di ko ipagkakalat sa iba. Oy, ano ini? Ano ni? Ano ni how? Pero ano gina, no? Dapat na mangin aware kita sa mga amo na may ara isang iba niya nga especially pag in a relationship na Send nudes ng mga amo na mamasal din, no? Mga send nudes abi, pero mapromesa dayon nga ti ako na hindi ko na Nga-send ka mo hindi nudes, na lang Nga man. Nga ako na mamasal din. Mali ba bukin pa makutuntak ako, no? Hindi kita magpadala-dala. Hambal ni ibang bukim. Kay syempre, ang amo na iya, kung paminsaro naton, kung palangga kagid man sa imong mga boyfriend, kung nang palangga ka sang imong karelasyon mo, kinahanglan pa na bala? Hindi niya assurance. Nga bangod palangga ya kaya dapat ipakita mo sa iya dang imo nga mga litrato, mag-video kada nga i-send mo sa iya, hindi na dapat nga amo nang assurance. Kaya daw parehas na nga wala ka ginarespeto. Correct, no? Hambal ni Ma'am Korean Irish, darating daw sa tamang oras ng date, pero late. Ariya, mga ginagmay mga promesa. Aran ako dalauna, pero late siya gali iya. Hambal naman ni Miss Kimberly Vasquez alin sa Cebu. Di ako maghahanap ng iba, ikaw lang talaga. Mga linyahan, no? Pupunta na daw, pero nasa bahay pa lang. Mga babae niya, laban mo sa limang amo niya. Pakatun ako, pero kapaligo pa lang gali, oo. Ang araman nga, lahat ng pangarap ko, ikaw palagi gusto kong kasama. Pero sa iba tinupad. Ouch. Amo naman may mga may mga handom ka mo, nga malakat ta sa amo ni ho, nga kung ano pa nga handom yung aduwa, nga mapundar ka mo amo ni, ang ending pag hindi ka mo tinadhana sa isa kag isa, ti sa lain gid gihapon. Correct. Ang problema kay gin promesa. Hambal ni ay naman mo masali ang aton nga watcher o nga wala sang pangalan. Hambal ya, promises are made to be broken. So nagapati siya nga promises are made to be broken. Samtang kay Regine Ferrando naman sang Maria Elena dito sa bahin sang siyudad sang Bago, si hambal niya sa mga lalaki ang promise mabag-o na sila. Para ko promise mabag-o na sila kuno, pero ginaliwat gyapon. Tas ang pinaka-promise hindi na ko mangita iban kag hindi ta kapagbayaan. Amo na bala ba mo sa mga nag-cheat kung kaysa ginagaan mo sila sa second chance, third chance, pero ginasulit-sulit gihapon maski nagkapila na sila magluib, no? Magtinunto. Damo pa ni siya, hambal niya. Sa mga babae, wala, buot lang kami ya, pero behave lang gihapon. Sakto na mo Jaire. Ang ano? Ang mga babae ko na ya, wala lang buot, pero behave lang gihapon. Oh yes, may mga babae nga mga mabuot, nga na yung bumbasali. Basta wala naman tadi karon bias sa mga lalaki mismo sa comment ya. Ari pagidugang niya, tas isa pagid ang mga lalaki, promise ko nga mahulat sila. Pero kita ko gid. Kita niya gid kuno isa ka adlaw sa lain na nagaakbay. Wow, isa lang gani kadlaw. Isa lang ya kadlaw, one day pala. Okay. Nga sa lain na kuno nakaakbay, nag-promise na nga mahulat.
Kag deserve gini ko nga mabatian. Ilabi na gid sang iya nga kilala kung sino man ang ginatumod ni Mr. Regine Ferrando. Kag hambal niya pa kami yang mga babayi gatupad kami sang promise kung ginpakita nila nga deserving sila. Correct. Hambal niya gid tandaan gid ko no nga permi insaktong babayi. Sakto Insakto na. di mga kabumbo. Permi ko na Correct. insaktong babayi. Sakto na, Bambazalde. No, Hambal niya isang iba nasawa na lang ko na magpapili kay sila man gyapon masunod. Correct. Kara bala kung sampo be kung may sala ka mangayo. May sala ka be ang lalaki mangayo. So sorry ang manginit ang babayi mangayo. Sorry ang lalaki. Pero kung ang babae naman ang may sala, Bambazalde, manginit ang lalaki, manginit man ang babae, ang lalaki Japon mangayo. Sorry kay mga babae ko na permi insakto. Correct? Correct ano bal ni Kim? Amo nang Agree kita dira. Amo nang key to a lasting relationship. Di na totoo Bambazalde. Aray na kita sa sunod pag niya komento kay di na ta. Sa lawig-lawig nga hugot no niya Ma'am Dalom. Halin kay next naman kay Sir J. Car Hesioha. Promises are the sweet lies. Sweet lies ko no. Pasalig syempre. So, Pasalig sang buot with emoticons nga Mga dulce, lollipop, dulce, kag chocolate. No, mga promesa ko na sweet lies. Magpapadala ba kayo? Hambal ni Mercy Meliezo. Kung hindi ka manghangdo dayon, need to promise. Pero kung sa una nga pagpangabay, yes agad, hindi na kinanglan magpromesa. Ate ko, Amo na ganing ginahambal mo Jairi nga ginapaon bala. Kay kung hindi kaya madala-dala dayon kung naga-court da bisimo nagapangaluyag sa imo ti daw hindi niya pa ka mapauo ti syempre gamitan niya kasang matamis nga mga tinaga. Ma-promise sa imo nga ti amo ni himuon ko para sa imo. Kaya syempre, pinaagi niya man na para maganya ka man niya mag-oo sa iya. Hambal ni Ma'am Monet Savilio. Hambal ni Ma'am Monet Savilio Bambazalde. Depende sa taho nga gapromesa sa waay prinsipyo. Siguro amo na kay ang lalaki o kung taho nga may panindugan for better or for worse, ginatuman gid ang promesa ya charge to experience lang. Iso sa part ni Ma'am Monet ya may maarap man niya nga nagatuman gid no sa ilang nga promise for better Nasa or for tawo worse. lang gid na yan no. Nga ang tawo bala nga wala prinsipyo ya. Correct. Wala isa ya sang hinambalan ti amo na ya kung baga hindi siya ya sa gender kundi mismo sa tawo. Correct. Ang next kay Ethel Garcia Rillos, gahambal sa promise sa baba lang na, hindi sa tagay pusoon. That's why promises are made to be broken. Correct, no? Bali, Jeneline Mamondulman. Promise ya till death do us part. Gali, kay pagbalikid mo, kadali lang, sa kabilang bahay, nagapahuway-huway. Agay, no? Nangabilang bahay. Si Ma'am Jeneline na Dulman, no? Kay matyagan ko na may hugot gid ni. Oo. Nga till death do us part ko na sa diin na balagi na Sa hambal. kasal. Sa kasal. Oo. Pero Nangamilang bahay. Asa na sa Wala kabilang nangamilang buhay. bahay. Nangamilang bahay. Siya gali, nagpahuway-huway. Ito sa kay kumare. Are naman hambal ni Ivy Alqueza Kalagday, promesa ya mapatay siya kuno kon magbulagay. Hambal niya 14 years ago na nga away gapon kuno buhi paghihapon. Amang ginatod mo masalde, masami mo no, hindi ko kaya mabuhay kung wala ka mga amo na. Tapos pag break ara, manggaligi hapon buhi, manggaligi hapon. Amal ni Jacoy Luzada Garcia. Promesa, bisan layo ay tangaduha, ay ari mga pang LDR ni Mamasalde. Ikaw gidyagi hapon ang palangga, kuya di ko mabuhi nga waay ka, baw namiton sa matyaga. Namian, sa ako naman matyaga, kung sa mga amo naman tinaga, no? Basta layo ay, taya ikaw gidyagi hapon akong palangga. Ang problema, kaya ginapili ang lapit. Pinagpalit sa malapit, mga amo na, no? Ari Mamasalde, hambal ni Sir Dario Ortega. Dalahig naman kami nga mga loyal Sakto na mga na, lalaki. sir. Pagburadyo Bacolod, sa politiko lang na ang promises are made to be broken. Ano ba Bambazalde? Hambal man ni Bumbukim, sakto man Bumbukim, no? Hambal ni Sir Dario, nga dalahig naman kita mga lalaki nga loyal. Approve gid si Sir Kim, nga kadalahig lang kami nga lalaki nga mga loyal. Kapanagang lang kamo gali. Ni Sir Dario, sa politiko lang na iya ang promises are made to be broken. Amo pag naisa sa mga tinaga, nabla sa mga manong promesa, no, loyal kuya, mga amo mga tinaga, malahaw.
Ang Maria Sosa, talagsa lang ang promise nga ginatuman dayon may ara man promise nga kung hindi mahimo dayon himuon sa sunod nga adlaw. Pero may ara gid promise nga hindi gid himuon tikal-tikal lang. Amugid. Pero kung may aragid man nga nagabawi, ginahimo bisa sunod nga adlaw kung may aragid man circumstansya bumbo jaire mo nga especially bala mga labay-labay laman nga mga promesa nga ti mahimo mo man sa sunod nga adlaw kung wala gid kung ara ka bala sa tion nga hindi mo gid mahimo sang amo to ya mismo. Pero kung wala mo gid ginahimo, ti lain na nga bagay. Sa hantang hambal naman ni Ben Alamo, bayi man bayi man kuno kag hindi lang laki ang ga-promise. Ano mga promise ng mga babayi, Bombo Zalde, how? Kung parehas man na Bombo Zaire, parehas man na bisa especially kung nobyahanay, girlfriend, boyfriend. Tiga promise man ang mga babayi, yung ang ati hindi ko mangita sang iban. Pero may ara ang mga babayi, bala Bombo Zaire, hindi naton malipod. May ara nga sila ya ang nag-cheat. Oo, correct no. Hindi man lang lalaki, although ang lalaking kapangaluyag, pero may mga best man, no, nga, ang mga babae man ang ga-break sang heart sang mga lalaki. Hambal ni Zainab, vlogger. Char lang. Zainab, hambalya, ikaw lang sapat na. Linyada sa mga lalaki nga bitukon. May hugal siya. Pero very common na ining tinaga nga, ikaw lang sapat na Bombozal din, no? Namagid. Sapat na kung sapat na, pwede may ma-interpret kung wala nagtuman sa promesa, pwede ginang sapat na. Ang isa pa, si Romulo Basa, promise kaya na namon pamatud-an kuno. Basta kaya man pamatud-an sang babayi nga kami lang ila palangga kay biskan ila sala kami pa ginabasol. Okay, sir, girls are always right gani kuno, no? Sir Romulo Basa. Pero ang bala pod gina sa aton nga pagsulod sa relasyon kay ang babayi naturally moody gid man na sila. Hindi ta na malipod. Kinahanglan gid naton mag-adjust nga mga kalalakinan. Kung hindi ka da maka-adjust, abot silingon, hindi ka worth sa amo na nga relasyon. Correct, Ma'am Bazalde, no? So, may ari kita dire sang mga gin-search naton, no? Gin-research naton mga kabombo, 7 ka mga promesa nga masami ginahimo sa mga kalalakinhan, pero wala man nila ginatuman. So, base may mga familiar lines kamo dire, no? Pwede nyo gid Bombo Zalde hamba ni sir nga nagapanguyab nga wala sang pangalan no nga nagko-comment sa atong Facebook sa atong Facebook live. Sir, good evening ma'am and sir. Same lang man ang babayi kag lalaki ga promise subong wala na subong na ang mga babae lang ang gapati tapos lalaki mag-promise. Both have the capabilities to cheat. Self-promise na lang subong ang ga-exist sa reality, self-love. Mas mayo na siguro unahon ang self, have a good life, good friends, kag self-fulfillment para kung hindi nila buhaton ang promises nila, at least you're not going to be broken. Amo na siguro Bombo Zalde. Sa receiving end naman niya Bombo Zalde, may responsibility ka man guro nga hindi gid pagpatihan ang mga promesa nga ginahambal gid sang mga sa kalalaki, no, pero hindi ka man masakitan. Para sa mga politiko, mambala Bombo Zalde, kabalo kita nga mga reservation. Correct. Kabalo man kita nga amo na bala. Let's not expect too much, no? Kung ihatag nila, mayo gid, no? So, pero hindi ka wala ma-disappoint. Amo gid. Kung hindi nila mahatag, at least nakapreparar ka. Hindi kaya magulpihan, parehas man bala sang parehas to sa nanligad sa ginahatag mo ang tanan. Isa mo na yang bagay, ma-breakdown ka gid. Pero kung parehas na nga mayara kaya reservation, mayara kaya nga ginplastar mo ng imo nga kaugalingon nga nagpromesa sa pero may posibilidad nga base hindi niya matuman, at least nakapreparar ka hambal ganin ni sir self-love kuno. So ano nga mga tinaga ang mga promesa nga masami ginhambal sa mga lalaki pero wala nila nagkakatuman. Number one, no? Nagapromesa sila nga hindi sila kuno magselos kami ang mga lalaki nga hindi kuno magselos kay kun biskan may arabi nga ang babae to be may makaupod siya sa isabi silang company, o kung sa ilang eskwelahan, meron silang outing, o kung may partner sila amo na ma-partner nila, mahambal ang babae, basi magselos ka.
Di ma-promise man ng lalaki nga, hindi ko selos ya, hindi ko selos, okay lang tuod. Pero kung kisa, hindi malikawan. Ang amo na balaga, promise tuod nga, hindi siya mag-selos, pero in the end, nag-selos kid gihapon. Siyempre, tawo lang man. Correct, Bombazalde, no? So, yado ka normal, or do ka okay lang na iguro ya Bombazalde, no? Kay, siyempre, di mo man mapungga ng imong tigpusoon, especially if you love the person. Number 2, promises men make about checking out other people. For example, ikaw lang gid yamang amo wala, ikaw lang, sa imo lang gid ang akon nga mata nakatulok. Pero dugay-dugay mi naglabay nga gwapa, sexy, voluptuous ang lawas. Ang liog do, nag 360 degrees, 180 degrees na no. Kumbaga, maskin magambal pa na ang mga lalaki, nga ikaw lang gid yang ila pinakagwapa sila panulukan, pero may mga times gidyan mga check out na sila no sang other girls. Amo na siya Bombazalde no. So isa na siya sa mga pinaka masamim lang ginhambal sa mga kalalakihan pero wala man nila kakatuman. Pero kung case ay hindi gid man malikawan. Oo. Katuon Bombazalde, makaton ta kabi Bombazalde, maskin may nobya na kamo, gaka-appreciate nyo man gihapon syempre ang gwapa kag ang sexy, di ba? Exactly. Amo gina kung case ate may admiration mo pero hindi na siya love. Hindi abot silingon nga may girlfriend ka na makakita ka sang iba nagbalikid ka, nag-cheat ka na. Kay kung case ate syempre makakita ka may ara ka man preference mo sang gwapa, may ara ka man preference sang sexy, di syempre ma-admire ka man sa iba. Dumanotice mo gid balahaw no. Amo gid. The natural human response na siya kuno Bombazalde. Pero hindi abot silingon sina nga nakasala ka na, naka-cheat ka na sa imong partner kay nagbalikid ka to sa iba. Oo, pero asalaan na yung Bombazalde kung ginbutakan mo pagid action ang imong mga nag-act ka pagid after sa amo sina bala nga mga amo gid. Kag syempre mas lain pagid kung kadungan sila sa imong response ginawa minsan rumaya nga mag-break kami sa girlfriend ko, diskartihan ko na siya. Tiara, sala na gid na. Correct. Ikatatlo, nagapromesa nga hindi nagid pag i-judge. Hindi niya kakuno pag i-judge ang iyang partner bisan ano ang matabo. Ara kung masubo man nga bagay pero may ara nga nagakatabo bala. Nga sa magkarelasyon, although nga kung may mga sitwasyon abi nga magsulod nga may mga bagay kay Bombo Jaire nga ara bala hindi gid malikawan abi nga maka-judge ka sa isa ka persona pero although kung palangga mo ya Bombo Jaire para sa akon niya daw hindi man ganyan kinahanglan niya judge batunon mo na lang gid ya Bombo Jaire kung ano gid man dira ang mayara nga lapses ang importante lang dira kung mayara gid man nga sa laabi ka nga nakita although nga i-judge mo itadlungon mo. Correct. Insakto na Bombazalde no. So amo na kung kaisa hindi gid malikawan sa mga lalaki nga hindi man do ka judge do ka bugat gis ang word nga judge Bombazalde no pero ang daw disagree ka lang bala sa iya bi nga ginabuhat sa iya nga mindset mga amo na nga bagay. Especially kung hara ang chance ng babae kaysa dragid ka test ng patience sa mga lalaki, no? Kag ilang mga skincare routine, kanawa na sa mga butingting ang mga kababainhan. Nga hindi kung kaysa maintindihan gid sa mga lalaki, no? Hindi ko kaysa dra na daga sulod ang amo sina mga problems. Number 4, men make promises about exes. Na dire ginagana mga ex, no? Nga naka-move on ako sa iya, hindi na ko na iya sa iya, wala na ko nagapanumdum sa iya, galing ko kaisa, kakadakpan mo, may contact pa sila sang ex, siya gateksanay pa sila, gatchatanay pa sila, kung kaisa, dira man na nagasulod, bala ang problema, Bombazalde, no, sa mga ex. Kung kabalo ka nga imo nga girlfriend, abi, medyo selosa, bisan pa hindi selosa kung ikaw na mismo yung lalaki, ikaw na lang maglikaw no? Although hindi gid man malikawan ang pag-istoryahan ay at least ara lang ka sa level nga hindi iya kapag i-judge nga hindi kapag isilosan sa imong mga partner. Correct. Kaya kung wala naman lang kamusuyan sa imong ex kag mamigang ka na nubyo ka na nga mesturya ka pa sa iya, di ba? Amagid. Number 5, ang promesa nga magbag-o na kunos ang kabuhi matapos siya sang away. Kaya kisa mag-away na
may ara pa nga iban nga naggay nasakit ng ilang partner, tapos once nga maghali na gani ang partner, makitluoy nga promise mabag-o na gid ko, hindi ito nakaliwat pagsakiton, pero kung balabong mo Jerry, may ara gid ta mabatian nga pasadot sulit na nga Naging nagakatabo. battered wife na siya Bombo Zalde dayon. May kilala ko gani Bombo Jerry, si Sino? si Zainab. Si Zainab, ahay. Ara naman niya makapilagin na yan, no? Kay Linet, wala kay sino yung amigo? Kasta? Oo. Hindi mo wala gwapo, no? Kapag gwapa kay Zainab, pero amo nakaduwa na siya, kapila na siya ginchit. Amo lang nagaling kay Palangga, tingin balikan niya man. Pero lately, nabasahan ko to, nagapromesa naman to sa. Gani, may mo pa siya kanta. Ano to yung may bago pa siya kanta. Kumpisal. May gana pa siya yung mag-promote sa kanta. Yan in the middle, timing man yung kanta sa pinagdadaanan nila, no? Ginagambal na Zainab, please, hindi ka na magpadala-dala kay makapila na nakabeses, no? Nahimo yun. Asimo, grabe mo po the audacity. sa mga babae, the red flag na. Kung pasulit-sulit na gid mga promesa, tapos hindi naman pagbuhaton, hindi man magbago, tapos mag-inaway ka mo duwat, mapromesa naman duwat para magbalikay ka mo. Kag amo lang gihapon na nagakatabo makapila na ka beses, abot silingon, hindi siya sincere. Correct. Sa iya nga pag-promise sa imo. Amo na gani, mga babae, hindi ka mo pasugot nga mga flagpole ka mo. Kung red flag, hindi nyo pag-anohan. Let go. Kaya masakitan lang ka mo dira. Number 6, promises men make about hiding things. Ari naman niya sa mga maginatago. Wala mo na balang ka-promise lang. Wala ko may tagoon nga secret sa imo. Pero, wala man nila ginatuman, no? Mayara, syempre, pero sa akong Bombosalde, you don't have to like open everything sa imo nga, nga partner man. Syempre, mayara ka ginaya mga personal things man on yourself. No, pero as much as possible, example, kung diin ka makadto or anong natabo nga big sa imo nga life, syempre dapat isugid mo ginano sa imong partner. Diri na kakabalda kung kaisa Bombozalde kung nabalaan sang isa nga may tinatago kagali siya do dira na amat-amat shaken walang trust no sa inyong relationship. Pero syempre kung mga butang bala nga kinahanglan gid isugid mo na lang gid. I-confess mo sa imong partner para yang matulid nyo. Pero kunara ang promesa mo, bagin promesa mo sa iban, yung magambal to sa magsugid to sa simo nga sa aton lang ni nga duha ha. Di syempre kung kiss mo po Jaire, mga mo na nga bagay, hindi mo muna pwede. Bombozalde, ako pag hindi sa mga promise, so, hindi ko manugid promise. Tapos sige doon, kay kapalo na bilang ng barangay. Ikapito, ang pinaka-common. Nga kamo nga duwa mag-updanay forever. Kaling kayo walang forever. Nagig ka nga palanggaon. Always ko no. He will always love you. Forever. Pero kung kiss sa realistic side, may hara yang mga senaryo nga ara ka mo sa time nga na mo sa ginhambal na simo, ara ka mo sa clouds kumbaga. Cloud9. Ara ka mo sa Cloud9 nga grabe gay ang pahigugman sa isa kag isa, pang may ara yang destined to meet. Pero hindi nakatadhana. Pinagtagpo pero hindi tinadhana. Syempre, ano ba no, may mga butang gid nga hindi nato bala makontrol ang future, no? Ikaw ka mo nga daw makita nyo ng future sa isa't isa, nagdamo na siya sa mga promesa, apang wala kita na kay walo kung anong lakat sang sang inyong destiny abi no, kung anong kabubuton sa inyong life. Yung kaysa wala nagkakatuman kay hindi kamo para sa isa kag isa no mga kabombo. Nagka-monitor man sa aton Bombozalde si Carl Alfred Sola Hamandre no sa atong Facebook Live. Kaga magluwas dito no nagambal na kada sang mga pito ka usually nga wala nagakatuman nga promises sa mga lalaki. Ari naman ang 10 ways to deal with broken promises sa isa ka relasyon. Siyempre kung mayaraan mo na nga problema, dapat mayara sang solusyon. Una nakita no, number 1, take the time to reflect on the broken promises. Kung mayara sang ikaw abi lalaki, ikaw mismo wala nagtuman sa imong mga promesa, dapat ipaminsaron mo man. I-consider mo ang imo nga sala, i-reflect mo kung ano ang imo nga problema, kung ang syempre sa piyak naman nga side sa babaye,
nga ginpromisahan, dapat mo man nga ipaminsaron. Kung natubalang promesa niya, realistic, sarangin man bala matuman. Kaya kung kisa mga promesa nga daan sa mga lalaki, tayog-tayog. Di, Ang dapat, aram mo masasalde, susungkitin ko ang mga bituin, mga muna, no? Ang buwan, dadalhin ko sa iyo, mga ganon, wala, ibibigay kong araw at ang buwan, kapinataka lang sila sa mga, ano, ikaw yung kilig ka man, ayun, paano naman? pero ang isa, kaya mamuna, no, dapat nga binagbinagon nyo man, paminsaron nyo man, kaya mga amo na nga bagay, kung hindi, gid man katama, gid bala ka, lala na gid ang promesa nga wala gid 2 months ang imo nga partner, di pwede nyo pa na nga makahipo. Correct. Number 2, discuss with your partner kung natabo to nga wala na 2 months ang imong promesa. Kasi syempre, kasi may rason. magluwas sabi sa trust and respect, ang healthy, balakag long and lasting relationships, ang masami nga nagaka-build on healthy and open communication between two people. Ang mga isa sa mga solutions, gid mga kabambo, no? Communication, gid, is the key. Kaya pwede nyo man lang maistoryahan ang mga bagay-bagay, pungkuan nyo nga duha, kagapa mo katon nyo, or istoryahan nyo kung nga ang isabing gin-break niya ang inyong promise. So, dapat istoryahan nyo na ang duha. No? Kaya kung kaysa balabong mo Jairi, parehas na nag-promesa sa nga ma-date ka mo nga adlaw. Ti wala na tabo. Ti syempre as bilang babayi, ma-broken heart kaya ginabong mo Jairi, mo ka naglaom ka na mo. Nag-asa ka na nga may amo na halimbawa pag hindi ko anniversary nyo. Ti nagalaom ka na sa amo na pero wala kay gali ka balon, may emergency to gali sa mo tama adlaw. Kaya mo na kinahanglan istoryahan para at least kabalo ka sang rason. Correct. Ikatatlo, come up with solutions together. Hindi ba nasabi ang mga amo nga problema, hindi ni siya nga isa lang ang dapat naghahatag sang solusyon. In kaso, ang lalaki nakahimo sang sala, hindi man siling ang lalaki lang gid dapat ang himo sang paagi, agud niya ma-fix kinang problema. Kay kung kay isa, bisan ano na nga himo sang paagi para ma-fix ang problema, kung ang isa ka side wala ga cooperate, di hindi ginagihapon ma-fix. Dapat both side mayara ka mo participation, parehas na nga mas maayo kani ang bagay nila kung isa ka mo kung in a relationship ka mo, dapat teamwork ka mo. Buligay ka mo na sa pag-solve. Number 4, forgive but don't forget, no? Syempre, sa relationship, damo gid ka mo na magiyan niya kag hindi ta gid maligar nga ma-hurt gid kita na no sa gugma, miskin right person pa na it will still hurt kay syempre wala sang perfect diri sa kalibutan. So amo na may mga promesa nga wala nagakatuman. So ang forgiveness is key gid no sa isa ka relationship. So dra man na gani nagapakita bambosalde ang paghigugma no sa pagpatawad amo na dapat we should learn to forgive man other people, especially your partner, if he is really sincere man abi no sa pagpangayo sang patawad. Apang forgiving doesn't necessarily mean forgetting, especially kung ang promesa ang ginhimo is babugat bala no. So hindi man ba silingon niya madumot ka no, syempre nag-forgive ka na gani, kundi dapat i-hold mo sila accountable no, nga kumbaga dumangin reminder ini nga mabugat gid ang promises kag dumangin lesson learned naman bala bombosal din no, you take the lesson out of it. Speaking of lesson learned, practice honesty moving forward. Di syempre nag-move on ka mo sa problema, dapat suguran mo na nga mangin honest. Hindi na pwede nga magsulit-sulit ka pa dito sa nakahimo ka na ganis ng sala, wala mo na tuman na mga promesa, di dapat sugod dito sa nagka-problema ka mo, hindi na maliwat. Sumugod sila sa dirang ation, ti una-unaon mo na gid ang imo ang ginabuhat, practice honesty gani, dapat nga mangin honest ka na. Kung magpromesa ka, ti siguraduhon mo nga matuman mo man. Ay, number 6, Bombosalde, lead by example, no? Di masami Bombosalde, ang mga lalaki gid man abi ang nag-lead, di ba, sa relationship, pero if ever be no sa mga lalaki dapat no one way you can encourage your partner to keep their words is dapat ikaw mismo kumbaga ginakip mo man bilang imong mga words, ma-demand ka dabi sa partner mo nga dapat may isang salita siya tapos ikaw gali wala man isang salita. So dapat
kung ano imo ginademand, amo man ang imo ginahatag. Kumbaga baka hindi ka dapat mag-cheat, hindi ka dapat mag-binutig, dapat ikaw wala ka man ga-cheat, dapat wala ka man ga-binutig. Kaya na karon hypocrite ka na karon yang gwa, no? Ikapito, spend more quality time together. Ang maging yung pinakamanami siguro nga solusyon sa inyong problema, no? Kaya kung kaisa after sang hindi matuman binga promesa, medyo may gap mo. Kundi dira nyo na lang isolusyonan, dira nyo na lang i-fulfill ang gap, dira nyo na lang ibuon liwat ang inyong relasyon, pinaagi sa band ka mo. Lagaw na lang kamo dito, date na lang kamo nga duwa, kag syempre biskan hindi mag-date of the night kamo sa isa ka balay kung mas damo ang quality time yung of the night, medyo ma-feel na kumbaga matangkasan na to ato ang natabo nga problema kung sadiin wala niya natuman ang iyang promesa. Correct. So Bombazal, maski mag-asawa na no, dapat may time gid kamo for yourselves as couple. Number 8, keep your distance for a while. Palaylayo muna ako, mga amo bla. I need time, I need space, Saka no. sa bukid. Masaka sa bukid, no. Ano na ganit tawag Bombazal, soul searching. na. Spending time away from each other, no, can help both of you view the relationship from a newer and fresher perspective. Ayaw mo na kita makita, mga 3 days. Mga ganun, wala. Or mawawalaan mo kung makabinag-binag ka, wala, makanilay-nilay ka sa mga hitabo, sa mga pangyayari. Kung mo man ma-check kung man if this is worth pursuing, apisarbis ang iyagin himo. So, amo na, mas maayugid nga distance ka mo anay, no, para ma-analyze nyo sa maayo ang situation. And then after dira, syempre, communication. Amo na pag-istoryahan na inyo nga duwa man dayon. Amo gid kay mayara yang nga tawo yang nga hindi kay hambal gani isang kilala ko nga kung ara sa peak sang emotions. Di kung nara ka sa peak sang emotion, hindi ka pa na maka-design sang tadlong. Di mas maayo nga samtang ara ka pada sa peak, medyo palayo-layo ka danay. Medyo pabugna-bugnawa danay ang imo nga kainit sang ulo kung akig ka kay wala niya gintuman ng promesa ka agud ja makaistoryahanay kamo sang tadlo sa masunod. Number 9, seek the help of professional. Kung kay isa bala mong bojayre mangayo ka sang bulig sa iban. Wala man ginasunod. Correct. Mga isang advice sabi, pero kung professional siguro mga guidance counselor, dako na ya kami ara pagkilala mo. Kabalo sila nga mayara diber nga maghambal na hanungo dira. Ti may posibilidad niya makahatagid siya sang akon maka-move gid sa isa ka persona para tumanon kung anong gin-advise. Counseling Bombazal din, no? So makabulig-buligid na. And number 10, realize and accept that some situations are beyond your control. Nangyari na yon, and may mga bagay talaga na hindi natin makakontrol. In some cases, people break their promises because of inevitable circumstances. Bangod gid yang may mga best gid yang for example, wala siya nakalabot sa inyong date on time, mga conflicts sa schedule. So kaisa, it's not because of him, it's because of the circumstances mga kabombo. So the key is to accept it, no? Kay kung kaisa amo nang ginatunaan sang away, although may ara naman gali isang rason, galing kay wala na gin pamatian. May ara ka ta diri mo jayre mga frequently asked questions bala, mga masami gid na pamangkot. Number 1, is it okay to break a promise you made to your partner? Babasal, is it okay? Lang gid bala nga i-break mo imo promesa? Okay lang mag-promise ka, pero wala ka man plano nga tumanon. As mentioned, akong case ang pag-break sang promise, no? Kung case hindi gid mamalikawan, tutuod na. Especially kung may iban kang responsibilidad nga parehas ba may trabaho ka, hindi ka pasugtan sang boss mo, hindi mo ginamalikawan kay syempre palang abuhian nyo na mo dira man Japon ang inyong future pang parehas na bala o hindi na malikawan apang kung as long as wala mo na ginahimo regularly o kon pasulit-sulit na gid o kon isa pa gid hindi dapat intentional kay mabudlay na nayamo mo jayre kung intentional ang imo nga paghimo ang kana hindi pagtuman sang promesa mo. Kung hindi intentional, kag hindi man permi-permi na gid, di may posibilidad nga maintindihan pa na sa imong partner. Apang, mas maayo gid gihapon.
kung ang imo nga promesa hindi ka na lang gid magpromesa kung hindi mo man masarangan nga himuon. Correct. So, amo na bala no nang hindi lang gid kita hindi na lang kita magbuya sa tinaga kabalo ko gali alang-alang ka nga base pasugtan ka sang boss mo, ma-promise ka da, di ba? Prangkawon mo alang-alang pa ko no, hindi kita magbuya una kag mag-leave sang expectation sa iban nga tawo and then in the end gali hindi taman matuman. Number 2 question is breaking a promise considered a lie? Makabig ba lang nga pagbinutig ang pag-break sang promise? Ano sa imo Bombo Zalde? Pareha sa kagina sa ginambal kung intentional di oo pero kung ang pag-break mo sang promise mo bangod sa sirkumstansya nga hindi mo man hungod nga wala mo man ginalauman hindi na siya makabig nga. Correct. So sa gyapon na sa intention no sang isa ka tawo. Number 3, what does it mean when someone break their promise? Ano ba labot silingon Bambusade kung gina-break nila ang promises nila sa isa ka tawo? Kaya kung ang halimbawa, mag-break ka sang promise, hindi mo pagtumano ng imong nga promesa, makaguba na siya sang inyong nga relasyon. Kaya ang inyong nga trust, o kung ang trust ng imong nga partner sa imo, madula. Amo na nga dapat nga, ang masamay gid bala, nga pag hindi pagtuman sa promesa, pero may na lang gid yung promesa, wala man ginahimo, mahimo na siya nga magtuga, agad niya ang partner mo, i-consider ya nga ikaw isa ka persona nga walang isang salita sa iyang words o kung walang isang salita maka-epekto na siya sa inyo nga relasyon sa kabugusan gid mismo. Yes, what should you do if you break a promise? So ano yung may muon? So intentional man na abi o kung hindi no. If you break a promise, sometimes mamasada if you break a promise, you also break the other person's heart, no? Kasi syempre naglaom siya, nagpromesa siya na expect siya bango sa mga tinaga man ang imbuyan mo, ikaw na ang naghatag sa iya sa amo sila nga mga tinaga, hindi mo magaling matuman. So, dapat you repair, no? You take steps to repair the relationship imo. Ikaw ang nagbuka, ikaw man dapat himos kay ikaw man kayo, no? Di una i-acknowledge mo ang mga sala. Kaya explain mo ko nga na break mo ang imong nga promise, no? Sa gihapon pag istoryahan na communication, gihapon kag ma-express ka, ipakita mo nga nagahinulsol ka sa imong nga mga actions kag mabawi ka sa ila, no? And then mas the best na lang gid nga ma-avoid ka kuno sa pag-breaking for promises in the future. Mas best na lang gid, hindi ka na lang gid magbuya promises, no? Kung isa hindi na likawan, hindi ka magbuya sa promises mo Jaire. Kay assurance na sang iban mo. Apang ang promises gani hambal gani nila na siya may kaupod nga responsibilidad. So what do you call someone who breaks their promises? Abi ko mambuzal di joke lang ni joke pa tani promise breaker gali amo gyud man gali to. Promise breaker ang term nga nagamit no sa mga persona nga nagatuman sang ilay nga promesa o kon mahilig promise breaker, heartbreaker. Dapat promise keeper. Kita nga mo, no? Hindi promise breaker. This means nga mga promise breaker, they tend to commit and make promises they can keep. So, amo na no, as much as possible, bumasal di, ang ato nga mga words, maskin words lang ni, kadasig na bala magwa sa baba, tapos wala kita kabalo sa wait sini sa iban nga taho. O kaysa kapabilin ni sa tagipusoon ka panguna-una sa iban nga tao, kag amo na yung ilang ginakaptan, kag ginaholdan. Kung hindi natin ang promise, commitment. Commitment mo, dapat ginatuman mo. Ang iba niya, malaom na naya, masalig na naya, kaya nakabuya ka na sang tinaga mo. Nakapromesa ka natin. Siyempre, bisan sinuman, ginpromisahan, kaya wala gintuman, masakitan gina. Ma-break ang ilang heart. Correct, no? So, let's avoid, balang saying things we can't, hindi taman gali mo panindugan. So, amo na siya mga kabombo, no? Amo na siyang part pa lang, no? Sa aton man nga mga, ganun masalde mo, mga natun-an, sinigab ituhoy sa promises. Sa bahin, hindi siya yung mga kabombo, sang gugma na yung aton nga gina. Kaya sa aton nila, mga pamati, nagalantaw sa Facebook Live, sa aton nga radio, kasubong man sa aton nga YouTube channel, kung may kaangay kamo silang circumstansya nga gin-break bisang inyong partner ang ilang promise o kung kamo mismo nga partner naka-break sang promise, may ginhatag na kita nga mga pwede mangin solusyon. Kabay pa nga nakabulig, no? Atong ginhatag nga mga komento,
kabay pa nga magamit man naton sa aton nga in case sa iban dira nga magasulod pa lang sa relasyon. Correct. Kamandamo nga salamat no, sa mga nag-comment sa aton nga survey nga gin-post kay na Bombosalde ng pakibahin man sa ilang mga phrases, sa ilang mga experiences kasubong man sa mga nag-monitor no sa aton nga Facebook Live Bombosalde. Mayari ba din nga nagpahabol sa aton ha si Miss Ava Cassandra Lopez ang bal niya mayara man nga iba niya ikaw lang walang iba. Pero send to many. Agay. GM gali yan. Ano may nakasend to many. Gali isa lang ang endearment. So, very wrong. Amo na ang aton nga mga topiko sa subong yang gabi kabay pa nga mayara kita nga nabalon, kabay pa nga mayara kita nga nakuha. Madamong salamat sa pag-upod sa amon. Magakitay naman kita sa masunod nga Domingo sa katapusan. Kamay nyo na yung taghutik sa kagabihon. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi Foro the Second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Jesus with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We